magkasama. I need your love, you brighten up my day. When I'm with you, happiness never fades away. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I'll keep this love burning in my heart. I hope somehow along the way our love is always meant to be. Oh, please believe in me that I need you. I need your love. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love. Walang sandaling hindi kita iniisip. Walang sandaling hindi kita pinangarap. Pangalan mo tuwi na ang binubulong ng puso ko. Walang sandaling hindi kita iniibig. Walang sandaling
hindi kita minahal sa lahat ng oras. Sa aking puso'y kapiling ka. Ikaw lamang ang mamahalin at sasambahin magpakailanman hanggang sa hangganang walang hanggan. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Walang sandaling hindi kita hinahanap, walang sandaling hindi kita naalala. Sa araw at gabi, sa buong magdamag, panaginip ka. Ikaw lamang ang mamahalin at sasambahin magpakailanman hanggang sa hangganang walang hanggan. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Habang ang puso ko'y tumitibok at nagmamahal, wala nang iibigin pa kundi ikaw. Hanggang sa huling sandali mananatili, pag-ibig kong wagas sa'yo lang hanggang wakas. Ikaw lamang ang mamahalin, sasambahin magpakailanman hanggang sa hangganang walang hanggan. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, dahil lahat ng sandali ko ay Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikit. Ang bituin ng araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng waraming pagsinta, buhay ay langit sa ating mo. Aming ligaya na pag may mamahatid, magmamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching.
Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what you. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the
dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. #1 Fast Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Maayong adlaw mga utod ko kay Kristo karon nga adlaw sang Miyerkules sa ikaduha nga semana sang ordinaryo nga panahon. Ang tanan nga duta nagasimba sa imo. Nagakanta sila sing mga pagdayaw sa imo ngalan, o Dios nga labing mataas. Mga muyo kita. Ugamhanan kag walay katapusan nga Dios, ikaw ang nagagahom sang langit kag sang duta. Kag ikaw man ang amon amay. Pamatii ang amon mainit nga mga pangamuyo, kag hatagi kami sing paghidait sa sining amon panahon. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari, upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig, sa mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Marcos, Kapitulo 3, versikulo 1, tubtob 6. Sadto nga panahon, si Jesus nagbalik sa sinagoga sa diin may tawo nga may naitos nga kamot. May mga tao didto nga nagabantay kay Jesus kung ayuhon niya ang tawo sa adlaw sang inugpahuway. Agud may isumbong sila batok sa iya. Si Jesus nagsiling sa tawo nga naitos ang kamot. Magpalapit ka diri sa tubangan. Dayon, nagpamangkot siya sa tawo. Ano ang ginatugot sa aton kasuguan nga himuon ta sa adlaw nga inugpahuway? Ang magbulig bala o kun maghalit? Ang magluwas bala sang kabuhi sang isa ka tawo o kun ang magpatay? Pero naghipos sila. Gintulok sila ni Jesus nga may kaakig. Pero nagkasubo siya tungod sang katig-a sang ila tagipusoon. Dayo nagsiling siya sa tawo nga naitos ang kamot. Untaya ang imo kamot. Ginuntay niya kag nag-ayo ini. Gani ang mga Fariseo nagwa sa sinagoga kag naghimbon kaupod sa mga sumulunod ni Herodes kung paano mapatay si Jesus. Nabatian naton sa aton Ebanghelyo ang pag-ayo ni Jesus sa tawo nga naitos ang kamot. Ang isyu diri indi kung nag-ayo ang tawo o kung wala, kundi ang panumbungon batok kay Jesus. Sa iya pag-ayo sa adlaw sang inugpahuway, tungod suno sa ila, batok ini sa kasuguan. Apang ano bala ang maayo? Ang pagbulig o kung ang pagpanghalit? Kinatudlo sa aton nga si Jesus may gahom sa pagpangayo. Dako ini nga grasya sang Dios nga ginayo ang tawo sa iya sakit. Nagakaigo nga maghinugyaw kag magkinasadya sa sini nga grasya. Pero hindi amo sini ang nanginbalatyagon sa mga Fariseo. Sa baylo, may ara sila sang lain nga reaksyon. Ginpasulabi pa nila ang maid-id nga pagtuman sa kasuguan. Mas importante pa ini sa ila kaysa paghatag sang kahilwayan sa tawo nga nagantos. Matuod nga may maayo nga ginadulot ang kasuguan sa aton pangabuhi. Nagadala ini sang order kag katawhay. Apang may mas mataas pa kag importante kung kabuhi na ang ginahambalan diri. Charity o gugma ang pundasyon sang tanan nga mga kasuguan.
Ayhan, may parihas man kita nga eksperyensya kay Jesus, nga sa pihak sang aton maayo nga intensyon sa paghimo sang kaayuhan para sa aton isig kapareho, mayara man iban nga tawo or factors nga nagaupang sini, bangod lain ang ila prinsipyo kaysa sa aton. Mga utod, ang akto ni Jesus sa pagpadayon sang iya kagustuhan nga mapaayo ang itos sang tawo sa aton ebanghelyo, nagatudlo sa aton bilang halimbawa kag inspirasyon kung kita ara man sa amo sini nga sitwasyon. Kung kita nagapangduha-duha sa paghimo sang maayo sa pihak sang pagpakigbatok sang iban, kabay pa nga mag-focus kita sa halimbawa ni Jesus. Kabay nga pilion kag panindugan naton ang kaayuhan. Hambal gani, it is better to be kind than to be right. Kabay nga hindi madula sa aton judgment sa mga nagakalatabo sa aton palibot, ang paghigugma nga amo ang magaduso sa aton sa pagtindog kag magapadayon sang maayong binuhatan. Kung maguntat kita sa paghimo sang kaayuhan sa aton isig kapareho, hindi na ang tao nga maitos sa kamot ang may sakit sa aton ebanghelyo, kundi kita na mismo sa sini nga panahon. Kung ang aton judgment sa pagbulig o kung paghimo sang kaayuhan, nakabase sa lahi o kung particular nga prinsipyo naton sa kabuhi, ang aton kamot, mga kamot nga supposedly extension untan isang mga kamot ni Jesus sa paghimo sang kaayuhan sa sini nga kalibutan, maitos na. Hindi na makahulag, matig-a na, kag hindi na maka-stretch out, agod magbulig sa iban. Kag diri mabatian naton nga si Jesus na mismo ang nagasugo sa aton. Untaya ang imo kamot. Ipangabay naton sa Ginoo nga tagaan kita sang tagipusoon katulad niya. Handa sa pagbulig kag paghimo sang kaayuhan sa iban, agud gikan sa kasing-kasing. Ang paghigugma niya magailig sa aton mga kamot. Mga kamot nga maalwan, kag maayo, kag indi kamot nga may itos. Mga abyan, tub-tub na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tag-dumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod, 29 Corner Henares, Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000, Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-54-10771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilla. Kabay nga ang paghidait ni Kristo, nga amo ang dalan, kamatuuran, kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang mas
Sami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kun maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kun ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Dekada nang nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time, 30 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4. Saga! Mga Pilipinas, mga Western Visayas, syudad sa Bacolod Provincia sa Negros Occidental, welcome na sa ato nga palatuntunan, dirigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong, Miyerkules, kita sa karon nga daw banwa, pet sa 19 na kita sa bulan sang Enero, tuig 2022, no? Kag sa gihapon. Ako ang inyo alagad
Bombo an Sindol Sorilia. Updi naman ninyo kami no tob-tob lasay isang takna subong yang aga sa pagdurong sa inyo sa pinakamarga panguna. Mga mainit na balita local, national, kag international. Subong man, mga balita sa sports kag mga balita digikan sa patag sa entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdurong sa mga balita sa inyo subong aga ang aton mga bombo patrol reporters sa field. Subong man naton mga bombo volunteers kag bombo correspondents. So, bala pila ka marga panguna nga mga balita nga ato niya nga tutukan sa subong iya nga mga top stories of the day nga ato niya nga diskusyonan. Pila iya ka mga nagapanguna nga mga balita no nga ato niya nga paghahatagan sa pagtamod subong sa sining sariwat ha. Miyerkules naman nga edisyon sang aton iya nga pala tuntunan sa pila iya ka mga nagapanguna nga mga balita no sa subong naman nga aga sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So, sa mga tagpalamati naton chikero naton no ang pila iya ka mga nagapanguna nga mga balita local nga diskusyonan naton sa subong iya nga aga diri sa aton nga pala tuntunan sa Bombo Report sa first edition. Hibalo naton ang pinaka-latest update sining abduction nga natabo iya mga kabinan sa may barangay Abuanan no sa may barangay Abuanan Bagos City no ang pinaka-latest update na kilalaan na ining gin-abduct. So, sa diin na ni siya subong, ato ni ba doon kag diskusyonan sa subong iya nga aga. Senior citizen nga ginbuno sang iya sining asawa, patay. Kag subong man sa aton nga mga kabombo, ang mga COMELEC officers diri sa syudad sa Bacolod kag sa Bugos nga probinsya sa Negros Occidental, ti ginapatigayon ang reshuffling effective today. No, bag-o na ang officer in charge subong sa COMELEC Bacolod no sa persona ni Attorney Revo Sorbito. Si Attorney Katrina Trino Kanya may assign iya mga kabinan sa San Carlos City, Negros Occidental. Kag sumuman sa mga kabombo naton. No, bangod sa sitwasyon kahapon, ang Bacolod City Government Center gin-close anay for disinfection, no? Ginpapauli temprano ang mga empleyado alas 4 sa hapon. Bangod nga sa disinfection kay sa report mga kabinan nga ang pila sa mga empleyado nagabatsyag subong sang trangkaso. Ordinaryo ini nga trangkaso or sa gihapon bangod ini sa COVID. Kag sumuman sa mga kabombo naton sa dugang pa nga mga balita. Ang mga balita pungsudnon nga ato niya nga tutukan sa subong iya nga aga. PNP ginpa siguro nga wala sang arestohon sa no vaccination, no ride policy. Samtang ginako naman sa Department of Health nga underreported ang COVID-19 cases sa Pilipinas. Kag subong man sa dugang pa nga mga balita nga ato niya nga tutukan sa subong iya nga aga diri sa aton nga pala tuntunan dugang pa nga mga balita na gikan sa luwas sang pungsod ang Indonesia iya mga kabinan may bag-o subong capital. Kag mismo ang right hand ni Pope Francis nagpositibo man sa COVID-19. No? So initanan ang aton iya nga diskusyonan no? Samtang kita nagapangalagad sa subong iya nga aga drigid lamang sa Miyerkules naman nga edisyon sa aton iya nga panatuntunan sa Bombo Reports first edition. So sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya mga kabombo, naga-monitor kamo diri sa aton iya nga palatuntunan sa subong iya nga aga, diri sa aton iya nga pagpangalagad sa syudad sa Bacolod sa Bugos nga probinsya sa Negros Occidental, sa Bugos nga kalibutan. Kutob sa malabutan sa aton iya nga signal, no? Kinabanan sa mga kauturan taho nagapariser na aga pa
No, nagapariser na sa aton iya temprano pa. So sa mga kauturan naton nga kinahanglanon iya nga mata aga pa or temprano pa, no. So sa liwat, bugtaw na, bango na. 36 minutos na nakaligad sa oras nga alas sa 4 sa aga. Sa mga kauturan ta, ginaupdan nyo kami, no, sa 630 kHz dira sa inyo sa nga tagsag ka mga radio dial or nagaupod ka mo sa aton subong, no, sa Facebook Live, sa Bombo Radyo Bacolod, or sa aton nga YouTube. Hello sa aton nga mga subscribers, mga bago nga mga subscribers, kag sa mga kauturan ta nga way pa naka-like and subscribe sa aton nga YouTube. So please do like and subscribe sa YouTube account sa Bombo Radyo Bacolod. Ang inyo lang gid himuon, makadto lang gid kamo sa YouTube and then i-type niyo ang Bombo Radyo Bacolod and click subscribe, okay? Pwede nyo na dayon ma-like and share para madamo pagid sa mga kauturan tang makaibalo nga ang Bombo Radyo Bacolod, ang Bombo Radyo Philippines, yara na sa YouTube, okay? Sige, no? So, ang aton tiyempo sa subong yang aga, hindi ta mapaktan, dugay-dugay ga ulan, nagatulo-tulo ang kalibutan. Hello sa mga kauturan taho, nagapariser na from Kuwait, sa din man nga bahin sang kalibutan, from Sweden. Ma'am or Chris, Sir Chris Hata, no, taga La Carlota, pero La Carlota ka sir, pero yara ka subong sa Sweden. Kamusta ka mo dira sa Sweden, no? Sa mga kauturan ta, pwede gid ka mo makapariser sa aton, ha, kundi man ka mo nga bahin sang kalibutan, no, kay pwede gid ka mo kami makapakig-angot sa inyo dira. Sa makakamustahay naman kita, anong sitwasyon sa inyo sa nga lugar, no? Sir Chris, may ara ako sa mensahe dara sa imo, no? So, sa mga kabombo naton, kabalok mga OFWs ta, no? Sa din man nga bahin sa kalibutan, we have our bombo correspondents nga from time to time, no? Nag-check kita, ano ang inyo nga sitwasyon, kamusta ka mo dira, no? Kita diri sa Pilipinas, hindi man tanan, pero like sa aton sa Bacolod, sa Negros, yara kita sa alert level 3, medyo amunika piot iya mga kabinan ng ato niya nga sitwasyon, no? Hugot kita jutay sa ato niya nga mga kabombo, subong plus subong, ha? I'm sure damo makarelate, no? Nagabulubatsyag, subong, trangkaso, sipon, ubo, hilanat. Kung isa hindi ka hindi mo na siya differentiate sa COVID nga ginatawag Bombo Kim, no? Ano ni bla? Alin maging sa una, di bla? From time to time, because kung mag-change ang klima, ang tiyempo naton, init, ulan, mahilanat ka. Pero subong ito ginakulbaan ka, kaya basi mag-fever ka, maghilanat ka, mag-ubo ka, masipon ka, ano symptoms ni sang COVID, how? So, anong aton himuon? So, sa mga kauturan ta, kinanglan talang gidya nga pabakuron ang aton iya nga immune system, no? Hindi magsulay, syempre, kung nagkatulo-taliti, kaya bagyan nila, okay na lang na mabasa ka na lang gid sa ulan, kag maligo ka na lang gid. San sa matalitihan ka, tapos hindi ka baka paligo dayon, ti trangkasong gwa mo, especially kung medyo mahina-hina. Kaman, ti subong, maski sa mga neighbor nyo, manotice ito, damo kong ginatrangkaso. Ang kahapon gani, no, ang Bacolod City Government Center, gin-close early para sa disinfection because sa report nga may mga empleyado nga absent tungod nga ginatrangkaso. Di nga daan, mapanumdum ka, ano naman, Omicron eh. Maamo ka na lang gid sina, no? Kay tungod nga, amo nang ginabatsyag mo, kay ang Omicron, ang sitwasyon, hindi man gid siya partikapatal, medyo may solo symptoms. Iban, jutay, pero hindi man gid amo na siya kalala, no? So, that is why nga kinanglan maghalong lang gid kita sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. No? So, ang aton iya nga ang Regional Hospital sa Subong, yara dito si Bombo Gracelyn Lobaton, chikero naton, kamusta naton ang sitwasyon. Kay manti may mga announcement na naman, may mga public advisory naman sila sa karon, no? Ang management sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital
para sa mga additional changes sa services sa idalom sa nagkalain-lain ng mga departamento. Di kabalo man kita sa karon ang regional hospital sa mga kabombo naton. Kung sagwa, bala, grabe ang pilahay dira sa mga pasyente, no? Perting pilahay dira sang ni pagtawag Bombo Kim sang mga gusto magpakonsulta, luyag magpakonsulta. Di pinapila na niyak tuig, no? Halin sa pagsugod sa nga pandemic. Kaya tinabaluan tayo, ginstriktuhan, tanan. So until now, grabe gyapon niya pila. Ito yung mga kauturan tayo, hindi mo man mabasol, no? Kung nagapila sila dira, kaya syempre, gusto man mag-avail sang serbisyo mo, sang libre, if not libre, at least bulo bahado nga mga balayran mo. Kaya subong mga hospital ka man, hindi man niya lahog-lahog, no? Sa mga kauturan ta. So, chikeron naton, kamustahon naton ang ato niya nga palibot sa syudad sa Bacolod. Especially dira sa may sagwa mismo sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Kamusta naman ang pilahay subong iyang aga sa mga kauturan ta, sa subong iyang adlaw. Chikeron naton sa ato niya nga pangalagad sa subong iyang aga. Bombo Grace! Good morning! Bomboan, good morning. Live kita subong sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Kag subong Bomboan, makita diri no sa aton nga ginaplastaran nga ang mga utod ta nagapila na no subong oras ang kaagapon. Kag Bomboan hindi man gid madamo no compared bala sa nga ligad nga mga inadlaw ang nagapila diri kag subong nagatulo talit Bomboan. That's no? why. So, meron kita diri mga utod nga nagatulog Bomboan sa likod ko samtang nagahulat sang ilang tion nga masulod na sa hospital no. Ang iban diri sila posibleng magpa-check up lang abi kung may mga operation nga na schedule. So, mayara makita Bomboan sa nga tawag nga public advisory no sa patuman diri sa mga ginahimo sa hospital, just like abi Bomboan nga ang department sang pediatrics no may limitations kag damuta pa Bomboan yung mga limitations no kag suspension man sang mga activities o kun mga ginapatigayon diri sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. So Bomboan ang aton sini nga pamunuan sa nga sambit nga hospital mayara sila ging pagwa nga public advisory as of January 18, 2022 no last just sa gabi nagwa no kag na butang diri Bomboan nga ang management sang hospital ang mayara sang mga additional changes sa ila nga mga services sa nagkalain-lain nga mga medical departments. So, Bomboan, all hospital admissions under the Department of Surgery ang temporarily suspended. Aside or except lang sa extreme o kung grabe nga mga emergency cases, Bomboan, amo lang na ila nga i-cater no, diri sa regional hospital. So, Bomboan, ang aton sini nga ibang pagid nga department, just like abi sa Department of Pediatrics, no, sa mga kabataan ta, suspend man, although ang mga malala ka kaso ti matunog nila Bomboan no ang labi na gid no kinahanglan sang pagtamod. So may ara pagid sa Department of Orthopedics and Traumatology, no, and the Department of Obstetrics and Gynecology. So remain in force Bomboan as long as hindi malala gid ang imo sini nga ginabatsyag, hindi ka pagbatunon diri sa regional hospital. So Bomboan aton nga pamangkoton ang isa diri sa ila kung ano man ang ila sini nga himuon o kung naka-schedule sila bala kung wala Bomboan. Oo, kag kung affected sila sining suspension sa mga serbisyo nga nangin rason man kung nagjutay ang pila dira Bombo Grace. Yes, Bomboan. So Bomboan aton ning katulog pa.
Yes, may nagakatulog pa. Paantas ang statement, no? Ang pila di ka mga kauturan ka. Subong ari di sila pumuan. Kay tungod ni suspension base no nakalusot man ila sini nga gusto bala nga igahatag sa ila sa ospital. Ma'am, good morning. Anong tuyo ta dire ma? Baguhan lang kami di mga atos na dugay na disla daan no. Okay. Oo. So, mabuan, maguhanon si ma'am, no? Mamangkot kita diri sa nagapila sa una-una. Good morning. Ma'am, anong aton nga tuyo diri sa regional hospital? May schedule kami bala subong ma'am sa sa neuro. Oo. Schedule Ano na naman. siyang, operation? Oo, operation. Sino ang ma-undergo operation? Ang akon nga pasyente si Ernesto Lastima. Nag-message na kami sa Corazon Locsin, sila nga subong ang schedule namo na January 19. Okay. Sino nga, ma'am, ang imong mata na? Oo. Ano mo siya? Bayaw ko na siya. Madugay na siya nga nagabatsyag sa iyang sakit. Diri na kami gin-refer ni Dr. Garcia sa sa Corazon Locsin. Halin na kami sa Doctor's Hospital. So matigayon gid ang iya operation sa ningadlo. Though mabalaan lang na kay wala pa mabalaan kung anong schedule subong sang cancel ang wala ko kabalo kung matigayon gid subong ang iya nga schedule, pero mahulat lang gid kami sang announcement nila. Diin siya subong ang pasyente ko ara siya ang gapong ko sa bangko. Tamo na siya gali. Kung nga kinanglan gid nila magpila Bombo Grace maski may schedule. Yes, Bomboan. Kinanglan gid nila pila kay ma-undergo no sa operation ang bayaw mo na ma'am no? Bayaw ni ma'am. Ano pangalan ta ma'am? Jane de la Cruz. Taga diin sila? Taga diin ka ma'am? Manapla. Sa Manapla pa ka. Ano oras sila nag-abot na? Ano oras ka mo ma'am nag-abot diri sa ospital? Ang mga 3 AM. Mayo kay pag-abot niyo dutay pa lang nagapila. Oo, dutay pa daw kami parang nauna. Kay do may suspension, I don't know kung affected ni sila Bombo Grace. Yes po mo. Ang kabalo ka ma'am may suspension ang pila ka mga medical departments diri sa hospital. Daw amo man na ding hambal nila kag pag-abot namon nga daw may ara kuno nga mga cancel nga mga nga mga check-up subong, pero wala lang ko idea kung ano nga mga Pero sila dayon sila kay clinic yang wala. Yes po mo. Dayon mi day ma'am kay naka-schedule ng ila sini nga operation no. Sa din nga liwat ang iyang operation. Sa neuro. Sa neuro po mo. Oo. So, meaning, may mga ara nga madayon, it could be, no? That's why man Bombo Grace nga nagjutay-jutay ang pila, dira. Yes, Bomboan. That's why ang pila dire hindi gid siya tama kadamo kay amo nino ang public advisory sang hospital nga ini sila danay magbaton sa mga patients nga mild malang bala o kon mga Kay Ariho, all hospital admissions under the Department of Surgery will be temporarily suspended. Oo. So that is why maning iba, it could be nga ma-confuse man sila Bombo Grace, ti pareho ka kung operahan ka, debla. No? So suspended. But we'll see kanday ma'am kay gin-text amo ng confusion karon Bombo Grace. Yes, Bomboan. Nantawon pa na karon no Department of Surgery. Pero naka-schedule na ng ilang operation. So kabay patani matigayon no kay daan mo 3 AM ara na sila nagalin siguro sila sa Manapla temprano pa katama. Naggasto no sang plete dahil ma'am para lang magkato diri subong na kaagahon magpila para nga matigayon ang operation. So Bomboan madamo pa diri na sa nauna bala o sa una mga nakapila, so wala pa takabalo kung ano ni tuyo nila. O kalabanan siguro Bomboan mga operation gid. Oo. Kay kung tan-awon mo gani diri sa ilang announcement, surgery, Department of Surgery, Department of Orthopedics, traumatology, sa obstetrics, gynecology, sa pedya, malimit gid sila sa admission nila unless kung extreme emergency na butang balon tiway sila choice pero kinanglanon nila ya maghiho.
Ahay, Yes. kung makaruloy man. Ang mga kauturan ta actually, ti syempre ang option nila ya Bombo Grace mapila gidira, mapila sila kay nga mas makabulo barato bahad no makabulo barato da sila mo that's why nga damo-damo gina nagapila every day ginaya naton nga masaksihan dira sa gwa sang regional hospital Bombo Grace. Insakto na Bomboan, no? Ang masubo-subo lang diri Bomboan kay nag-limit sila o kung nag-suspend sila sa mga medical departments nila sulod sa ospital. Ti Bomboan ato sa mga kauturan bisan pa barato maga-problema sa gihapon no kay hindi sila matatapan no sa aton sini nga regional hospital may ara gani Bomboan nga incidents bala nga nag-suicide abi no pero wala man nadayunan wala man ginabaton sa ospital Bomboan Waay siya wala siya ginabaton gimapuli siya ginpapauli siya. Yes, Bomboan, kay hindi manggidlala ang iya siniganabatsyag. No? Amo na naka-worse, no? Kay ang hospital nagambal man ay permis, Dr. Dilo, nga pa mangampo. Nadas lang, ay hindi naging kami sarang, nagid, because ni sang sitwasyon, because ni sang COVID. Inano na lang ang pagkahimtang. Siyempre, mga kauturan ta Bombo Grace, why na ta sa iban nga dalaganan, regional hospital, kay di ko magkadto kasi iban nga mga private hospital, hindi ka mapatay sa balatian mo, mapatay ka man sa kadakuon sang bill mo magwa ka. Yes, insakto gina Bomboan, no? Mangin madamo ang rason, no? Hindi gani ang iban wala sila kapatay tungod sa amo na nga ginabatsyag nila. Pero do ma-frustrate ka, do ma-depress ka, or ma-problema ka kung magwa ka man. Grabe. Dara sila Bomboan, mabatsyagid, no? Nga magaresulta sang ilang kamatayon. Just like pala sa mga nagkalamatay sa nagigay, no? Sa mga konsumisyon sa Bomboan, nagbalalatsyag. Grabe. Kay because nga why kwarta mo, pigado, why nasang iban nga dalagana ng regional hospital, mayo naman ni Bombo Grace kung madayon nagid kag matukod nagid kundi madayon nagid man ang pagtukod na sang Bacolod City General Hospital. Mapadasig-dasig man ang construction sini para nga somehow ma-decongest man ang regional hospital Yes, Bomboan, insakto na no kabay patani nga matigayon gid o kon masuguran na no ang pag-construct sang isa ka hospital nga iya gid napagahan no sang syudad sang Bacolod nga dako gini nga bulig Bomboan sa aton mga kakauturan nga hindi man di gutok no sa regional hospital kay bilog nga mga taga Negros, Bomboan, diri gid siya gina-refer kung malala ang ginabatsyag kag ang aton sini nga sitwasyon sa COVID-19 gulpi lang Bomboan ulhot no mga variant kag aton sini mga alert level status Bomboan nagaka-apekto gid sa mga operation labi ng sa hospital. So until further notice pa Bomboan no kung saan ni mabalik ang normal nga situation diri sa hospital nga wala sang suspension. Pero in fairness, subong do medyo nagdamo-damo ng tao dira Bombo Grace. Yes, Bomboan, nagdamo-damo. Gaano pa? Ga-ulan pa? Gatalithi pa? Wala naman Bomboan, nagatalithi. Oo. Si Sir Okay sa naman. likod mong naka-blue, anong iya ipakonsulta? Okay, Bomboan. So, atod nga may isang gamay lang statement sa Sir. Sir, good morning. Ano ka, Sir? Hindi lang. Hindi lang siya Uya siya. Uya siya. Oo, mapakonsulta man siya siguro. Oo. Siguro. Okay, si Mami. Ma'am, good morning. Anong natin nga sa toyo din? Wala, ginsugo lang ko na din. Ginsugo lang. Nagpila? Ginsugo, Bomboan. Gilihog lang siya Bomboan, siguro. Mapila. Kabalo ka Bombo Grace, ang ibandera. Sila. Ang ibandera, mapila lang manabi, no? Mapila, amo na, dira sagwa sang, ni gani pagtawag, sang regional hospital, no? Kay, grabe ginada yung pilaya, makon mo nga tinduganay bala, no? Sige. Yes, Bomboan. Kay, kung hindi ka di magpila, Bomboan, wala ka gidya sang kwaon, milog galdilaw, no? Importante gid Bomboan nga ang health matagaan sing pagtamod. So bisan nga malayo ka pa no diri sa syudad sa Bacolod, kung diri ka man nga bahin sang probinsya sa Negros Occidental, north ka man o south, gabugtaw ka gid Bomboan, gabugtaw ka gid sang
kaagahon no kung gabi pa lang dire ka na matulog no namo-damo ni mabuan sa kilid no sa tabok sandalan kasi dire sa aton nga ginamtangan damo gidya ang mga nagaplastar nagakatulog pa. Iban gani o ginatulugan na lang na dira para nga maka-early pa sila para maakomodar man sila. Oo. Anyway, mga kauturan ta ginapakita tala ni Bombo Grace kita mo damo man mga kauturan ta subong ho sa Facebook, sa YouTube. Ang curious man nga mo na ning amo gid ang kakatabo sa Guasang Regional Hospital. Again, te mga kauturan ta hindi mo man dira mabasol ko damo na sila pero Bombo Grace ang Regional Hospital amo man kay ti makitaan ta man dira ang mga akomodasyon dira mo sa Guasang Regional Hospital. Ginaakomodar man sila sa mga doktor, mga nurses dira. Yes po moan, tsakto na way back kani isang nagbatsyag ako bomboan kagi man ko di admit no. Nang refer man ko diri halin sa Cadiz City District Hospital. Dengue tumubuan nung pag-abot ko pa lang ako nakulbaan sa akong ginabatsyag, kulbaan ko kay kadamo damo sa mga pasyente mas hindi ko matatapan tumubuan. Oo, amo gid na ang sitwasyon dira no kaysa pagkadamo sang gusto mag-avail sa serbisyo. Katugay, no? Ang ibang di pamuan, may mga dugo pa, no? Makita mo lang, wala pa na tagaan sang medical treatment, magahulat pa, katungod nga, madamo, gid, no? Sa ward pa lang, hindi mo na maintindihan kung ano nagakatabo, kung sino ang unahon, o kung ano, pamuan. Okay, sige. Anyway, mayo man kay way naghulaw na, way na nagaulan? Wala na pamuan, nagatalithi, no? Mayo man ang tiyempo subong. So, ato mga kauturan, may mga dala diri nga mga pangaman man, no? Sa ulan, kay wala di daan sing malapad-lapad o kung malaba ang ato pamuan, hindi po lang na diri ang do shed bala, no? Waiting shed nga ginatinira nila. So, ang iban, damo-damo kay pamuan sang dala. Oo. Ahay, sige no? So, Bombo Grace, salamat gid. Yes, pamuan. Ini si Bombo Grace Lane Labaton nag-report live sa Corazon Locsin, Montalibano Memorial Regional Hospital para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Salamat sa kay Bombo Grace Lynn Lubaton. Unang hugnat sa balita gidron sa aton subong yang agadri sa aton nga pagpangalagad sa Bombo reports sa first edition sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo sa kadamo gyapon no. Kaya na biko ganito medyo jutay-jutay lang no, pero may announcement ang Regional Hospital no, advisory number 3 ni nila sa aton nga mga kauturan no, kahapon nga adlaw as of 10 PM. So, ang hospital, ang management naga-inform nga hindi sila anay, may mga adjustment, may mga additional changes, magbaton no, sang like sa surgery department, sa orthopedics, sa traumatology, obstetrics, gynecology, no, nga mga departments, unless extreme emergency cases. Mayroon sa mga suspension. Hambal ko na sa kadamo sang gusto mag-avail sang serbisyo sa regional hospital. Tikita tama na subong. No, maski nagaulan, nagapulo pa naliti. Kaya syempre makabulubahado ka dira. No? Sa aton yung mga kabombo, sa mga kauturan ta. Bulubahado ka no, sang imo nga balayran. If in case, kumparar nga dito kagaya sa private hospital, no, makapaopera ka tuod, pero ang bulsa mo do, haluson man kun gasala ka pa ipangita, kundi into gadaang-daang ka, kaya kinanglanon mo. No? So, amo na ang mabudlay, dira. Mal ko na ganiti, mayo naman yung mahuman ang, kay man, amo na ginapangita ang government hospital, eh. Kay in fairness, ang regional hospital, because nga government hospital siya, barato mabayran mo. Ti human naman diri sa ato ng Bacolod General Hospital, ti kabay pa. No, kay natapos naman na, no, na aprubahan naman na ang iringin author bala ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya, no? Naaprubahan na sa Congress, no, sa Senate. No, mayara na gid siya ginpermahan na kag nangin kasuguan ani ginpermahan ni Bacolod ni President Rodrigo Duterte nga patukod ining hospital. It's a matter of time na lang gid ya, no, para matukod ini siya.
kag para maka-avail. Kaysa subong nga tiyempo, kinanglanon tagito diyang hospital. Long overdue naman nga ang Bacolod dya, nagakinahanglan sang iyaman nga kaugalingon nga hospital. Kaya at least somehow ma-decongest man. Kaya ang regional hospital, kalatuan, hindi naman sa taga Bacolod. Sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental, kaya kulo kompleto dayang gamit. So, ang mga district hospitals, medyo lala, ginabatsyag mo, kinahanglanon mo abi iyang operation kung ano dira, so refer ka sa regional hospital kung hindi madala to sa provincial hospital. That is why kung ang Bacolod City mayara naman siya sang kaugalingon nga hospital, at least ma-decongest, no? Mabuhin-buhinan bla ang mga pila nga makita naton ahay every day makitaan mo gid ina dira sa gwa mismo sang hospital. Okay, sige, mapos kita iya mga kabinan for a while. Pagbalik sa ato niya nga palatuntunan, dugang pa nga mga balita. Ato niya nga diskusyonan. Dali lang kita, standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mata. Number 1! Bas! Paradyo Bongo! Okay, sige. Balik na sa ato niya nga pangalaga drigid lamang sa Bombo Report sa first edition sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo. Na sa pinaiyak ka mga nagapanguna nga mga balita sa ato niya nga panatuntunan sa subong nga aga. Drigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Naghahambal pa ni subong ang Department of Health bala sa mga kauturan takaga sa mga kabombo naton. Naghahambal pa ni subong sa Department of Health na under reporting ni subong ang COVID-19 sa kadamo na nigani isang kaso naton hindi naton maintindihan no. Abi nga din naton sa pagbukas bala sa aton nga mga kauturan sa pagbukas sang 2022. Bata, mahagan-hagan na ni siguro, ano? Amo na nga itong ginapangamuyo. Tanan mo nga tani sa bagong tuig. Bala, papahagan-hagan na ning kaso. Sus, nagsigumpit pagid dya pataas. No? Ay, kung isa doon dito na maintindihan. No? Pero naghambal ang na Department of Health. Hindi under-reporting pa rin sa karon ang ang COVID niho, ang kaso. Kahapon naman sa pinaka-latest pila, 28,471. 28,471 ang panibag-o no, nga nagdugang nga kaso sang COVID diriya sa aton sa may pungsod Pilipinas. No? So like everyday kita gani diri sa Bacolod, sa Negros, taas man sa gyapon ang ato niyang kaso, debla? Everyday. Kay before iya magtapos ang 2021 or mga months before magtapos ang 2021 lipay na ta. Kay because tagduha, tagtatlo, nag-zero na ang kaso naton diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod. And then sus antes takop ang tuig 2021 and then magsugod ang tuig 2022. Tiyan mo ning ginambal nila nga post-holiday surge. Plus nga nagdugang pagining Omicron nga hindi mo man maintindihan. Like kahapon, 56 ang nagdugang nga kasos Bacolod, 77 sa Negros. Ang Western Visayas, balik naman sa 1,031 ang kaso. Grabe ang Iloilo City, 379. Hindi na naghalali na naman. Ay subong, ang balko na ganiti, damo ang nagabatsyag, nagatulutrang kaso. Like, ang Bacolod City Government Center, gin-close kahapon earlier, 1 hour earlier, sa supposedly alas 5, alas 4, gin-close, gin-papauli ang mga empleyado, kay halos damo nag-ulubo, nag-sipon, no? Ang nag-announcement tong talatapan ni Bacolod City Councilor Cindy Rojas, ang iyang staff, tanan, ginaubo man, ginatrangkaso, ginasipon. So, hindi ka na kay Chindi, ano ning pagkahimtang ni, no? Trangkaso lang ni Ayhan, kung maduda ka naman, ni Omicron naman ni, no? Debla? So, amo nang aton iya nga mapapaminsaran. Kay tungod sa aton iya nga sitwasyon. Pero, no, sa mga kauturan ta, at damo naman na damo na naman na nagpabakuna, debla? Importante nga vaccinated kita kay mayara kita sang ginatawag nga first layer of protection. Mayara kita sang protection sa ato niya nga lawas, sa ato niya nga kaugalingon. Subong gani sa social media,
Maski amo ni aton ginabatsyag, hindi ka na maka ano ni gani pagtawag, hindi ka na maghambal ya nga sa una, wala too, makambal ka nga do ka feeling sick ka, no? Wala too, may ginabatsyag ka sa imo sining lawas, mahambal ka sa social media, ba ito ginatrangkaso ko, feeling sick, subong ay kinagidya may makitaan. Kaya basi, dugay-dugay pag-post mo, ang contact tracing team, ato na to, nagapanoktok na tong BHW sa balay mo. Ay, grabe. No, ginakulokad lang, na yung human, tanan, kiti. Do, okay sa do, kapoy na gid sa ato, no? DepEd, gani, nagapaminsar, pasubong yan si Secretary Leonor Birones, so hindi mga face-to-face classes, taya, sa February, padayunon, taning limited face-to-face, Manila, mo niliganing sitwasyon, sagi pa ni siya kaduso ang DepEd Secretary man. Abi, relax, tanay, pabakunahan, tanay, tanan yung mga kabataan, no No, kay mayara naman sa emergency use authorization, ang mga kabataan, or rather, ang 11 below, 5 to 11 years old, para nga mapangbakunahan ni sila. No? Actually, hindi naman yung sa aton sa Pilipinas, worldwide man eh. No, kung nagsigumpit man ang kaso nato, nagsumpit man ang kaso nato diri sa Pilipinas, nagsaka. Pero ti worldwide man ni. Ti damo man ang nagabatsyag sa karon sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo. No, maski gani ang ginakabig nga right hand ni Pope Francis positibo man sa COVID-19. No? Nga si Cardinal Pietro Parolin. Amo ni mismo ang gin-confirm sa Vatican spokesman nga si Matteo Bruni. Ang ining right hand ni Pope Francis nagpositibo sa virus. 67 years old ni siya. Ikaduha nga mataas nga opisyal sa Vatican. Tinaka-isolate man ni siya subong. No? Mangin gani si Venezuelan Archbishop Edgar Penapara, ang Deputy Secretary of State, nagpositibo man sa COVID-19 pero siya asymptomatic. Kaya amo naman gid subong, no? Hindi man gid na siya amo na bala kalala, no? Importante kung mag-positive man gid, ma-isolate ka, i-relax na lang aton kaugalingon kay gukis because ang aton stress do amo pa na yung kalaglagan ta. Hindi kaya maano sa COVID-19 na, pero sa stress bala, sa anxiety, that's why gambal nga, diba na pa-isolate na lang kita para mag-ayo. Kaya gusto ko mabalaan mo nga positibo ka, no? Mas stress ka pa sa kadamo sa sitwasyon naton sa karon, no? Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. No? Ang subong because ni sang sitwasyon ta, because man nga almost aton vaccinated, amo pa rin padayon ni ginabatihan, subong sa iban nga mga lugar, like diri sa aton sa may pungsod Pilipinas, ginapatuman ang no vaccination, no ride policy, especially dito sa Iloilo, di kinanglan vaccinated ka. Although may intindihan ta, no, kung anong punto sang Department of Transportation sa aton diri sa pungsod Pilipinas, o galing sa iba naman natin yung mga kauturante nag-react because nga, tinga hindi mo kaya pwede pasakyon sa jeep kay vaccinated kuya. Kamu abi sa mga kauturanta kay sa mga kabombota. Pabor kabo. No? Kung kamuya ang hatagan tsansa, kamuyang pamangkuton sining no vaccination, no ride policy. In favor kamo sina. Kabalo ko mayara man kamo sa mga paino-ino sini, no? Nga inibilang kinanglan mapabakuna kita para makasakay kita sa mga dipampasero nga salakyan. Ang goal sang gobyerno, maintindihan mo man nga ang gina-impose niya ni. Kaya nga, kung ako vaccinated, kaya tungod nga nagapati ko, mapabakuna ko. Kung ikaw wala kaya gapati, kay unvaccinated ka. Kung ikaw may diretsyo nga hindi ka magpabakuna, ako may diretsyo man nga nagpa-vaccine ko para nga may protection lawas ko.
Ti karon mag-inup na na nga duwa, okay lang. No? Mabalik kita gyapon sa ginambal bala nga ang diretsyo sa isa katawo magasugod kung ang diretsyo sang isa pagid katawo magatapos. No? Gets naton sa mga kabombot, ha? Hindi pwedeng mambal ko nga, hindi ko yan bakuna. Kay ti pagusto lang ko yako niya, kay demokrasya mo, kinamatarong ko niya. O galing, it could be nga ikaw, no, kay hindi ka vaccinated, why ka sang first layer of protection, ti why kay gapati sa siyensya, why kay gapati sini, ti dalahigon mo tong iban nga tao, ti kundi pahimuyong ka. No, somehow, dira naton maintindihan mo ng puntos ng gobyerno. Pero, no, like diri sa aton sa Bacolod, supposedly ang Ceres bus naman nagpatuman sinisang no vaccination, no ride. Pero, ang mga jeep yaway pa man. Ining mga di pampasero nga mga salakyan, no, sa mga kabombo naton. So, kung kamo, anong inyo nga pagtanaw? No vaccination, no ride policy. Ti ako yaway, may problema sa akon Kaya ti vaccinated kuya. Debla? Why man niya problema sa akon? Kay manti, vaccinated kuya. Pwede mo lang kuya kasakay sa jeep, present po mo lang vaccination card. Ini actually, problema ni sa mga unvaccinated. Kagti, syempre, insindihon tama ng mga drivers tayo, no? Ang drivers ta, subong, grabe man nga pagpanghakroy Imagine bala, ang pagpanghakroy bala nga, taas naman ang presyo sa gasolina. Just yesterday, pila na ni ka, asod-asod naman nga si Manahalin sa pagbukas ang tuig 2022. Saka ang presyo sang gatong. Tapos, syempre, kung istriktohon mo pa, kay magarutan na lang mga kauturan, ta magsagi ka commute, basi iban, wala, mapalakat na lang kuya ako niya. Sagi man ko commute nga ano pa gani pagtawag. Sagi man kuya akon commute nga ka budlay pas na mag-check sa vaccination card, meaning apektado mga drivers ta. Bomboan ang dapat pagid-unahon ang mga drivers, dapat vaccinated man. Unfair ina kung sa mga pasahero lang. That's right. Ang undok nagahambal lang, hindi makatao, check nyo man ang mga driver kung naka-vaccine man sila. Correct? Oh. Insakto gid, may punto. Sa mga drivers naman, dapat ma-check man kung vaccinated, kaya kung hindi, karon kung tanan nga pasahero vaccinated, tapos hindi ma-check kay driver, may punto gid. No? So, nga abi nga pungkan. So, sa tutuod lang, mangin plastado, balikan tang patrol bombo Kim. Mangin plastado, kumbaga, why man kita dapat ipanik? Kita mo iban, may ara pagid sa maminta, mahimo pagid sa peke nga vaccination card. Kung nagpa-vaccine na lang bala kita iya. No? Kung di ba yun isang problema? Hindi ka na ito magbakal sang peke nga vaccination card, hamakon mo ma-spend ka pila. At kung ginimo-imo, blasang puwerte man katuso tong mga tawo to. Makon mo mahimo sila sang peke nga vaccination card kay ibaligya. No? Why man yung problema kung maningkamot kita sa aton nga pangabuhi. Kahit kinanglanon ta na everyday, kinanglan sang pamilya ta, makakaon ta, everyday, no, tagsa kadlaw. Pero maningkamot ka nga, sa hindi manintsakto, amo na, mameke ka sang vaccination card. Kag kung ano pa nga mga dokumento in relation ni sa COVID, because ang COVID nga ini, baligya mo. Tapos here comes sa mga tao nga hindi na lang abi ang magpabakuna, hindi ta maintindihan kung nga ano ginang ginapanindugan. Isa Hindi mo maintindihan kung ano ginang ginapanindugan. Okay ako dira sa no vaccination, no ride. Kay ang wala na vaccine, sila na iyang hazard sa public, nga daw sila ang consider nga carrier sang virus. Mali si Renzo. No, tinit sa bali Sir Joel kay Inavea kay vaccine as mga drivers. Wala ganing point, no? Tigaling iban nga kabalukang iban nga mga unvaccinated di ma-react man sila. Nga ginaano nyo gid kami de. Mga kig man sila.
Di pa gusto lang sila ako na unvaccinated sila iya. Pero amo na kaning hambal naton. Seriously, no? Amo rin hambal naton. Kung may diretsyo ka nga unvaccinated ka, kami yang mga vaccinated, may diretsyo man kami. No? Kung ginapahanugutan, unless otherwise, ginambalan ka sang doktor mo, ay hindi ka magpa-vaccine. Kay because nga, kontra na sa balatian mo. Pero kung hindi man lang ya, kag pwede ka man lang ya kapabakuna, why not? No? Protectioning lawas mo, hindi niya para kay Pedro, hindi lang niya para nga makasakay ka to sa jeep. Or makatabok ka sa diin-diin, kaya ti mangin passport na nito sa uli yung vaccine, notice nyo, maski diin kinanglan gamiton ta. Diin ang Republic Act nga nagahambal. Are, sa unvaccinated man nga point of view, amo na nanamian ko diri, kay man nag-react nga vaccinated, nga mga nag-react man nga unvaccinated. Are naman. Si Sir Ray, man niya. Din ang Republic Act nga nagahambal, obligado ang tao mapa-inject. Ako, unagid ang nagpa-vaccine, fully vaccinated na kuya, pero do sundon ta ang law, wala pulos ang constitution. Ginasupak sang tao, sang mga katauhan sa gobyerno. Okay, sige. No? Kaya syempre, subong we have to remember sa emergency situation, why man isang kasuguan, pero ang gobyerno, mayara gina siya sang diretsyo nga magkumpas basta sa mga amuni nga sa isang sitwasyon. Kaya way makitakbalo, tanan nga, after pila 100 years nga mayara sang pandemic nga matabo, de bla? Sino mo na maglaom siniman? Nga may pandemic, gali, kita tanan wala, gid. That's why nga do nagtingkarag kita tanan nga, ay ano ni, nagsala-salang mga espiritu sa sang una, nagsulod ang COVID nga ni. Hasta subong, de bla? Under kita sa abnormal sa gihapon iya mga kabiran nga sitwasyon. Sa aton iya nga mga kabombo. Hamali Sir Alan, no vaccination, no ride. No vaccination, no entry man dapat sa mga government offices. So far sa mga offices, sa mga government offices, as much as possible, gina-impose na actually, kasi syempre nang inabalang kung vaccinated ka, hindi gid nila tanan ma-convince like abi sa government center, no, we had an interview, hindi gid tanan ma-convince, pero as much as possible gina-convincer gid, no, kay again hindi manabi, no, kabudlay ang diretsyo man sang tawo, no, mo na may ginahambal bla, mo na pero may aton gina-consider, pero may mga offices subong nga wala ka iya makabinan ginapasulod maski sa mga private kung unvaccinated ka. Ina nakadepende sa ila. Sige. Chekero naton, no? Ang PAW chief tagani nag-ako siya man ako gani unvaccinated kuya eh. Amo na gani again, hindi taman ma-impose sa tanan nga tawo eh. Kabado ka kun close na ang paminsaron. Bomboan, good AM, dapat chikero ng mga drivers kung sila bakunado. Kay iban gani nga driver, wala gani na nagasuksok sang face mask, Sir Vincent, nan. Amo pagid na ka may mga ara iban, hindi tanan, suksok ta face mask. Proteksyonan ta kaugalingon ta, proteksyonan ta man ang iban nga tao. Considerate lang gid kita ya dapat, no? Amo lang gid na ang pinaka punto dira. Dali lang gid bala, antes na ipadayunon kada amo ni reaction sa mga kauturan ta, basta amo ning ginasigilanunan ta, no? Si Bombo Gracelyn Lobaton, chikero naton, damo man mga hitabo bala. May aragin abduct sa may barangay Abuanan, Ciudad Sambago, nakilalaan na ni siya sa mga kabombo ta, pero why pa na siya nakitaan, tubtub, subong nga mga tinion, ay balaod tang pinaka-latest update, kagdugang pa nga mga balita. May ara to gani sa may sa mga kauturan tag sa mga kabombo naton syudad sang Sagay, ang senior citizen blagin buno sa iya mismo nga asawa patay. Pagdugang pa nga mga balita, Bombo Grace sa report. Please go ahead. Yes, Mamuan, diri kita tanay Mamuan sa isa ka mapatay matapos tutangon sa syudad sang Himamaylan. Ini siya Mamuan natabo sa Sitio Bingig, Barangay 3, no, syudad sang Himamaylan. Kag ang biktima ang kilala kay Ricardo Iwayan, nagaedad sang 49 anyos, soltero pa ina siya Mamuan, residente man sa among nga lugar. So Mamuan, isa ka suspetsado nga wala makilalaan ang nagluthang sa biktima. So una-una gid Mamuan,
nagahakwat pa ni sang ginani nga humay ang biktima, no? Sang gintiro siya, naigo na siya sa babalo o kung chin, bala, no? Kag natumba, ina siya bamuan, kag ginlaot pa siya kay bangon na siya sang natumba kag ginlaot pa sang suspect kag gintiro no makapila ka beses sa iya sini nga lawas nga gitunaan sang kamatayon sang biktima. Sa sino pangalan ni sang victim, Bombo Grace? Ang victim tabambuan amo si Ricardo Iwayan. Ricardo Iwayan. Yes. Pila edad ya? Nagaedad siya sa 49. Pero Bamuan. soltero. Soltero siya, bamuan. Gusto naman na may kaymuan sa iya. Bali, ang insidente, din gid specifically natabo? Sa humayan, bamuan. No? Kay kumulatawon ta sa atong trato, duga hagbas ini bamuan, no? O ani, bala? No? Ahay. So, wala pa bamuan, rason kung nga ginuthang ini siya. Why man may ma-identify ang suspect? Wala, gid bamuan, ma-identify ang suspect. May naka-witness man, but nakapanabon siniguro sa iya nga nawong samtang ginuthang ini ang biktima. So, hot pursuit operation, ginapatigayon, subong sang himamaylan PNP, bamuan. Oo. Ay, kaluluoy man ni sa iya, no? Isa siya ka mangunguma. So, it could be, tanawon tayo na kung land conflict, basi nagaani, basi kung may conflict dira, Bombo Grace? Yes, bamuan. So, ato na for sundon, sure, no? For sure, may ara sang naakig sa iya, nga natiruhan siya, patay, anong rason? Yes, bamuan. Kag tuyo, gid siya nga patyon, kay imagine. Sa chin siya na una, naigo, natumba, nakabangon, nagdalagan, kagilaot pagid. Yes. Grabe, no? Grabe man ka mga madiniguo ng mga insidente nga nagkakalanabo sa aton na Bombo Grace sining nga mga inadlaw. Yes, sa sunod mo pagid, isa pagid ni pilaso naman niya, bunaan naman ni sa may dini sa Pahanukoy, Barangay Pahanukoy. Yes, bamuan. Isa ka stabbing incident na galuntad sang kagabi sa Barangay Pahanukoy, especialmente sa Tikboy Woodcraft, no? Puro ka Florenceville, Barangay Pahanukoy. Bamuan ang biktima diri amo si Nilotan, no? Nilotan, nagaedad sang 43 anyos, kag ini siya ang residente sang Barangay Tangob. Kag ang suspect diri bamuan nga subong nakahunong naman sa Police Station 8 amo si Rolly Rizaba. Rolly Rizaba, kaga nag-edad sang 49, kaga residente sang location sa diin natabo ang stabbing. So bamuan may ara na siguro sang posible, no? Kaga dinong tanay sa duwa ka persona nga ini kaga resulta sa pagpangbuno bamuan sang gamit pang pagpambuno amo ang ice pick bamuan. So subong okay naman ang medical bulletin sang biktima kag ang suspect, no, hulto na lang mamuan kung ano ang mga desisyon sang biktima kung pagapasakaan sang kaso, no. Ang iya sining nga mga pilas ara sa babaw no, sa lawas na, no, high or sa iya sining upper extremities bamuan. So may lang ang tamaan kag ining biktima kay bamuan gina paakig gid ang suspect, no, according kay Police Major Joe Reperto, kag samtang nagainom, no, samtang nagainom ginasundog ya ini kag suspect nagahana na nga magatulog kun tani kay dira man sila bamuan nagatulog sa ilang ginobrahan kamo to ginbalikan niya ni ang victim kag ginbuno. Bamuan kamatian ta pahayag, no, ni Police Major Joe Reperto. Ang mga tinong suspect nito naman, mahana na nila sa kaso yung tubukan. So, iningat yung victim, hindi kang inapang sa grupo yan. So, sunod sa atin ng suspect, doon sita niya siya, ang hinanaan katungol. Amo niya ang laksan niya nga pagkaan sa lalitaan. Ano itong lupain sa driver, ano itong linggo na niya. Bali, upo siya sa obra sa Woodcraft, bali furniture shop ng Boutique Boy. Tiyo man sa atin na suspect. Bali daw bisita niya ng ating victim. Hindi namin yung ikot sa amigo ng ating victim. Naglabay ng nagsapan. So, dito siya na bisita siya. So, kaya po mga bunay ang driver nga lakso niya tasahan ng kuwaya. Kaya natin ako na punguron sa kaya nga linggunok niya. Ating ng victim.
So, din sila ganing kainom, sir. Lapit na sobrahan nila. Oo, diyan man siya ang nila sa Flores Hill, sa pharmacy. Saan man sila katulog? Sa diin ang igo sa victim, sir. Wala pa ito ka ako sila, dahil ano pa ito wash ang ano pa mga nasustain na sa buwan ang patang mga victim. Pero kamusta ang medical bulletin sa victim? Critical ba siya? Stable na si Bong. So, ang natapok ni ang mga amigo na sa atin na victim. Ang palabas ang polis na for dimension na kuha natin mga suspect. Ito na lang sa atin responding police. Okay. So, ang victim ng suspect, sir, dugay naman kilanay, dugay naman nagobra. Oo, ma'am. Ito sobra. Siguro may mga previous credits sila dahil kailan na nang ginawa ang nila ng mga piniyay. Ano pala ning away nila? Ano nang abot sila sa pagbut nila na ito may mga dugay sa pinatimas. Okay. So, ano yung recover sa crime scene? Nakuha tong driver na siran sa pagbunyag. So, Bombo Grace? Bombo Grace? Bomboan, Okay. stand corrected, screwdriver, ang Oo. gimuno sa biktima, hindi ice pick. Oo, screwdriver, grabe, no? Yes. Anyway, Bombo Grace, hibaloon tapagid niya, no, na natabo sa ginabdak ni sa may barangay Abuanan, syudad Sambago. Kabay pa nga makitaan siya, hindi nga makitaan natin siya kung ano nang malain niya natabo sa iya. Kayo, amo ni nagkakalanabo sa sitwasyon bala, Bombo Grace? Sakto gid ba mo madamo sa mga anggulong nalantaw sa mga kapulisan ta dira sa Bago City PNP, no, regarding sa pag-abduct ni sang isa ka persona, no, bomboan ko ata na sang update karon bukid kay. Okay, sige. Salamat gid, Bombo Grace. Yes, bomboan, ini si Bombo Grace Team Lobaton, nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Salamat sa kay Bombo Grace Lynn Lubaton sa dugang nga mga balita. Gindulo sa aton subong yang aga diri sa aton nga pagpangalagad sa Bombo Report sa First Edition. Dugay-dugay, yari naman ang aton mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga patigayon sang region-wide tie-up subong yang aga. Ang aton nga flagship station, ang Bombo Radio Iloilo, subong man, aton nga mga sister stations ang Bombo Radio Rojas kag Bombo Radio Calibo. So nagapadayon ni ang investigation sa Bago City Police Station. May kaangtanan ni sa ginaligar abduction nga nagluntad sa may barangay Abuanan, Bago City kahapon lang gid niya adlaw, no? Kay sunog gani kay Police Lieutenant Colonel Joe Malong, hepe sa Bago City Police Station. Nakabaton sila sang report na to sa ginaligar abduction sa may Purok Margarita, Barangay Abuanan, Bago City, Las 10:15 kahapon sang aga. Sa mga Ang biktima ginkilala ni kay Johnson Shervo Garfield, 32 anyos pa lang ni, kag residente sa Purok Poncitia, Barangay Araal, La Carlota City. Apang nagapuyo ni sa karon sa Banwa sang Kawayan, upod ang iya nga live-in partner. So, nakilala ang biktima matapos nga mabilin sa lugar ang ginadala sa nga motorsiklo, isa ka pares ang sapatos, helmet, kag iya nga ID gina-verify. Okay, sige. Yari na nga ito niya mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning! Saliwat, Bombo Lindsay. Nagsugat na kami. Saliwat, welcome gid kag maayong aga sa imo, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga bomboan. So sa mga balita namon diya sa may syudad sa Bacolod sa Bugos nga probinsya sa Negros Occidental, nagapadayon ni subong ang investigasyon sa Bago City Police Office. May kaangtanan sa ginaligar abduction nga nagluntad sa Barangay Abuanan, Bago City kahapon. Nisuro kay Police Lieutenant Colonel Joe Malong, hepe sa Bago City Police Station. Nakabaton sila sang report na toy sa ginaligar abduction sa Purok Margarita, Barangay Abuanan, Bago City, alas 10:15 sang aga. Tiyang biktima ni ginkilala sa kay Johnson Shervo Garfield, 32 anyos, kag residente sa Purok
Ponsitia, Barangay Araal, La Carlota City, apang nagapuyo na sa karon sa Banwa, Sangkawayan, upod ang iya nga live-in partner. Kag subong man sa dugang pagidnamon diri iyang balita, ang patay ning isa ka senior citizen ho nga lalaki matapos man ginbuno sang kaugalingon sinimis nga asawa sa syudad sang Sagay, Negros Occidental. Tis impormasyon gani nakuha sang Bombo Radyo Bacolod, ang biktima ginkilala ni sa kay Carlos Gallo, 79 years old, samtang ang suspitsado naman amo si Maria Gallo, 68 anyos, residente sang Purok Housing, Tilapas, Barangay Rafaela Barrera, Sagay City. Naibaluan nga antes pa maning krimen, upod nga nagainom sa makahulubog nga ilimnon ang mag-asawa, tubtob nga sila iya ang nagbaisay. Kag subong man sa dugang panamon diri nga balita, sa subong ang Bacolod City Government Center or kahapon mismo nga adlaw, ang mga empleyado ginpapauli temprano, instead nga alas 5 sa hapon, alas 4 sa hapon, kag gin-disinfect ang Bacolod City Government Center. Una, regularly man gid ni, pero ikaduha kadamo abi sa nagabulubatsyag nga mga empleyado, Bombolinsi, Bombo Radyo Western Visayas, gina ubo, ginasipon, hindi pa nang ginatrangkaso. Tiyan mo na lang gid niyang remedy, no? Kag tinibaluan subong ti because ang sitwasyon medyo nagataas naman nga daan ang kaso man sang COVID-19 diriya sa amon sa may syudad sang Bacolod, lakip na sa probinsya sa Negros Occidental. Kag subong man ang mga COMELEC officers sa Banwa kag syudad sa probinsya sa Negros Occidental, epektibo na ang reshuffling today. Bag-o man gani ang magapungko nga COMELEC in charge or officer diriya sa may syudad sa Bacolod, si Attorney Revo Sorbito, kay manti si Attorney Katrina Trino Kanya ang magapungko nga COMELEC officer in charge dito naman iya sa syudad sang San Carlos. Effective today, ma-report na ni sila sa tagsa-tagsa nila iya ka mga talatapan kung sariin sila gin-reassign. Amo ni ang reshuffling. So amo ni so far mga balita namon diriya sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Magdamog ka salamat, Bomboan, Bombo Radyo Bacolod. Sa ilo kita sa Bombo Radyo Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Good morning, Bombo Radio Western Visayas. Ang mga balita, mga nagapanguna, man diri nga balita namon diri sa amon sining syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. Pagabot diri Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas sa kaso sang COVID-19 kahapon nga adlaw, out of 200 nga gintest ay 122 diri ang mga nagpositibo. Gani ang probinsya namon karon may ara sang dugang nga 122 ka mga nagpositibo sa COVID-19, mga bag-o nga nagpositibo sa COVID-19. 46 naman ang dugang nga naka-recover kag wala man sang ginbawian sa nga kabuhi kag sa kabugusan nga mga aktibo namon karon nga kaso. May ara nang na-record ang aton sining amon sining Provincial Health Office nga 522 ka mga active cases diri sa amon nga probinsya kag nagdangat na gani sa 10,205 ang kabugusan nga kaso sang nasambit nga balatian diri man niya sa amon sini nga probinsya. Kay mogini kay sa amo maganin daw kaparehas mambla sa Bacolod, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. May mga pilam sa amon man diri Kapitolyo, temporaryo karon nga ginasarado ang opisina man sini sa nga amon sini nga gobernador kay may mga nagpositibo sini sa iya nga staff kag amo to gani kahapon ginpang test ning iban ay amo niyon nakalabot gid sa 122 ang dugang mga nagpositibo sa COVID-19. Samtang sa dugang paginamon diri nga balita diri man niya sa amon sini sa probinsya sang Capiz kag syudad sang Rojas, dakop kahapon man sa ginakandak nga drug bypass operation sa makatapos sa Provincial Drug Enforcement Unit o kon PDEO ining isa ka former barangay kagawad sa nga poblasyon Ilaya kag duwa sini niya ka mga kaupdanan. Kilala ini nga si former kagawad nga amo siya Nicolay Linen sa nga former kagawad yan isang poblasyon Ilaya, Banwasang Panay, 39 anyos. Kaupo dyan sini si Josefine Frondosa, 35 anyos. Kaga Micaela Castulo, 19 anyos. Lunsay, ini sila nagapuyo karon sa Barangay Dumulog, Rojas City.
sa nakuha tang interview sa sining kay former kagawad nga takna alas 2 kahapon nga adlaw sang inisilaya ang nagruro no sang illegal nga droga kaupod sini si Frondosa kagang isa pa nila ka upod nga nakapalagyo kag nakuha gani sini sa ilang posisyon ang 11 tanan kay mga sachet sang ginapahayag shabu unsa din ang nabakal sa ila ang isa no nabaklan ini sila kag ang na-recover pa gani sini kay Frondosa ang isa no ka sachet sang shabu so 11 tanan no ka sachet ang nakuha sa ila kag 1,500 pesos nga bypass money budol money nga 1,400 pesos kag personal nga kwarta sining mga nahinambitan nga persona nga nagalabot gani sa 1,080 pesos kag 3 ka mga cellphone. Ginapulbanta naman nga may ara sa nga value ining nakuha sila nga 20,000 pesos kag may gina-estimar man nga 5 gramos ang kabugaton sang nakuha sini sa ila. So rin na ini sila karon nakaunong sa Rojas Component City Police Station kag subong adlaw pagapasakaan sa nga kaso nga pagbayular sa Republic Act 9165 o kuning Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa dugang paginamon diri nga balita sa amon man sining pangalagad no kahapon o kun sang nagligad tong mga inadlaw Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas ang may isa kami diri ka puliso sa Rojas Component City Police Station with in person of Police Master Sergeant Ronnie Recto nga nag-viral gani sining video matapos siya sining gin-question ang no vaccination card, no entry policy sa gobyerno. Okay, nagpadulong ini siya kung tani sa isa ka private establishment sa Pag-ibig. Mabayad siya tani, galing gipangitaan siya vaccination card. Hay ini nga police, isa ini siya sa duha ka mga kapulisan sang Rojas Component City Police Station nga wala gani nagpabakuna. Ay kahapon to papanaogan na ini siya sa memorandum sang ila sini nga hepe agod gani nga sadton man no ano man sini ang iya sini nga side kun nga man nahimo niya ini kaya nag-viral gid sini ang iya sini nga video kay gina patpat dito sa nga opisina mismo sa nga Pag-ibig nga may ara gani sa nga Republic Act 11525 nga amo niya hindi kinahanglan magpresentar sang isa ka tawo sang munit presang vaccination card agod nga makasulod sa isa ka establishmento kay para sa iya pagpati paglapas ini sa kinamatarong sang isa ka individual. Sa iya man sini nga personal nga pagpati nga siya bakunado na sa iya sini nga pagtuo. That's why ginarespeto man ina nga pananawan niya man ya sang aton sini nga Rojas Component City Police Station sang ila sini nga hepe ni Police Lieutenant Colonel Aaron Palomo kani ginaklaro lang diri ni Palomo nga wala sila sang kahilabtanan sa sining nahimo o kun na sining ginpangbuyan ni mga tinaga didto ni Police Master Sergeant Recto sa opisina sang Pag-ibig no diri man niya sa may syudad sang Rojas. So ging assign lang ini karon. Actually, investigador ini si Sir Recto. Galing gi-assign lang ni siya karon, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas sa low risk office nila dira sa Rojas Component City Police Station kag magatutok lang ini siya sa writing jobs kay way siya gani na bakunahan. So a good protection man sa iya kag sa anuman, protection man sa mga nagakadto dira sa Rojas Component City Police Station. So amo na nga dira lang siya anay temporaryo nga ginbutang kay way man siya nabukunahan kay sadto investigador ini siya no sa ngaton sini nga Rojas Component City Police Station. So sa karon nagahulat na lang ni ang hepe sa nga Rojas Component City Police Station sa manginsabat ni Police Master Sergeant Recto sa sulod sang 24 oras. So far, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas amo man yang nagkahinabo diri sa bilog nga syudad sang Rojas kag bugos nga probinsya sang Capiz. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo giga salamat Bombo Zaldi, Bombo Radyo Rojas sa ilo kita sa Bombo Radyo Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome kag good morning Bombo Radio Western Visayas, Bombo Lindsay ang mga napahunaman namon diri nga mga balita diri sa banwasang Kalibo no kag bilog nga probinsya sa Aklan tigin pa siguro sang taga Department of Education DepEd Aklan nga magapadayon ang implementasyon sang blended learning
sa bilog nga probinsya no sa pihak sang nagapadayon nga pagtaas paglubos ang mga kaso sang COVID-19 diri sa amon sa probinsya sa Aklan. Based to sa kay Dr. Miguel Macapusin, ang amon nga Schools Division Superintendent no nga ginpondo ani nila ang pagapatigayon sang pilot implementation sang limited face-to-face classes ini matapos nga naipailalom no sa alert level 3 ang probinsya sang Aklan. Ini nga nangintikang nila tintuyo sini nga protektahan ang kaluwasan sa mga estudyante, ginikanan, mga manunudlo kag empleyado no sang eskwelahan sa palag sang ini nga COVID-19 pandemic. Di manunduman nga 3 ka mga eskwelahan diri sa amon sa Aklan ang ginpasugtan no sang DepEd nga magapatigayon sang limited face-to-face classes nga nilalipan ini sang Lacerna Integrated School, Banga Elementary School kag Malinaw Schools for Philippine Craftsmen. So sa mga nangin implementasyon nila so far wala man sang may abi estudyante kag manugturo to nga nagpositibo sa ini nga deadly virus. Kag sa dugang pagid namon diri nga mga balita pag-abot naman sa ginatawag nga no vaccine no ride policy tigin kuhaan man namon sang pagpayag reaksyon no ang taga Western Terminal namon diri sa probinsya sa Aklan kung sa diin para sa ila no hindi patsimpo para igapatuman ang no vaccine no ride policy sa mga pampubliko nga transportasyon diri sa probinsya sa Aklan. The statement to ni Mr. Edgar Igcasensya, presidente sang Malinaw Leso Transport Cooperative nga bisan may yara pa sila nga nabaton nga memorandum alin sa taga DOTR kag sa Office of Transport and Cooperative no wala ila nila ginapatuman diri sa amon sa may part sang western side sa probinsya sa Aklan. Nakig-coordinate na sila sa taga LGU no sa lokal nga gobyerno pero ang gintugyan ng sila no depende sa inyo kung igapatuman nyo ina kung anong plano nyo amo na nga ipatuman nyo para sa ila dapat lang importante ang driver no ang ang driver sang public utility vehicle or public utility jeepney or PUJ ang dapat bakunado para at least para na kuno sa ilang kaluwasan sang riding public pero kung ang pasahero magapili sila sang bakunado kung bakunado daw makaluluoy man no kag daw discrimination man ina sa mga hindi bakunado. Kag sa dugang namon diri nga mga balita update namon sa COVID-19 status namon diri sa 61 ng dugang kagapon as usual sa kalibong may dako 28 kag ginsundan na sang ibahay 8 kag 7 sa Banwasang Malay. So far ang amon nga active cases na nagsaka na sa 751. Amo lang ni so far mga nagapauna namon man nga mga balita diri sa amon sa probinsya sa Aklan. Back to you, Bombo Lindsay. Madamo nga salamat Bombo Leonard, Bombo Radyo Kalibo sa amon diri nga nagapanguna nga balita. Unanimously approved na ang regulation ordinance nga naga-restrict sa hulag sang unvaccinated nga mga residente diri sa may syudad sang Iloilo. Para sa mga unvaccinated nga mga individual, dapat nga magtiner lang ni sila sa mga sasulod sang ilang balay. Magluwas lang kung may ara sila nga baklon nga essential goods kag services. Kaangan nilang abis ang pagkaon, bulong kag medical services. Dumilian man sila sa indoor kag outdoor dining sa mga restaurants kag iban pa nga mga establishmento kag dumilian man gikan sa leisure o kung social trips sa mga malls, hotels kag event venues. Nakadepende naman sa private establishments nga naga-offer sang essential goods kag services kung mag-refuse sila sang entry sang non-fully vaccinated nga individual bilang kabahin niya sang ilang business prerogative. May ara pagid sang penalidad sa sining mga violators in kaso nga sila ang madakpan. Ang individual nga makitaan nga nagalapas ang dagdagan sang penalidad nga 500 pesos para sa first offense kag 4 ka oras nga community service. May ara pagid sang 1,000 pesos kung sa second offense na ini kag 8 hours naman nga community service. Kag 3,000 pesos o kung 24 hours ang community service kag sa masunod pagidya nga mga violation. O galing, ang COVID-19 vaccination nagapabilin sa gihapon nga voluntaryo unless may ara na sang layi
nga mapasara nga nagasiling nga mandatory na ang pagpabakuna. Apang tidari sa amon halos tanan dariya sa may syudad, tanan mo na lang gid nga hulag pangitaan ikaw sang vaccination card. Ang lain diri base sa umpisa lang initanan. Bomboan, Bombo Radyo Bacolod. Amo gid ina, Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas, kabay pang sige lang. Mayo man na, no? May mga restrictions na diraya sa inyo para nga at least subong ba lang ang sitwasyon naton, Bombo Lindsay. Ang balko na ganing, grabe, no? Balik naman sa libo naman ang kaso naton sa COVID sa Western Visayas na ano ini, di na ninagahalalin tanan. Kung isa, hindi mo na ma-differentiate kung kinatrangkaso ka lang, kung basi pinsar mo, ano na ni, COVID na ni, mag-positive ka, mag-test ka, ma-positive ka. So, pero maayo man ang giho sa inyo nga gina-restrict. Pero ang no vaccination, no ride policy, as in sige-sige, ginadiraya sa inyo, Bombo Lindsay? Yes, actually bomboan ang dari sa amon sa no ride o no vaccine no ride policy. Inilang ya ang ginpatuman sang transport group. Transport group lang iniya ang nagpatuman dariya sa amon sa may syudad sang Iloilo. Ang iba naman actually nga mga depang pasahero nga jeep, wala man niya sa may mga nakapaskela, wala man niya sang ini nga kaangay nga pagasulundana. Apang ti diri sa amon subong tsakeron ganina amon Bombo Radio Western Visayas ang ining mga lodging houses bala kung bala ipatuman man ni ang no vaccine no entry policy kay tindo halos lang man nga mga restaurants diri kag mga mall amo ang nagapangita ya sang vaccination card ti hibaluon taman ina karon diri sa amon sa mga lodging houses. Dira sa inyo Bombo Zaldi, kamusta dira ang pagpangita man dira sa inyo sang sang vaccination cards? Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, diri pag-abot sa sining pagpangita ay sang vaccination card o kon vaccination certificate. So stricto ni sa mga establishmento, pribado man na o kon sining ta publiko. Pero pag-abot ni sa mga nagabiyahe sa transport group namon, hindi wala man nila gina-obserbar kay syempre kalabanan di nagabiyahe sa Sarua City, no, diri sa may city proper, tricycle, no, ay hindi wala man niya nagapangita ang mga tricycle driver nga magpanti silang pasakay sa ila sining mga pasahero hay ginapangitaan nila wala Bombo Lindsay. Pero dito sa may terminal sa interview to naton sang ligad kay Administrator Victor Orsenas hay ginapatuman dito sa may terminal, so ginapangitaan man, pero somehow may mga feedback kami diri na nababaton nga hindi man stricto ang pila ka mga driver abi or sa part abi sang bus, sa part sang iban nga jeep magpangita sang vaccination card kay amo na gani. Siyempre sa subong nga daan daw kalabanan na may kauglingon nga salakyan ay kung mastriktuhan pa nila hay malugi man sini o kung maperde man sini ang ila sini nga pagbiyaheon Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Insakto gid kag ti diri sa amon sadto sa nagtuhaw yang COVID-19 gina-check ta ang mga lodging houses kag sa umpisa tinagapa-fill up gini sila sa ilang mga customer bala sang like personal information apang ti sa subong wala naman ini ginasunod ti how much more pagidabi sa pagpangitaay sang sining vaccination cards in kaso nga magsulod sa ila ang ilang daraya nga mga customer di bala Bombo Leonard. Sakto gid Bombo Lindsay, no? Adri gani sa amon halos tanan mga private nga mga offices nagapangita na sang muna, no? Vaccination card kag nagapatuman na sang ginatawag nga no vax, no entry, no transaction. Pero ambot ang mga lodging house namon di daw dugay na nga gamay lang gid ang nagasulod kag nagakadto sa amon nga mga lodging houses bulay da ang ipaki ang magapangita misis mo, bumulidse. Amo gid, insakto gid Bombo Leonard. Sige, alang-alang na gid ang ako nga tiyempo, hindi ko na pagbalik sa inyo. Madamo gid, salamat Bombo Radio. Sige, salamat gid Bombo Radio Western Visayas. Way naman kita mga kabirame niya tiyempo. Standby na ha sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. May ikaupod ninyo si Bombo Mary Divine Grace Coelho kag Bombo France Andrew Burgos. Sige hapon, ako ang inyo alagad, Bombo Ansin Dolsorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo!
Bombo Radio Bacolod. Number 1 Paradyo Bombo. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba.
Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 3 minutos ang nakaligad sa takna kasi sa aga. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Bombo News and Views Morning Edition sang DYWB Bombo Radio Bacolod. At sa Miyerkules, Enero 19, tuig 2022. Kagkaroon sa ato mga pangulong dinalan sa mga nagapangulang balita lokal. Opisina sang Sinay City Government igapaidalom sa temporaryo nga lockdown subugod-subong adlaw. Tubto Enero 23, agud matap ng paglaptas sang COVID-19. 21 ka mga hospital personnel sang Teresita Lopez sa Landonio Provincial Hospital ginpaidalom sa isolation. Comelec Bacolod may bago nga office in charge o kun officer in charge matapos ang ginpatigayon nga reshuffling para sa 2022 elections. Lalaki nga ginabdak sa Barangay Abuanan, syudad sa Bago kahapon. Nakilala na pamilya sang biktima nagapanawagan nga ibalik ini nga buhi sa ila. Duha ka mga minor de edad na rescue sa Philippine Army nagikan sa NPA sa Gihulngan City. Senior citizen patay matapos gidbunon sa kaugalingon nga asawa sa syudad sang Sagaya. Mayor Isko Moreno ginanigurahan ang physical therapy rehab robotics program sang Santa Ana Hospital. Sa mga nagapangunaga balita national, mga presidential kag vice presidential candidates hindi required sa pagtabog sa Comelec debate sa masunod nga bulan suno sa poll body. Duha ka bago nga military commanders ginapoint ni Presidente Rodrigo Duterte. 77 million adult Filipinos ginalauman nga mabakunahan batok sa COVID-19 antes ang
May 9 elections. Sa mga nagapanguna nga balita international, isa patay siyang pilason sa sunog sa isa ka building sa New York City, USA. Indonesia, may bago na capital city. Balita sa negosyo, DILG ginatag nga peke ang mga naglapta nga COVID-19 vaccination exemption cards. Balita sa Inampang, organizers ng Beijing Winter Olympics hindi na magbaligya ang tickets. Balita sa entertainment, latest post ni Solen Yusuf sa Instagram nagtuga sa mga spekulasyon nga ini ang nagabusong. Sa balitang espesyal, paralyzed nga lalaki sa India, liwat nga nakalakat kag nakahambal matapos gintublokan sang COVID-19 vaccine. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 5 minutos nang nakaligad sa takna sa aga nga mo nga pag-abi-abi sa inyo din magkamo nga bahin sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental nga nakatutok na nagapamati diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa dilizuan sang inyo mga radyo kag sumungman sa mga nagapamati kag nagatana worldwide pagi sa Facebook Live, sa Facebook fanpage kag YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Kag karon sa mga detalye na sang mga balita kaupod sang inyo mga tagbalita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho sa mga detalye na sa mga nakapanguna nga balita lokal. Ikapaidalom sa temporary lockdown ng mga opisina sang Silay City Government subugod-subong adlaw tubtub sa Enero 23. Santos Executive Order number 2022-0101 nga gin-issue ni Silay City Mayor Mark Andrew Arthur Goles ang temporary lockdown ang para sa decontamination sa mga talatapan sang lokal nga gobyerno. Niberoan nga sang ginpagwa ang mando kahapon sang hapon, madamo naman sa mga Silaynon ang nagpanik sa pagpinsar nga bilog nga syudad sang Silay ang gapaydalom sa temporary lockdown. Apa ang coverage sang iyo ang para sa tanan nga departamento, division, opisina kag units sang Silay City Government santo sa pagsunod sa Interagency Task Force IATF Memorandum Circular number 2 series of 2020 agud nga maprebentar o kon matapna ang paglaptas sang COVID-19. Ginpasalig naman sa syudad nga ang mga vital departments kaangay sang City Health Office kag City Disaster Risk Reduction and Management Office sa mga panigan sang skeletal workforce arrangement agud nga hindi mahamper ang paghatag sa nagapanguna nga panginahanglanon sa mga Silaynon. Ang mga empleyado magapaday naman sa trabaho paagi sa work from home kag magapabilin sa home quarantine humalin Enero 19 tubtub sa Enero 23. Temprano pang gipapauli ang mga empleyado sa Bacolod City Government Center o kung BCGC kahapon kasunod sa pagpatigayan sa disinfection sa establishmento. So kay Bacolod City Administrator Attorney Edward Joseph Quansing, alas 4 sang hapon ginpapauli na ang mga empleyado sa Government Center agud mapatigayan ang regular nga disinfection. Ini kasunod sang pagdamo sang numero sa mga naginatrangkaso sa mga empleyado. Wala naman sang engkaso nga numero si Attorney Quansing sa kadamuon sa mga may ginabatya nga balatian panghalos tanan nga opisina sa Government Center. Ang may sang empleyado nga nagalay ng pamatsyag. Gipatag naman sini nga humalin pa man sa nakaligad nga tuig. Yaran sa alternative work arrangement ang Government Center kung saan hindi 100% ang ginapahanugutan sa pag-report sa opisina. Sunod riya, ginatunga sa duwa ka team ang mga staff sa kada opisina o kung departamento kung saan alternative ang mga ini sa pag-opisina kada semana. Apang aminado naman si Quansing nga may mga opisina nga nag 100% na ang naga-opisina. Nga empleyado ilabi na ang mga temporaryo nga gin-lockdown sa tinalikdan. Dugang pa sininga kun ang empleyado ang may ubo o konsipon ang mga ini ang ginapanugyan nga mag-home isolation. Apang kung nagsaka na sa trangkaso ang ginabatsyag, ang mga empleyado ang ginapaidalom naman sa swab test. Dugang pa ni Quansing nga sa tion nga magdamo na gin ang mga nagabalatian, ang mga mapahanugutan sa pag-report on-site sa Government Center. Ang mahimo man nga ipaidalom sa swab testing. Schedule to avoid lang kay daw kadamo subong sang mga gasipon gintapuli na lang naton 1 hour early. I don't have the exact nga number pero hindi ko sure kung kada office may aragit. Like sa amon sa city at office may isa nga ginasipon mga kailangan ay mga pa-report alternative work arrangement na tagyapo o timing lang. Nabatian si Bacolod City Administrator Attorney Edward Quansing. 21 na ka mga hospital personnel sa Teresita Lopez Halandoni Provincial Hospital ang ginpaidalom sa isolation. So kay Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz sa 21 ka mga gin-isolate na hospital personnel, 7 diri ang ginkompirmado nga positibo sa COVID-19. 8 ang direct contact samtang 6 naman ang under observation. Bangod sini, ginapaalinto ni Diaz sa publiko nga limitado lang
anay sa emergency cases ang iban nga serbisyo. Ginalantaw nga nagpositibo sa virus sa mga staff bangod madamo sa mga pasyente nga nagpadulong sa ospital agud magpa-check up. Sunod diri, nagpa-check up ang mga pasyente para kuntani sa lain nga mga balatian kag ini bangod may o kon hindi bangod may sintomas sa COVID-19. Apang antes sa mga ini ma-admit sa isa ka requirement ang RT-PCR testing o kon rapid test kung sa rin madamo sa natukiban nga positibo. Ginapasalamat ni Diaz nga ang mga pasyente nga COVID positive ang wala na admit sa ospital bangod sa COVID-19 symptoms kundi bangod sa iban nga balatian. Ang mga positibong gindala na sa Cadiz City District Hospital nga muna gaserbe nga COVID hospital sa Negros Occidental. Patag ni Diaz nga santo sa record, makita nga madamo sa mga positibo sa virus apang asymptomatic kani wala nagakahibaluan. Ini ang nagakatukiban lang matapos ang pagpaidalom sa rapid test nga masamig ginapatigayon bangod sa nanarisari nga rason kag hindi bangod may ginabatya nga sintomas sa COVID-19. Gili na mga nga nagmando si Governor Eugenio Cebong Lacson sa Provincial Health Office nga tagtagan sang test kit sa mga hospital o kon district hospital sa probinsya kung mayara sang kung may yara pa sang available. Inagod matesta ang mga gina-admit nga pasyente kag matumod kun sila ang carrier sang virus. Payag ni Diaz nga sa karon wala pa sang kumpirmado nga Omicron case sa Negros Occidental. Apang una naman nila ginadula ang posibilidad nga mahimo Omicron variant na ang rason sa madasig nga paglaton sang balatian. Di ba kun isa sa characteristics sang Omicron variant ang mga tumaninika mas makalalaton kun ipangit sa iban nga COVID-19 na variant apang ang sintomas sa masamira lang sa ubo kag sipon nga madasig man mag-ayo. Nebaroan nga Philippine Genome Center lang nga nagapatigayon sa genome sequencing sa mga specimen sample nga napadala sa mga local government units o LGUs. Kagamuang nagatumod kung positibo sa Omicron variant ang isa ka pasyente. Ako din nga may problem due tayo sa positive nga cases is the resita lang doon Atag kita sang advisory sa public nga aton nga ibang serbisyo limit anay naton sa mga emergency cases. Total of 21 are affected subong. Ang positive cases naton is 7. Confirmed na ni siya. Contact trace high risk nga mga employees 8. Ang gina-observe subong kag gina-isolate 6. Si Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. Ginathag sang Public Information Officer sa Department of Education o DepEd Division of Negros Occidental nga nakadepende gihapon sa COVID-19 cases sa isa ka lugar ang pagpatigayon sa face-to-face classes. Naibiluan nga sa Talk to the People ni Presidente Rodrigo Duterte sang Lunes. Ginreport ni Education Secretary Leonor Briones nga nangin madinalagoon ang pagpatigayon sang pilot implementation sang face-to-face classes. Ginhingyo man sining nga pahanugutan nga mag-expand ang pagpatuman. Suno kay Ian Arnold Arnaiz, kung pahanugutan ng expansion, magadepende ini gihapon sa COVID-19 status ng lugar. Patag sininga kung wala agin paidalom sa Alert Level 3 ang probinsya sa Negros Occidental. Magkapadayon man kung tani ang face-to-face classroom instructions sa Agontilang Elementary School sa Banwas ng Isabela kag Valladolid National High School. Apang sa pagpaidalom sa Alert Level 3, automatic man ini nga ginpaiway. Pasaling naman ni Arnaiz nga nagumpisa naman sila sa pag-identify sa mga dugang nga eskwelahan nga maka-apply sa face-to-face implementation kag magapatigayon naman ang mga inisang on-site validation sa mga mag-apply nga bulutuan. Apang himuon man nila o kung naman nila ini sa istrikto nga pamaagi. Bangod aminado sila nga flu season kag ginalikawan nila nga mainterpretar nga COVID-19 cases ang ordinaryo nga trangkaso. Sa karon, may 16 na ka mga bulutuan ang nagpahayag nga maga-apply sa face-to-face classroom instructions. Sino kay Arnaiz, nakaibalo na ang mga eskwelahan sang himuon nga preparasyon kag sila ang magasiguro na lang nga nasunod ang sang bulutuan ng tanan nga mga requirements. Nagalaw mang DepEd Division of Negros Occidental nga maganubo na sa na ang alert level sa probinsya sa maabot nga Pebrero. Sa tiyon nga mga pahanugutan na ang pagbalik sa face-to-face classes sa pila ka mga bulutuan. Nagalaom si Arnaiz nga magapahanugot man diri ang mga local government units o kon LGUs kag mga ginikanan sang estudyante. Pasalig man sa mga ini nga magluwas sa 16 ka nga maga-apply. Nagapadayon man sila sa assessment sa iban pa nga mga bulutuan bangod ginalantaw na sa mga ini ang posibilidad sa kada bulan nga magadugang ang pahanugutan nga bulutuan. Nagapati ini nga nakahanda na ang mga bulutuan magluwas na lang sa pila ka mga eskwelahan sa Southern Negros Occidental nga wala pa makabangon kasunod sa pagpanghalit ni Bagyo Odette. Supposedly arat nakita sa stage or sa period wherein on-site validation kita sa preparation sa mga eskwelahan. Kaso medyo i-restrict naman ng ating nalakat at so although hindi masyamo nakadako kitang cases natin pero itungod na lang trangkaso man nadaan kululbaan na kung magtrangkaso ka masigla i-interpretar siya as COVID case ka na. So we have to limit also our travels kang mga paglibot nato sa mga eskwelahan.
Nabatian si Ian Arnold Arnaiz, ang Public Information Officer sa DepEd Division of Negros Occidental. Sumugod-subong adlaw may magapungko na nga bagong officer in charge sa Commission on Elections sa COMELEC Bacolod. Kasunod sa gipaligayan nga reshuffling may kaangtanan sa 2022 elections. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay outgoing COMELEC Bacolod Head Attorney Katrina Trinio Cania, ginpahig sini nga normal na ang reshuffling sa COMELEC sa tion sang eleksyon. Ang magapungko nga bago nga COMELEC Bacolod Head amo si Attorney Revo Sorbito nga amo ang anay acting election officer sa COMELEC La Carlota. Madumduman nga una na nga ginbala sa mga provincial COMELEC supervisors sa Western Visayas sang tinanikdan. Suro kay Attorney Kanya, siya ang magasaylo na sa COMELEC San Carlos subong adlaw. Pagabustan sini si COMELEC officer Attorney Belieza Bulado. Pahayag ni Attorney Kanya nga masami ang mga election officers sa tion sang reshuffling ang dinilang ginasaylo sa mga COMELEC officers sa probinsya sa Negros Occidental. Ang reshuffling ang epektibo lang tubtob sa pagtakop o kung isa ka bulan matapos ang eleksyon. Pasalig ni Attorney Kanya nga mahimo matapos sa bulan sang Hunyo, igabalik na ang mga ini sa ginhalinan nga COMELEC office. Sunod diri, ang reshuffling ang ginahimo agud nga malikawan ang familiarity sa mga nagapapili nga local official. San Carlos, kada election nga may reshuffling nga nakatabo. So, amulan ni siya ang para sa mga election officer. Si Attorney Revo Sorbito, acting sa La Carlota, province na ang ating reshuffling. Usually, ang ating reshuffling matigis siya until the last day or ano sang ating election period, and then afterward, mabalik naman sa station. Si outgoing COMELEC Bacolod Head Attorney Katrina Trinio Cania. Ginpasalig sang panibagong nga Provincial Director sa Negros Occidental Police Provincial Office nga padayonon sini ang mga nasugura nga mga programa kag plano sa nakaliging nga direktora. Kag pasalig man sini nga magapabilin nga non-partisan ang mga kapulisan sa probinsya sa palabuton nga 2022 national and local elections. Sa press conference nga ginpatigayon sa NOC PPO kahapon, ginsabati Police Colonel Leo Pamitana ang pila ka mga ginhabuing nga mga pamangkot sa media. Pasalig ni Pamitan nga nakalakip sa iya marching order ang pagpadayon sa nasuguran na sang anay NOC PPO Director Police Colonel Romy Palge. Ining pagatinguan nila ilabi na ang sang nakaligad nga tuig. Consistent man nga nangin best provincial office sa bilog nga Police Provincial Office 6 ang NOC PPO. Suno kay Pamitan, nakikita na ini sa mga hepe sang tagsa ka mga police stations sa mga banwa kag syudad sa Negros Occidental agud ipalabot ang mga marching orders. Magluwas diriya, nagingyo man si Pamitan sang suporta sa mga kapulisan kasubong man sa mga pumuloy pati na ang media. Panumdoman sini sa mga abot nga piniliay, nagakadapat nga nakahanda sa pagserbisyo ang mga kapulisan sa NOC PPO. Kag silang dapat nga magpabilin nga neutral. Patag sini nga may nagakaigo nga sanksyon sa mga kapulisan nga matukiban nga nagaintra sa politika. Suno kay Pamitan, ang nagapangunang obligasyon sa mga kapulisan sa NOC PPO amo ang pagsiguro sa kalinong kagkatawhayan ilabi na sa mga pumuloy sa Negros Occidental. Sa karona, wala naman ginapanugutan nga magserbe bilang bodyguards sa mga politiko ang mga kapulisan magluwas na lang kung may official detailed order nagikan sa Philippine National Police o kung PNP headquarters. Patag ni Pamitan nga mando mismo ni PNP Chief General Leonardo Carlos nga dapat non-partisan akong apolitikal ang mga PNP personnel. Gani sila ang magasunod sa mando. Nagapadayon ang ginapatigayon nga investigasyon sang Bago City Police Office. May kaangtanan sa ginaligar abduction nga nagluntad sa Barangay Buanan, Bago City kahapon. So kay Police Lieutenant Colonel Joe M. Malong, ang hepe sang Bago City Police Station, nakabaton sila sang report na tuhoy sa ginaligar abduction sa Purok Margarita, Barangay Abuanan, Bago City, las 10:15 sang aga. Ang biktimang ginkilala kay Johnson Siervo Garfield, 32 anyos, kag residente sa Purok Ponsetia, Barangay Aral, La Carlota City, apang nagapuyo sa karon sa Banwazang Kawayan upod ang iyang live-in partner. Nakilalang biktima matapos nga mabilin sa lugar ang ginadala sini nga motorsiklo, isa ka pares ang sapatos, helmet kaga ang iyang ID nga gin-verify man sang iya ka live-in. Ginpay naman sa mga saksi sa abduction nga samtang nagamaneho si Garfield sa motorsiklo padulong sa Barangay Sumag, Bacolod City, nagasunod naman diri ang duha ka motorsiklo. Hinali naman niya ginpapundos ang duha ka motorsiklo ang biktima pagdangat sa Purok Margarita kag giniyang ginhapan sa isa ka lalaki samtang ginlock naman sang isa ang kamot sini sa likod. Ginapahayag nga nagasugilanon pa mga initobtob sa nag-abot ang isa ka Toyota Innova nga puti kag ginsakay diri si Garfield. So kay Malong sa karon wala pa sila sang gina-establishar nga mahimo motibo sa pag-abduct bangod ginapahayag nga wala man ini sang kontra sa Banwasang Kawayan. Nibroan nga si Garfield ang mga padulong kunta sa Barangay Sumag kun sa diin nagatrabaho ang iya
utod bangudungan ng mga ini magapadulong sa La Carlota City. Subong adlaw may natanan na kunta nga hearing sa syudad sa La Carlota ang biktima may kang tanan sa kaso ginpasaka sang iyaanay kagugma sa barangay Gintubdan, La Carlota City. May kang tanan sa kaso sang child abuse. Pasalig naman ni Manong nga nagakoordina naman ang Bago City Police Station sa La Carlota City Police Station para sa dugang pang background sang sospetsado. Apisar nga may nakakita sa abduction, wala naman sa mga ini makuha ang itsura sa mga nagtaban diri bangod naka-helmet kag wala man ang mga ini na mamuntaran o kung makita ang plaka sang duha ka motorsiklo. Pahid naman sa mga saksi nga wala man sila sang may nakita ang armas gikan sa mga nagpang-abduct. Sa piyak nga bahin pasalig ni Malong nga ginkoordinar na sini sa iban nga police station sang impormasyon na tuhoy sa itsura sang salakyan kag nagpanugyan nga ipalabot sa ila in kaso may makita nga kaparehas nga description. Statements ng witnesses naton, hiling aton nga victim who was identified sa iyang ID galing na nabilin. Nagasunod ni siya nga duwa ka motorcycle from Abonan going siya sa Sumab. Ginhatman niya siya sang isa, kagang isa doon ginlock siya sa likod. According sa accounts ng mga witnesses naton, nag-istorya pa ni sila. Afterward, may nag-abot nga Toyota Innova and ginsay siya. Si Police Lieutenant Colonel Joe M. Malong ang hepe sang Bago City Police Station. Sa kaangot nga balita, nagahingyo ang live-in partner ni Johnson Shervo Garfila, 32 anyos nga ginabdak sa Purok Margarita, Barangay Abonan, Ciudad Sambago, sa mga abdaktor nga ibalik ini nga buhi sa ila. Si Johnson Shervo Garfil nga residente sa Purok Ponsetya, Barangay Araal, Ciudad Sang La Carlota, apang nagapuyo na sa karon sa Banwas sang Kawayana. Kaupo nga live-in partner ang sang ginabdak kakapin alas 10 sang aga. Samtang ini ang nagabiyay padulong sa Barangay Subag, Ciudad sa Bacolod. Sino kay April Garfil, uli sining nakita ang biktima alas 7 sang aga antes ini nagpadulong sa Barangay Sumaga. Dugang pa niya nga nagtawag pa sa iya ang ka-live-in sang alas 9 sang aga kung saan ini ang nagpahayaga nga may mga nag-istorya sa iya nga mga lalaki nga nagpakilala nga mga pulis. Kasunod sini hindi naman makontak ang numero sang biktima. Kasunod diri isa nakatuig sang makagwa sa prisuan ng biktima matapos yung pasaka sang kaso nga child abuse ang iya anay nobya nga gikilala kay alias Josel, residente sa Barangay Gitubdan, Ciudad sa La Carlota. Patag ni April Garfil nga nagpadulong sa Barangay Sumag ang biktima kahapon agud kung tani sugaton ang iya nga manghod. Bangod dungan ang mga ini nga magpauli sa syudad sa La Carlota. Ini bangod na talana kung tani subong adlaw ang hearing sa kaso ni Johnson Shervo Garfil. Samtang ang rider nga o ang rider nga motorsiklo nga dala sa biktima nga ang ginhulam lang sini sa iyang abyan sa Banwas sa Minalbagan. Apang ini ang ginaligar sa mga nagpakilala nga pulis nga gin-motor nap lang sa abyan ni Johnson ang motorsiklo. Santo sa nakita sini sa Facebook post sa tatlo ang mga lalaki ang ginapahayag sa mga eyewitness nga nagkuha sa iya live-in partner kag isa nga nagadala sang Toyota Innova kung sinin ini ginsakay. Nakatawag ko sa iya, pero ang hambal niya sa akon nga may ginaistorya sa kuno nga sir. Kay hambal niya, nagpakilala kuno nga pulis mo. Ay ang motor na kuno nga ginadala niya, kinarnapan. Yan na siyang migo, ya ma'am, kag-aristro, ara man na sa iya mo. Ginulam na sa iya, kay mano, sagwa sa iya hearing. Huwag ko nakabalo sa migo, ya ma'am, pakabalo ko, taga ginalbagan na mo. Nabatian si April Garfil, live-in partner sang ginabdak nga si Johnson Shervo Garfil. Sa piyakabahin, naibaluan katatlo na katuig nga live-in partner sa April kaga Johnson Garfil. Si April Garfil ang anay asawa sa nagtaliwan man nga pakaisa sa biktima. Suno ka April, madamo na sang nangin ka-live-in ang biktima antes sa iya kung sinin ang iban ang may mga pamilya na. Sa karona, apang ang nag-file naman sa kaso nga child abuse batok diri ang may asawa nga anay nangin kagugma siniya. Si Johnson ang wala naman sang trabaho sa sa iya live-in partner kag silang nagasagod lang sang baboy kag karabaw. Payag ni April nga mabuot nga lalaki ang biktima. Wala bisyo kag wala man sang kontra. Dugang pa sini nga hindi masami maghalin sa ilabalay ang biktima kag nagagwa lang inikon kahapon agud magbasket. Panawagan sining sa mga nag-abduct sa iya ka-live-in nga ini ang ibalik nga buhi. Hindi man mahimo sa kay April nga pang-hold up ang rason sa pagkuha sa iya nga bana bangod 900 pesos lang ang dala sini nga kwarta. Wala man ini sang ideya sa mahimo nga may kahimuan sang pagpangabdak. Dugang pa sang kalivin sang biktima nga nagakabalaka naman ang mga ginikanan ni Johnson Garfil. Buot na saya mo kagwaay na saya gagwa sa amon niya. Kung sino man ang nakakuha sa iya nga ibalik lang sa buhi sa amon ay wala man na saya kontra ka ayaw na saya sa mahimo nga iban. Waay to sa ma'am dala kwarta niya to haw ni bisintos lang.
Nabatian si April Garfield, ang live-in partner sa ginabdak si Johnson Sherbo Garfield. Duha ka mga minor de edad ang na-rescue sang Philippine Army nagikan sa pagpanginto sang Communist Party of the Philippines New People's Army National Democratic Front sa nagluntad nga engkwentro sa tungasang makawala nga grupo kag 62nd Infantry Battalion sa sitio Manlibod, Barangay Sandayo, Giulngan City, Negros Oriental sa Enero 15, 2022. Ang duha ka mga minor de edad nalakip sa apat ka mga miyembro sang NPA nga nagkaladakpan sa engkwentro. So kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, 303rd Brigade Commander, ang isa ka minor de edad ang 17 anyos, samtang manghod naman sini ang isa pa ka minor lunsay nga lalaki ang mga inikag nagaserbi bilang courier sa makawala nga grupo. Yara naman ang mga ginikanan kag ang punong barangay sa pag-rescue sa mga inikag giliyon naging turnover sa Department of Social Welfare and Development ang mga minor de edad. Nagpanugyan si Pasaporte sa mga ginikanan nga bantayan gid sang maayo ang ilang mga kabataan kag tsekero ng mga grupo sini gidasudlan bagod may mga psychological effects sini kung sila ang magdako. Ginangkat man sini ang ginikanan sa mga kabataan nga magpasaka sang kaso batok sa mga NPA bagod makabigini nga violasyon sa humanitarian law. Last Saturday night, so nangkwento itong ating 62nd Infantry Battalion, ito sa may Giulngan, yung Manlibod to, lang ito yung dad. So nangkwento dito, So out sa nangkwento misa, napatay ng NPA, at the same time, nakapture na apat, so out sa apat. Nara dito nga, dua ka minor. Si 303rd Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte. Para sa katapusan nga balita lokal, patay isa ka senior citizen nga lalaki matapos nga ginbuno sa kaugalingon sining asawa sa syudad sa Sagay, Negros Occidental. Sa impormasyon nga nakuha sa Bombo Radyo Bacolod, ang biktima ang gikilala kay Carlos Galio, 79 years old, samtang ang suspitsado naman amo si Maria Galio, 68 years old, residente sa Purok Housing, Tilapaz, Barangay Rafaela, Barrera, syudad sa Sagay. Naibiluan nga antes pa man ang krimen, upod nga nagainom sa makahulubong nga ilimnon ang mag-asawa tubtob nga sila ang nagbaisaya. Kasunod siniya, sang magtulog ng bana, hinali na lang ini nga ginbuno-buno sa iyang asawa. Ang duwang nahibaluan nga mayara naman sa mga kabataan apang lunsay may mga pangabuhi na. Ang senior citizen nga asawa ang gilayon naman nga nagpalagyo matapos ang insidente. Kag padayon pa nga ginapangita sa mga kapulisan. Samtang ang bana ang ginhingagaw padala sa ospital apang ini ang gideklarar nga dead on arrival. Sa karon, ginimbestigaran pa sang Sagay City Police Station kung maiban pa nga mga kaupod ang mag-asawa sa ila pag-inom sang alkohol. Ginaulat naman sa karon ang desisyon sang pamilya kung magpasaka ang mga inisang kaso batok sa iyang asawa. Nahibaluan nga mahimo magapangatubang sang kaso nga parricide ang suspitsado. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 26 minutos na nakaligad sa atak ng alas 6 sa aga. Bantayan sa pagpanumbalik sang Bombo News and Views Morning Edition. Mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita national, international kagiban pa diri sa gihapon sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos. Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 28 minutos lang nakaligad sa atak na alas 6 sa aga. Padang ka mga nagapamati, nagatanaw diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Sa gihapon, kaupod ninyo. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary, Divine Grace Moreno Coelho. Sa dugang pa nga mga balita, ginanagurahan ni Mayor Isko Moreno Dumagoso ang Physical Therapy Rehab Robotics Program sa Santa Ana Hospital. Kaupod si Vice Mayor Hani Lacuna sang Lunes. Sa speech sang alkalde, ginpahayag sini nga ini ang dugang nga pasilidad para sa mga pumuluyo. Sulusaya, luyag nila ang the best ka ginakumpirma rin kon kaysa sa first o kon ginakumparar o kon paang gidini sa first class services nga mahatag sa mga pribado nga sektor. So sa 46 o kon 47 anyos nga presidential aspirant ang center ang kabahin sa nagapalan nga
efforts ng city government agud ma-improve ang health services kag ma-upgrade ang medical equipment sa nagkalain-lain nga district hospital sagud mas makaserbe ni sa ilang nga constituents. Ang programa ang in partnership sa private firm nga RoboCare Solutions Incorporated kung sa di nag-loan ang Manila City Government sa mga units sa sang hybrid assistive limb dokonhal nga ginapay dalagan sang advanced robotic rehabilitation technology. Inang nabing una kaning isanon nga exoskeleton nga naga-train sa utok kag limb sa isa ka pasyente agud ini ang makalakat ang bagong hospital ng Maynila. Ang ginakabigman nga world class sa bahin sang equipment, service kag amenities ang mayaras ang Neurological Rehabilitation Center nga natalana para sa mga pasyente nga may physical therapy need. Ang rehab center ang ginlunsyar ni Moreno sang Hunyo 30 tuig 2021. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 10:30 na sa aga. Sayro kita sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita nasyonal. Hindi required ang mga kandidato sa pagka-presidente kag vice-presidente sa pagtambong sa mga debate sa Commission on Elections nga magasugod sa masunod nga bulan sunod sa poll body. So kay COMELEC spokesperson James Jimenez, wala gana require sa naiyang pagpartisipar sa mga kandidato sa public debates kag hindi mag-oblige ang COMELEC ang mga ini nga magtambong. Apang sunod sa iya, masami nga nagapartisipar ang mga kandidato sa ini nga sa isang forum bangod sa massive airtime. Sa isa pagid ka-interview gipahay ni Jimenez nga nagaplano ang COMELEC nga magpanigayon sa isa ka public debate kada bulan para sa presidential kag vice presidential candidates sumugod sa Pebrero tubtob Abril. Samtang nagapadayon ang finalization sa mga kandidato para sa 2022 elections, gipahay ni Jimenez nga magasugod naman sila sa pagpirma sa memoranda o kon Memorandum of Understanding o kon MOU sa kada kandidato agud maka-agree ang mga ini sa pagsulundan sang debate. Ginanunsyar sa Malacanang kahapon nga nag-appoint si Presidente Rodrigo Duterte sang duwa ka mga bago nga military commanders. Suno kay Cabinet Secretary kag Acting Palace Spokesperson Carlo Nograles, ginaprobahan ni Duterte ang designation ni Rear Admiral Alberto Carlos ng Philippine Navy bilang bago nga chief sang Western Command of the Armed Forces o AFP kag Major General Ernesto Torres Jr. sang Philippine Army bilang bago nga chief sang AFP Northern Luzon Command. So kay Nograles, nagalaob sila sa nga kamayuhan sa nga duwa ka mga opisyal sa ila duty kag kampante sila nga magapadayon ang mga ini sa pag-perform sa ila mandato nga magserbe sa mga pumuloy kag sa pungsod nga may professionalism, integridad kag dedikado sa pagserbisyo. Una na nga nagpasar sa mga hagna ang Kongreso nga nagaduso sang fixed nga 3-year term para sa AFP chief kag iban pa nga mga key military officials. Subong man ang pagpataas sang mandatory requirements age o requirement age para sa mga generals kag flag officers. Ginpayag sa Malacanang 77 million ka mga adult Filipinos ang idalauman nga bakunahan batok sa COVID-19 antes ang May 9 elections. Inaging pasalig ni Acting Presidential Spokesperson Carlo Nograles 4 ka bulan antes ang nationwide elections sa May 9. Sunod kay Nograles, nagdangat na sa 54 million ang fully vaccinated ng mga Filipinos kag ini ang 70% sang initial target sang adult population. So iya masud nga target ang mga makalabot sa 77 million mark sa katapusan sang first quarter sang 2022 nga among katapusan sang Marso. Sunod ri, di na nga sa katapusan sang first quarter mangin fully vaccinated na kabugusan nga adult population nga mumana mga butante. Sunod sa iya, ang fully vaccinated adult population na magasiguro sang safe nga pagpatigayon sang 2022 elections sa tunga sang pandemic. Nakarecord ang Pilipinas sa 28,471 kadugang nga infection sa COVID-19 kahapon. Gani nagdangat na ang kabugusan nga kaso sa 3,270,758. Banguderiya, nagdangat na sa 284,458 ang numero sa aktibo nga mga kaso. Considering 8,930 ang asymptomatic, 270,784 ang mild, 1,484 ang severe kag 303 ang yara sa critical nga kondisyon. Nagdangat naman sa 2,933,338 ang kabugusan nga recoveries matapos nakarecord sang 34,892 ka mga nagalayo sa virus. Nakarecord man ang Department of Health sang 34 ka mga fatalities. Gani ang death toll ang yara na sa 52,962. Sunod sa ahensya, 87 ka mga duplicate cases ang inukas sa total case count
Samtang 4 naman ka mga recoveries ang gin-reclassify nga fatalities matapos ang final validation. Kag sa katapusan na nga balita national, ginpayag ni Vice President Leni Robredo nga bukas ang opisina sa pagpakig-partner sa mga lokal nga gobyerno sa sagwa sa Metro Manila nga nagasuppress ang surge sa mga kasos ng COVID-19 agud matap na ang paglaptas sa masakit sa ilang probinsya paagi sa nagkalain-lain nga inisyatibo. So kay Robredo, ang Office of the Vice President o OVP nakabato na sa mga request na gikan sa nagkalain-lain nga LGUs nga dalon ang swab cab, Vaccine Express kag bayanihan i-konsulta sa ilang mga lugar. Ang ibaan sa Vice Presidente ang mga request na gikan sa mga LGU sa Mindanao agud makaangkon sang swab cab kag Vaccine Express. May mga nagahinyo man nga makaangkon sang kangay nga bayanihan i-konsulta sa ilang mga lugar kag maghatag man sang COVID-19 care kits. So kay VP Leni, nagahimo sila sa karon sa mga inisyatibo kung paano mabuligan ang mga probinsya nga nag-angkon sang surge. Ganisun sa iya kung handa ang LGU nga magpartner sa ila, kinamanining ginadala dito. Ang OVP swab cab ang nagahatag sang libre nga COVID-19 antigen test sa tanan nga gusto makahibalo kung sila ang nalatnan sa nasambit nga coronavirus. Kung sila ang nagpositibo, magahatag ang OVP sang COVID-19 care kit kapag dalon sila sa isolation facility. Nagapati si Robredo nga ang publiko ang dapat mahatagan sang libre nga COVID-19 testing agud matap na ang paglaptas sang balatian. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 35 minutos ang nakaligad sa takna nga 6 sa aga. Saylo kita sa mga detalye sang mga nagapanguna nga balita international. Sa New York, isang patay kag siyamang pirason. Lakip na ang 5 ka mga police officers sa nagluntad nga pagsigabong kasunod sang New York City sang Martes sunod o kon kasunod sang sunog sa New York City Martes sunod sa Fire Department. Ang insidente ang natabo sa 869 Fox Street sa Bronx kag Santos reports isa ka gas explosion ang dagtugas ang kalayo kag gintunaan sang pagkolaps sang building. So sa tagpamabas ang Fire Department hindi magnubo sa isa ka person ang kumpirmado nga patay sa pagsigabong kag sunog samtang siyam naman ang pilason. Sa footage sang New York Fire Department makita na mga firefighters ang ginatap na sang tubig ang aso sa 3 ka panalgan nga building. So kay Bonnie Salgado, residente nga nagapuyo malapit sa lugar, nakabati ini sang makusog nga pagsigabong kag nakita ng building nga nag-collapse nga mong mga debris ni nga nagalinupad. Sunod sa iya, giri naman nga nagbulig ang mga yera sa lugar nga mapagwa ang mga occupants sang building. Ang makamamatay nga paglupok kag sunog ang nagluntad siyam ka adlaw matapos isa man ka apartment sa Bronx ang nasunog tugas sang isa ka space heater nga nagpatay sang 17 ka mga persona. Sa pungsod Indonesia, ginisla na sang Indonesia ang ila capital kung saan nagikan sa Jakarta. Ginsaylo ini sa Kalimatan. Ang Kalimatan ang nahamtang sa daw kaangay sang isang lasang nga lugar sa nasidlangan nga bahin sang Borneo Island. Ilagi na pangalanan ang bagong capital nga Nusantara nga may buot silingon archipelago. Ang nasambit nga tikang ang ginaprobahan sa mga mamalida bangod sa nagadamo ng mga naga-star sa Jakarta kag nagahimo na ini nga political center. Bangod diriya, nagdesisyon ang mga mamalida nga magpangita sa bagong nga kapital. Ginhimo sa mga senador ang desisyon nga pagsaylo sang capital city. Santo sa regional advantages kag ikaayo sa mga pumuluyo. Tuig 2019 pasang ginanunsar ni Indonesian President Joko Widodo ang plano nila nga makaangkon sang bago nga kapital. Kag sa katapusan na nga balita international, kadto naman kita sa Vatican City. Nagpositibo sa COVID-19 ang top diplomat kag advisor ni Pope Francis nga si Cardinal Pietro Parolin. Ang 67 anyos nga cardinal ang nagaserbi bilang Secretary of State ang ikaduwa sa Vatican matapos ang Santo Papa ang yara sa karon sa isolation kag nagapakita lamang sang mayad nga sintomas suno kay Vatican spokesman Matteo Bruni. So kay Bruni, nagpositibo man sa virus si Venezuelan Archbishop Edgar Pena Para nga among Deputy Secretary of State sang Vatican kag iniya nga symptomatic man. Doon say vaccinated ang duha. Si Pope Francis, 85 anyos, kag vaccinated naman batok sa virus ang masami nga nagapakikita kay Cardinal Parolin nga ginakabig sini nga right-hand man. Si Francis ang isa ka avid proponent sang vaccination apang masami nga nagakitaan nga wala sang mask sa mga public audiences kag wala nagaduha-duha sa pag-shake hands kag magpa-picture sa mga faithful. So kung tumulo, umalin Enero 10 mandatory na sa tanan nga empleyado sa Vatican nga magsuksok sang FFP2 type nga masks. Sa ato nga balita sa negosyo,
ginatag sang Department of Interior and Local Government o kon DILG nga wala nag-exist ang COVID-19 vaccination exemption cards. Suno kay DILG spokesperson Undersecretary Jonathan Malaya, nakabato ng departamento sa mga reports nga nagalapta ang nasambit nga mga cards. Nagpadami ni sa publiko nga wala sang vaccination exemption card kag hindi ini otorisado. Wala ini gina-issue o kon ginakilala sang gobyerno gani makabig ini nga peke. Ang nasabit ng mga cards ang nag-originate sa mga Facebook groups, kag group chat sa Davao kag Soak Sargent, kag ginaligar rehistro sa mga local government units o kon LGU. Sino kay DILG o kon suno sa DILG, gina-claim nga ang mga exemption cards ang gina-recognize ng LGU sa bylaws ng COVID-19 vaccination cards. Sino kay Malaya, daw kakay sa mga ining sa green nga COVID-19 vaccination cards nga gina-issue sa mga LGUs. Sa una nga tulok siniya o kon suno sa iya, masalan nini nga lehitimo bangod pareho ang duag, format kag itsura. Nagpaanawagan naman si Malaya sa mga local authorities nga kung mabinantayon sila pag-inspect sang vaccination cards sa provincial kag regional borders, kadungan sa pag-impose sa mga restrictions sa mga unvaccinated. Para sa aton nga foreign exchange rate, ang isa ka US dollar may baylong 51 pesos and 27 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar may baylong 6 pesos and 58 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar may baylong 38 pesos and 4 centavos. Ang isa ka Saudi Arabian rial may baylong 13 pesos and 66 centavos. Kag ang isa ka euro may baylong 58 pesos and 51 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. Ang unleaded na gabalor sang 60 pesos and 55 centavos. Tubtob 60 pesos and 90 centavos. Kag ang premium na gabalor sang 61 pesos and 55 centavos. Tubtob 61 pesos and 90 centavos. Kag ang diesel na gabalor sang 50 pesos and 30 centavos. Tubtob 52 pesos and 16 centavos. Para sa aton nga mga balita sa hinampang, ginanunsyar sa mga organizers ang Winter Olympics sa Beijing ngini magbaligya sang tickets para sa publiko bangon sa nagasaka nga kaso sa kagpaglaptas ng COVID-19. Sunod sa Beijing Organizing Committee, ang mga tickets ang igapanagtag na lamang sa mga imbitado nga tumalanaw. Sa news release, nagalaw mga organizers nga hugot nga magsunod ang mga spectators sa mga pagsulundan tuoy sa COVID-19 antes samtang ginapatigayon kag pagkatapos ng event bilang preconditions para sa safe kag batawan nga delivery sa games. Sa Setyembre, ginanunsyar man sang committee nga ang tickets ang igabaligya na lamang sa mga residente sang mainland China. Apang naglaing ng sitwasyon humalin sang nag-abot ang Omicron variant sa China kag nagduso sa mga lockdown sa iban nga syudad agon mapunggan ang paglapot sang variant sa capital city. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 41 minutos na nakarigad sa takna ng 6 sa aga. Kagaron sa ito naman ng Showbiz News. Pisar nga wala pagin kumpirma ni Zulian Yosaf. Madamo na nagka-congratulate sa iya bago nga #BabyBalls. Matapos ang mga ligasyon na ginalauman siniyang iya ikaduha nga baby. Madamo nga mga netizens sa nagapati nga nagabusong ang celebrity host matapos sila nagpost ng detato sa Instagram kaupan ang iya bata nga si Telaine samtang siya ang nagasuksok sang maternity dress. Sa iya nga caption, iya ginpahayag nga masami nga malipay ang iya adlaw kung kaupod sini ang iya anak kag ginapasalamatan naman ang isa ka brand ginahimo sang leotard nga iya ginsuksok. So siya ini ang mahapos suksukon kag nagastretch kun ikaw ang nagabusong. Inang nagduso sa mga fans nga magpanumdum nga ginadala o kon ginadala na ni Solen ang iya ikaduha nga bata kay Nico Bolzico. Kagapisar nga wala sila direkta nga nagkompirmar o kung wala nila direkta nga ginkompirmar ang mga espekulasyon, madamo nang nag-congratulate sa iya. Ginbunag ni Zolen ang suwang nila ni Nico sadtong Enero 1 tuig 2020. Para sa aton nga Bombo Health News, madamo nagkapaminsar nga abalasan ang makalaton ang pagpanguyab sa iban nga tawo. Ang pagpanguyab ang ginabuhat sang tanan kalakip na sa mga kasapatan, samtang hindi naman ini dapat punggan bangod kinahanglan man sang lawas ang pagpanguyab. Ining isa sa hindi makontrolar kag makalalaton nga hulag nga sang aton nga lawas. Madamo ang mga theories kung nga anang nagapanguyab ang tawo. Kag isa sa pinakapopular amo ini ang makabulig sa pagdala sang dugang nga oxygen sa aton nga lawas. Apang madamo man sang nagapamatok sa nasambit nga theory. Nahibaluan ang theory nga may pinakamabakod nga pamatuod gikan sa siyensya. Nanungod kun nga nagapanguyab kita amo ang may kang tanan sa brain temperature regulation. Nahibaluan sa pagtuon nga ginpatigay sang 2014 nga nakapublish sa Journal Physiology and Behavior. Kung siri natukiban nga mas tumalagsaon nagapanguyab ang 120 ka mga individual sa tion sang winter. Panindugan sa mga ini nga kun ang temperatura sang utok ang nagwa nga nakaandan sini nga temperatura.
Makabulig naman ang pag-inhale sang hangin agud nga agud nga mapabugnaw iniya. Samtang nakaibalo bala kamong kun nga nagapanguyab kita. Naibaloan nga ang isa ka personang nagapanguyab kung nakapoy. Ang kakapoy ang nagatuga agud nga maghinay ang dalagan sang utok nga nagatuga naman sa pagnubos ng temperatura. Nagapanguyab man kita kun board. Kaangay nga wala o kung kaangay nga wala sang gana ang utok kag nagahinay ini sa pagtrabaho nga nagatuga man sa paglubos ng temperatura. Nagapanguyab man kita sa tiyon nga makita ang iban nga nagapanguyab. Ini bangod kunyara kamo sa kaangay nga lugar, expose man kamo sa kaangay nga temperatura. Isa man sa rason nga sa pagpanguyab ang tuga sang kagustuhan sang lawas nga magbugtaw. Ang pagpanguyab ang nagabulig agud ma-stretch ang lungs, kag iban pa nga mga tissues kag nagabulig man ini agud ma-flex ang muscles kag joints. Makatuga man ini agud nga magpadulong ang dugo sa guya kag magtulod sa utok, agud nga magsanyog ang pagka-alerto. Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 44 minutos na nakaligad sa takna alas 6 sa aga. Kagkaroon sa atin naman nga balitang espesyal. Masami kita makabati sa mga nahadlok magpabakuna bangod ginakulbaan sa posibleng side effect. Apang, nakahibalo bala ka mo nga may isa ka Indian nga lalaki nga na-paralyze kag hindi makahambal bangod sa aksidente sa salakyan, 5 na katuig ang nakaligad. Ang kinaligar nga liwat na kalakat kag hambal matapos mabakunahan sa COVID-19 vaccine. Imbes nga negatibo nga side effects, si Dularchand Munda, 55 anyos gikan sa Jharkhand State sa India, ang nagapahayag nga ang pagpabakuna batok sa COVID-19 ang makabig sini pinakamaayo nga natabo sa iya nga kabuhi. Si Munda ang idag na lang sa hiligdaan na kag hindi naman makahambal matapos nga siyang ma-involve sa isa kaseryoso nga car accident ni makatuig nang nakaligad. Si Munda nakabaton sang bakuna sa tuig Enero 4 tuig 2022 kagamat-amat na sininga nabatsyaga ng iya nga batiis makaligad lang sang pila ka oras matapos ang pagbakuna. Sa karon mahimo naman ini nga makahambal kag makalakat sa bulig sang baston. Si Munda nga residente sa Salgadi Village sa Bukaro ang gipaydalon sa treatment kasunod sa aksidente nga nagtuga agud siya ma-paralyze ang 5 katuig apang wala ini gihapon nag-ayo. Hindi na sini mabatyagan ang idalom nga bahin sang iya nga lawas tubtub sa hindi naman sini matikab ang iya nga bibig. Matapos makabaton sang COVID-19 vaccine, nagumpisa na sini nga mahulag ang iya mga batiis tubtub sa makatikang na sang amat-amat samtang ginasuportahan. Ang istorya ni Munda ang naging viral naman gidayon sa India apang hindi magpati ang mga medical professionals sa kaangay nga milagroso nga recovery. Nibloan niya ang pag-recover gikan sa 5 katuig nga pagkaparalisa ang wala nagakatabo sang basta-basta kani isa ka medical team ang gintukod agud nga maanalisar ang medical history sang kaso kag makahatag sang mas mapatihan nga eksplanasyon. So kay Dr. Jitendra Kumar na amaze man ini sa natabo apang sunod diri dapat ini paini nga masigurado sang mga scientists payag pasang doktor nga mapatihan kon ang naka-recover ang nagikan lang sa pila ka adlaw nga medical condition apang ang gulpiyata nga pagayo gikan sa 4 katuig o kundi makatuig nga kondisyon matapos ang pagbakuna ang indigid mapatihan. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time 41 minutos ang 46 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 6 sa aga. Sa atin naman lakat sang panahon. Ang shear line namang nag-aapekto sa nasidlangan nga bahin sang Visayas. Ang northeast monsoon na nag-aapekto naman sa Luzon kag nasidlangan nga bahin sang Visayas. Ang eastern na Visayas kag Bicol region na maka-eksperyensya sang magal-umon nga kalangitan nga may laptalap nga pagulan kag pagpanag-uubtugas sang shear line. Ang Mindanao maka-eksperyensya sang magal-umon nga kalangitan nga may pagulan kag pagpanag-uubtugas sang localized thunderstorms. Ang Metro Manila kag nabiling nga bahin sang pusod ang maka-eksperyensya sa magalumon na kalangitan nga may pagulan tugos ang northeast monsoon. Ang Northern Luzon ang maka-eksperyensya sa kasarangan tubtub mabasog nga paguyop sang hangin sa naminhan na sidlangan. Ang nabilin nga bahin sang pungsod ang maka-eksperyensya sang kasarangan tubtub mabasog nga paguyop sang hangin sa naminhan na sidlangan. Ang baybayon ang may kasarangan tubtub mamadlos nga pagbalod. Sa ato naman antad sang temperatura Metro Manila 23 to 30 degrees Celsius, 2%. Ang tsansa sang pagulan ang hangin may kapasugon nga 5 kilometers per hour, mostly cloudy. Sa Baguio, 12 to 22 degrees Celsius ang antas ng temperatura.
May 2% ka tsansa sa pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 2 km per hour, mostly cloudy. Sa Tacloban naman, 23 to 28 degrees Celsius ang atad sang temperatura. 91% ng chances ng pag-ulan. Ang hangin ay may kabasugon ng 5 kilometers per hour, cloudy. Sa Cotabato, 24 to 32 degrees Celsius ang atad sang temperatura. May 5% nga chances ng pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 3 km per hour, cloudy skies. Kag diri sa syudad sang Bacolod, 24 to 30 degrees Celsius ang atad sang temperatura. 31% ang chances ng pag-ulan. Ang hangin ay may kabasugon nga 16 kilometers kada oras, cloudy. Ang adlaw na butlak las 6:11. Subog ila mga aga kag mga tunod las 5:46 karon sa hapon. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time 49 minutos na ang nakaligad sa tak na ang alas 6 sa aga. Ini na batian ang mga balita nga gindulong sa inyo sang Bombo News Team sang DYWB Bombo Radio Bacolod sa subong adlaw sang Miyerkules, Enero 19 tuig 2022. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Kag kami ang inyo nangintag balita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Kag sa ito nga Bombo News Analysis sa inpadala sa isa kamaukod nga tagpalamati sa Bombo Radio Bacolod, inagin basa ni Bombo Daniel Lecciones. Ini ang may tigulo sa butahe. Apisar sang kalitan nga gindulot sa aton sang pandemya, may mga kuturan kita nga bisan illegal basta lang makakwarta. Piki nga vaccination card ila ginaimprinta para ibaligya sa wala pa nakapabakuna. Makabig naton ini nga isa ka sabotahe. Kay lain gali ang ila biyahe, unfair sa mga nagpabakuna, kay makapahapos lang sila gamit ang ila mga kwarta. Kabay pa pasakaan ini sila sang kaso, agod to magsirbi ini nga ehemplo, kay basi may ara pa nagaplano nga magsabotahe sa programa sang aton gobyerno. Kabay pa hindi naton ini pagsuportahon, kay isa lang ang solusyon, magpabakuna para may proteksyon, para hindi kita malatdan sang virus nga Omicron. Ang ini nga pangunahuna pananawan naging padala ni Leo Siralvo sang Granville Subdivision, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radio Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radio Bacolod, bombo_bacolod@bomboradio.info. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Saan o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod.
Ako si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Taguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 3 minutos ang nabilin antes ang alas 7 sa aga.
Welcome diri sa pagpangalaga daw sa Bombo Report Second Edition adlaw sa Miyerkules pet sa Justin Wave sa bulan sa Enero sa mga tiga 2022. Ikatatlong adlaw sa Miyerkules sa unang bulan sa mga year 2022. Sa mga aga maging kaupo ng alaga si Bombo Erdin Bayonita. Updating kita asala sa siyate ang atak na sa mga aga sa pagdulong sa inyo sa dugang mga balita lokal. Mga nabalaga sa ating mga police station sa diri sa Maya Syudad sa Bacolod, kalakipan na sa Maya probinsya sa Negros Occidental. Masobray sa kagatos sa kalibo ka pesos sa balor sa illegal nga druga ang nakuha sa 21 anyos sa lalaki nga subject sa bypass operation na dira sa Maya Barangay 3 diri sa aton sa Maya Syudad sa Bacolod. Sa piya kalinya i-check naton with Bombo Grace Lynn Labaton na Bombo Grace sa report kamin. Yes, Ma'am Marlene, 105,000 pesos ang na-recover sa sospetsado nga giningalanan kay Marvin Amalio, nag-edad sa 21 anyos, kung sa diin yung patigyunan sa drug bypass operation sa Police Station 5. Ma'am Marlene, nakuha sa iya ang more or less 15 ka mga gramos sa suspected shabu, nga may arasang 13 ka mga plastic sachets, kag ini siya, Ma'am Marlene, ang isa ka street level individual. So, yes, Ma'am Marlene, gag-ara siya subong sa kusudiya sa Police Station 5 para sa proper disposition. Okay, doon may iba na pagid nga mga naarasto, no? Yes, Ma'am Marlene, may mag-asawa dito sa siyudad sang Silay. Ang ipatigayonan man sang drug bypass operation nakuha sa ila, Ma'am Marlene, ang 54,400 pesos nga balor sang suspected shabu. Kag ini sila Sanday Artemio Agura, 47 anyos, kag Marilyn Agora, 44 anyos, kag mga residente sang Zone 3 Barangay Mambulac, Silay City. Natabo ang drug bypass operation, Ma'am Marlene, sa Bonifacio Bobon, Barangay 4, Silay City. Kag magapangatuban sila sa pila ka mga kaso, no? Section 5, Section 11, Section 12, kag Section 15 under Republic Act 9165, Ma'am Marlene. Okay, sige. Thank you, Bombo Grace. Yes, Ma'am Marlene, ini si Bombo Grace na bato nag-report para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Grace Labaton. Sa buong nagagomgo mga tono sa nga kawaan na diri sa Maya Syudad sa Bacolod kag sa buong mana sa Maya probinsya sa Negros Occidental. Ang shear line mo nagadala sa magalumon ng kawaan yakon na kaysa pero sa lapta-lapta nga pagatupa sa ulan diri sa aton sa Maya Visayas subong nga adlaw sa Miyerkules base diri sa ginapagwa nga daily bulletin sa aton State Weather Bureau. So magadalagi na sa payong komera kamo sa katuan subong nga adlaw kay amo ni ang abiso sa pag-asa. So ang Eastern Visayas kag Bicol region mag-eksperyensya sa magalumon nga kawaan nga mayroon sa scattered rains and isolated thunderstorms subong nga Miyerkules. Impunto alas 7 na yari na ang Bombo Network News. Bombo Network News. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSL, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga, Pilipinas. Anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Ikalabing-siyam sa buwan ng Enero 2022 sa ulo ng ating mga balita. Certification po para sa home-administered COVID-19 test. Nakatakda na raw ilabas sa loob ng hanggang 10 araw ayon sa DOH. Samantala naman mga schedule ni Pangulong Duterte, apektado na rin ng COVID-19 surge mga kawani sa Malacanang tinamaan na ng virus. Ang Commission on Elections tiniyak na may imprenta sa tamang oras ang balota para sa botohan o eleksyon sa Mayo ng taong kasalukuyan. Malaking bahagi naman ng kabundukan sa bayan ng Aguilar, Pangasinan abay nasunog. Ilang lugar doon sa Moncayo, Davao de Oro, nakaranas naman ng matinding mudslide. Ilang lugar sa lalawigan, lubog pa rin sa baha. At sa ating international news, pamamahagi ng tulong sa mga nasalanta ng pagbuga ng bulkan at tsunami sa Tonga patuloy. Ang COVID-19 pandemic matagal pa bago matapos ayon yan sa World Health Organization. Sa ating balitang palakasan, paghawak ng Vietnam sa SEA Games sa Mayo, tuloy daw sa kabila ng COVID-19 pandemic. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita.
Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Nakatakda ng maglabas ang Food and Drug Administration ng special certification para sa home-administered COVID-19 test kits. Yan ay sa loob ng 7 hanggang 10 araw upang maging accessible at magamit ang naturang test kit sa pampublikong gamit. At ayon nga kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ang Research Institute for Tropical Medicine o RITM ang siyang tanggapan na naatasan na magsagawa ng performance validation ng testing kits. Anya, madalas na inaabot ng 2 araw o 48 oras ang performance validation para sa isang partikular na test kit dahil na rin sa dami ng trabaho ng RITM. Samantala, sinabi naman ni FDA OIC Director General Oscar Gutierrez na kapag nakarating na sa merkado ang naturang produkto ay patuloy silang magsasagawa ng kanilang monitoring. Mangungulekta ng mga samples at ibabalik ito sa RITM para humasuri para sa aktual na paggamit. Nauna nga rito ay nasa 11 aplikasyon na mula sa manufacturers ng self-administered test kits ang natanggap ng FDA at naipadala na rin sa RITM para sa performance validation. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, mamaya kukuha tayo ng karagdagang balita kaugnay sa report na mga schedule ni Pangulong Duterte abay apektado na rin ng COVID-19 surge. Mga kawani sa Malacanang, tinamaan na ng virus. Samantala muna, mga kabombo, mga ka-Star Nation, talaga namang buntong hininga ka na lang minsan. Ay, iba na kasi talaga yung lagay ng ating panahon. Ay, minsan matindi yung init, tapos bigla-bigla bubuhos po yung malakas na ulan. Mga lugar pa nga, binabaha, Talagang pag inabot ka ng ulan, lagot kang bata ka. Mabuti na lamang mga kabombo, merong Immunomax food supplement. Ang Immunomax ay gawa ho sa CM Glucan na nagmula sa Switzerland. Ito'y available in capsule for adults at syrup for kids. Meron din hong 40 variant. Kaya mula ho rito sa amin, o kahit nasan ka pa, magandang balita talagang hatid ng Immunomax. Mahalagang paalala, ang Immunomax ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. at sa mga oras na ito kukuha tayo ng karagdagang balita dahil ang mga schedule ni Pangulong Duterte abay apektado na ng COVID-19 surge. May pag-uulat si Bombo Raymond Tinaza. Bombo Jane, Bombo Dennis, kalat na rin ang COVID-19 sa mga empleyado na kaya workforce sa Palasyo ng Malacanang. Nabanggit ito ni Pangulong Duterte sa kanyang To the People, kaya naman doble ingat ang kanilang ginagawa para hindi siya mahawaan. Partikular na binanggit ng Pangulo ang Protocol Office na tinamaan na aniya ng virus lahat ng mga empleyado. Sinabi naman ni Acting Presidential Spokesperson Carlo Nograles na dahil sa sitwasyong ito sa Office of the President kung saan marami sa kanilang mga empleyado ang mayroon na ring COVID-19 o persahang naka-quarantine dahil narantad o kaya ay close contact ng nagpositibo sa sakit, binabantayan aniya nila ang schedule ng Pangulo subject sa sitwasyon sa ground. Ayon pa kay Nograles, sumusunod naman sila sa Memorandum 94 na nilabas ng Malacanang kung saan nakasaad ang takdang porsyento lamang ng on-site workers sa isang opisina kasabay ng pagtitiyak na hindi naman makakompromiso ang trabaho o serbisyo publiko. Pwede pa daw itong bawasan ng head of agency para gawin lamang skeleton workforce kung talagang marami na ang nahawa o naka-quarantine. Dati nang sinabi ni PSG Sekretary o Group na maigpit ang ipatutupad nilang health protocols sa lahat ng mga taong humaharap kay Pangulong Duterte, kasama na rito ang mga miyembro ng gabinete. Si Pangulong Duterte ay nanatili sa Davao City hanggang sa ngayon. Bombo Dennis. Okay. Bombo Raymond, ano mga hakbang yung ginagawa? Dahil pati pala Malacanang talagang tinamaan na rin. Yung Senado, extended yung kanilang pinapairal na lockdown, Bombo Raymond. How about sa Malacanang? Hindi ba naman maapektuhan talaga yung pinakang function dyan sa Palasyo, Bombo Raymond, knowing na yung mga vital roles ay nanggagaling yung kumpas dyan sa Malacanang, Bombo Raymond? Well, sa ngayon, unang-una ay bawal yung mga galing sa labas, kasama na yung mga media. So, bawal ang mga reporter
sa loob ng Malacanang, Bombo Dennis, simula pa nung nagkaroon ng outbreak noong 2019 pa. So 2 taon na bawal ang mga reporters sa palasyo ng Malacanang. At sa ngayon ay skeleton workforce. Limitado lamang, kumbaga dati ay 10 yung pumapasok sa Office of the President, ngayon ay nasa 5 na lamang, mangilingan na lamang yung mga pinapayagan. Lalo na itong mga tinamaan ay yung miyembro ng Office of the Presidential Protocol, yung Protocol Office, Bombo Dennis, nasira sila yung talagang direkta na nakasalamuha ng Pangulo sa kanyang mga aktibidad maliban sa PSG. So sila yung direktang contact, kahalubilo ng Pangulo. So ngayon ay talagang limitado na lamang yung galaw ng Pangulo. Kaya nga sa ngayon ay nasa Davao City dahil ang pinakatinamaan talaga ay dito sa Malacanang, sa Maynila. At least doon sa Davao City ay hindi masyado yung mga nakadetail sa kanya ng mga PSG at ng protocol officers, Bombo Dennis. Talagang limitado lamang yung mga aktibidad ng Pangulo, nag-adjust sila, Bombo Dennis. Okay, sa monitoring naman ng Malacanang, dahil regular naman yung mga cabinet meetings, ilan pang miyembro ng gabinete, Bombo Raymond, ang kasalukuyang nagpapagaling dito sa COVID. Sunod-sunod pala yung nai-record dyan ng mga members din ng cabinet, Bombo Raymond, na positive dito sa COVID-19. Ang latest na nagpositibo uli for the 3rd time ay itong si DILG Secretary Eduardo Año, Bombo Dennis. So siya ngayon ay naka-isolate at patapos na rin yung kanyang isolation period. Siya yung pinakahuli na tinamaan sa miyembro ng gabinete. Maigpit, kahit mga miyembro ng gabinete, maging si Health Secretary Duque ay sumasailalim muna sa RT-PCR test on the day ng bago siya pagharap sa Pangulo. So talagang lahat sila ay dapat negative result bago harap kay Pangulo Duterte. At maging yung mga PSG every day sumasailalim sila sa maliban sa antigen test ay RT-PCR talaga bago sila ma-detail o kaya makasama doon sa security group ng Pangulo, Bombo Dennis. Okay, wala bang adjustment doon sa patakaran, doon sa no vaccine, no travel so far dyan sa pronouncement ng Palasyo, dahil kabi-kabila pala yung mga reactions dito, Bombo Raymond? Nakarating na ba ito sa Malacanang? Well, ang sabi naman ni Labor Secretary Silvestre Bello III ay dapat exempted sa no vax, no ride policy yung mga essential workers, yung mga kinakailangan na papasok sa kanilang mga essential na trabaho. Pero pag hindi ka essential worker ay ibang usapin, Bombo Dennis. Yun lang yung pinakabago na kumbaga pahayag ng Labor Secretary. So exempted dapat yung mga essential workers sa no vax, no ride policy ng DOTR, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nagulat. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala naman, magbibigay ang Department of Health ng mga COVID-19 home care kit sa mga mahihinang individual na sumasailalim sa isolation o naka-home quarantine. Ayon kay Department of Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ng mga home care kits na tinatawag na Kalinga Kits ay ipapamahagi sa lalong madaling panahon. Kasalukuyang gumagawa ang ahensya ng mga guidelines kung paano ipapatupad ang naturang programa. Ayon pa kay Vergere na naging posible ang naturang inisyatibo sa pamamagitan ng partnership sa pharmaceutical company na Unilab, Multinational Consumer Goods Company, and Procter & Gamble at sa World Health Organization. Kabilang sa ipapamigay na home care kits ang tig 10 piraso ng paracetamol, vitamin C, carbocysteine, 20 pieces ng face mask, 2 bar soap, tig-1 alcohol gel, disinfectant spray at tip sheet. Hinikayat naman ng Department of Health ang mga symptomatic o may mild na sintomas na mag-isolate sa bahay upang makatulong sa pag-decongest ng mga hospital at sa mga temporary treatment facilities bunsod ng surge sa COVID-19 cases dahil pa rin sa Omicron variant sa Capital Region at karatig na mga lugar. Mga kabombo, mga Kastar Nation, naghalal ng mga bagong opisyal ang kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas at nitong nakalipas lamang na araw ay inilabas ang mga nanalo dito sa naturang panibagong eleksyon ng kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas
napili bilang chairman si Ruperto Nicdao Jr. ng MBC, ang vice chairman si Butch Canoy ng RMN, si Ginoong Herman Z. Basbanyo ay siya namang presidente ng KBP. Siya ay mula sa Bombo Radio Philippines. Executive Vice President naman si Noel Galvez, Vice President for TV si Ato Minares, Vice President for Radio si Francis Cardona, Corporate Secretary si Joselito Yabot, at Treasurer si Father Manuel Bongayan, at Directors naman sina Roberto Barriero, Dan Andrew Cura, Erwin V. Galang. Sa iba pang mga balita, tiniyak ng Commission on Elections si COMELEC na maimprenta sa insaktong oras o hindi bababa sa 110 days bago ang butuhan sa Mayo 9 ang mga opisyal na baluta para yan sa paparating na halalan. Ang poll body at ang National Printing Office ay nagkahanda ng mag-print ng mga balota para sa mano-manong pagboto sa ibang bansa at local absentee. Sinabi ni Helen Aguila Flores, Vice Chairman ng COMELEC Printing Committee, na nagsimula na silang mag-imprenta ng mga sample ballot ngunit hindi para sa opisyal na paggamit dahil ginamit ang mga ito sa mga roadshow ng poll body gayon din ng mock election noong buwan ng Disyembre. Dagdag pa ni Flores na kailangan nilang simulan ang pag-imprenta ng mga balota para sa pagboto sa ibang bansa dahil kailangan itong ipadala sa ibang bansa. Ang pagboto sa ibang bansa ay karaniwang isinasagawa isang buwan bago ang halalan sa Mayo 9 kasama na ang lokal na pagboto o itong tinatawag na local absentee. Ang inaprobahang budget para sa pag-imprenta ng mga baluta ay nasa 1.3 billion pesos. Target naman ng COMELEC na matapos ang pag-imprenta sa Abril 29 o 21. Sinabi naman ni COMELEC Chairman Sharif Abbas na 3 printer, isang binili para sa 2022 polls at 2 sa 2019 ang gagamitin upang matiyak na ang pag-imprenta ng mga balota ay gagawin bago ang national at local elections sa buwan ng Mayo. Mag-iimprenta sila ng kabuuang 67,442,714 official ballots para yan sa presidential at local elections sa buwan ng Mayo. Sa figure, mahigit 1.6 million ang gagamitin para sa overseas voting at mahigit 65.7 million naman para sa local absentee voting. The coronavirus infectious disease or COVID-19 pandemic update. Mas mababa ang naitalang panibagong kaso ng COVID-19 kumpara sa mga nakalipas na araw. 28,471 ang panibagong kaso na nai-record ng Health Department. Pero ang active cases mga kabombo ay pumapalo pa rin ng 284,000 mahigit. At ito ho yung mga ginagamot sa mga ospital at mga pasilidad ng gobyerno. Habang yung total cases ay umaabot na ho ng 3,270,758. Yung panibagong naitalang nasawi ay 34 kaya ho meron na 52,000 mahigit na mga binawian ng buhay dahil sa COVID-19. Ang mga panibagong gumaling naman ay nasa 34,000 mahigit. Kaya ho yung mga kabuuan ng mga gumaling o nakarecover matapos ang gamutan at quarantine procedure ay 2.7 milyon ang naitala dito sa Pilipinas batay ho sa monitoring ng Department of Health. Sa buong mundo naman mga kabombo, mga ka-Star Nation ay umaabot na sa 334.2 milyon ang infected ng COVID-19. At yung 58 million sa kanila ay nasa mild condition, yung 96,000 mahigit naman nasa severe o critical condition. At yung total number of deaths mga kabombo ay 5,570,874. Ang active cases worldwide ay 58.2 million mahigit sa monitoring ng World Health Organization at yung recovered patients nasa 270.4 million ang na-monitor ho ng mga eksperto sa iba't ibang dako ng daigdig. Sa mga bansa naman na mataas pa rin ang kaso ng COVID-19, ang Estados Unidos ang mahigpit pa rin minomonitor mga kabombo dahil nasa 68.2 million ang bilang na ho ng mga infected sa kanila ng COVID-19. Ang new cases lamang ho kasi sa kanila ay nasa 289,000 mahigit. No? Sa loob lamang ng isang araw, ganun karami na naman ang nadagdag ng mga kaso doon sa Estados Unidos. Sa new number of deaths, 854.
at yung total number of fatalities sa Amerika 875,979. At yung recovered patients ay umaabot naman mga kabombo sa 43.2 million mahigit ang na-monitor ng mga eksperto doon sa Estados Unidos. Samantala naman ang Parañaque LGU na bahagi ng mga COVID-19 home care kit sa mga dinapuan ng COVID-19 na kanilang mga residente. Ang Quezon City naman may libreng antigen test sa mga residente. May pag-ulat si Bombo Jovino Galang. Namahagi ang Parañaque City Government ng mga home care kits para sa mga residente nila na dinapuan ng COVID-19. Ayon sa Parañaque Public Information Office na ang home care kits ay kinabibilangan ng face mask, alcohol, disinfectant, thermometer, oximeter, mga sabon at ilang mga gamot. Bukod sa mga dinapuan ay nakatanggap din ng nasabing home care kits ang kasalukuyang nagka-quarantine. Pinangunahan ng barangay officials kasama ang Barangay Health Emergency and Response Team ang pamamahagi ng nasabing home care kits. Bukod sa pamamahagi sa nasabing home care kits ay patuloy ang ginagawang pamimigay ng impormasyon sa mga mamamayan para maiwasan ang madapuan ng COVID-19. Sa kasalukuyan kasi ay merong 1,468 na aktibong kaso sa lungsod kung saan 41,102 ang gumaling na habang mayroong 757 ang nasawi. Sa lungsod naman ng Quezon, nagsagawa ng libreng antigen testing sa ilang barangay. Pinangunahan ng Quezon City Epidemiology and Disease Surveillance ang pagsasagawa ng antigen test sa ilang mga barangay gaya ng Barangay Damayan, Barangay Mariblo, Paraiso, Bungad, Veterans Village, Masambong at Del Monte. Lahat anya ng mga nagpositibo sa antigen test ay agad na in-isolate at ikinwarantin. Nag-ulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radyo, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 18 minuto na makalipas ang ikapito ng umaga. Sa pagsisimula ng No Vaccine, No Ride policy, nanawagan si three-term senator at ngayon ay Deputy Speaker Loren Legarda na maglabas ang pamahalaan ng mas klaro at detalyadong guidelines tungkol dito. Ayon kay Legarda, halos lahat ng manggagawang Pilipino ay umaasa sa mga public transportation para makapasok sa kanilang trabaho. Sinabi ni Legarda na ang ilan sa mga manggagawa ay nakakatanggap lang ng first dose pa lamang ng kanilang bakuna at ang iba naman ay may kalagayang medikal kaya't hindi sila makakatanggap talaga ng bakuna. Sinabi ni Senator Loren na kailangang ikonsidera ng pamahalaan ang mga ganitong kalagayan hanggat maaari at makipag-ugnayan na rin doon sa mga ahensya ng pamahalaan at mga private companies na pinapasukan ng naturang mga empleyado. Sinabi ngayon ni Vice President Leni Robredo na ang kanyang opisina ay bukas sa pakikipag-partner sa mga lokal na pamahalaan sa labas ng Metro Manila na nakaranas ng surge sa mga kaso ng COVID-19 upang mapahupang pagkalat ng sakit sa kanilang probensya sa pamamagitan ng iba't ibang inisyatibo. Ayon kay Robredo, ang Office of the Vice President ay nakatanggap na ng mga request mula sa iba't ibang LGUs na dalhin ang Swab Cab, Vaccine Express at Bayanihan e-Consulta sa kanilang lugar. Ang iba rin, ayon kay Vice President Robredo, ay mga request mula sa mga LGU sa Mindanao para sa magkaroon ng Swab Cab at Vaccine Express, pati na ang Bayanihan e-Consulta. Abangan mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa ating panayam ay makakausap po natin yung author ng ilang mga panukalang batas dyan sa Senado, lalo na yung may kinalaman ho sa mga kabataan, mga kababaihan. Mamaya-maya ho yan mga kabombo sa atin pa rin pagpapatuloy sa ating mga balita. Kuha muna tayo ng update mula sa ating mga roving reporters. Dyan muna tayo sa Quezon City dahil yung lokal na pamahalaan ay may reaksyon ho doon sa mga hinuhuli na kulang sa mga requirements dito ho sa No Vaccine, No Travel at may mga apela rin ang mga opisyal ho dyan sa ating national government. May balita si Bombo Annalise Soberano. Labis na ikinalungkot ng pamahalang lungsod ng Quezon ang pagkakasita sa isang babaeng sumakay sa EDSA carousel bus kahit may ipinakita siyang vaccination card. Base sa itsura ng card na ipinakita ng isang dayan, ito ay inisyu ng Quezon City Government. Gayunman, nais linawin ng lokal na pamahalaan na ang pumigil at sumita sa babae ay hindi mga tauhan ng LGU, kung hindi ito ay operasyon ng PNP Highway Patrol Group base sa nakuhang impormasyon
ng pamahalang lokal. Kasabay nito, umapela si Mayor Joy Belmonte sa lahat ng lingkod bayan at mga law enforcers na maging mas maingat at makatao sa pagpapatupad ng mga pulisiya, patakaran at batas. Siniguro naman ni Mayor Joy na sa Quezon City, magiging maunawain ang lokal na pamahalaan sa sino mang nakatapos ng first dose at magpapaschedule pa lamang ng second dose o kaya naman ay may medical condition kaya hindi magkapagbakuna. Inihayag ng alkalde na ang pamahalang lokal ng Quezon ay nagbabakuna din sa mga pasaherong gustong magpabakuna. Sa ngayon, ayon kay Mayor Belmonte, nagbibigay pa lamang ng babala o warning ang mga law enforcement cluster sa syudad. Para naman sa mga gustong magpabakuna, sila ay inihahatid ng Q-bus papunta sa vaccination site. Nilinaw din na magiging epektibo ang ordinansa patukol sa limitadong galaw ng mga hindi bakunado ay sa January 21, 2022 pa. Dagdag pa rito, upang mahikayat din ang mga ambulant at market vendors ng syudad, may inaalok insentibo ang pamahalang lokal na 2,000 pesos sa mga magpapabakuna ng mga ambulant vendors at mga iba pa. Mula ito sa January 8 hanggang 31 sa mga nais magpabakuna. Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Tulad ng ibang hindi nabakunahan, sinabi ni Justice Secretary Minardo Guevara na maaring mag-opt-out si Public Attorney's Office Chief Persida Rueda Acosta sa anti-COVID vaccination dahil walang ganoong batas. Ngunit sinabi niya na ang mga naturang karapatan ay may limitasyon. Sinabi ni Guevara na ang Estado ay may kapangyarihang i-regulate ang paggalaw ng mga taong hindi nabakunahan para sa kapakanan ng kalusugan ng publiko o kaligtasan ng publiko para sa kapakinabangan hindi lamang ng mga nabakunahan kundi pati na rin sa mga hindi nabakunahan. Sa madaling sabi, ang isang tao ay maaaring tumanggi na magpabakuna para sa kanyang sarili mga personal na dahilan. Ngunit siya ay may tungkulin na sumunod sa mga makatwirang regulasyon ng Estado na nakakaapekto sa mga hindi nabakunahan para sa kapakinabangan ng lipunan sa pangkalahatan. Magugunitang inamin ni Acosta na hindi siya nabakunahan. Sinabi niya na siya ay nagkaroon ng second thoughts. Maghihintay siya para sa isang bakunang nakabatay sa protina na ayon sa World Health Organization ay gumagamit ng hindi nakakapinsalang mga fragment na mga protina o mga shell ng protina na ginagaya ang COVID-19 na virus upang ligtas na makabuo ng immune response. Higit pa rito, sinabi niyang nag-aalangan siyang magpabakuna dahil sa mga alalahanin sa kalusugan. Nauna nang umapila si Acosta sa mga local government units na huwag mag-discriminate sa mga hindi pa nabakunahan. Kuha naman tayo ng dagdag pang mga balita na pinalalaking COVID-19 Field Hospital dyan sa lungsod ng Maynila. Ito ho ay libre para dun sa mga returning Filipinos na magpupositibo sa COVID-19 at iba pang mga nangangailangan ng ganitong klase ng pasilidad. At may pag-uulat ang Star FM Manila. Binuksan na ng lokal na pamahalaan ng Maynila ang pinakamalaki nitong COVID-19 Field Hospital para sa mga overseas Filipino workers at returning overseas Filipino na magpapositibo sa COVID-19. Sa anunsyo ni Manila Mayor Francisco Isko Moreno Dumagoso, pinayuhan nito ang mga balikbayan na wag na magpadala sa Bureau of Quarantine sa mga hotel at sa Field Hospital na lamang mag-quarantine. Libre ang magiging accommodation para sa mga OFW at ROF upang makatipid sa gastos ayon pa sa alkalde. Kompleto ang kagamitan sa naturang hospital na mayroong air conditioning, bagong mga kama, pagkain, oxygen, mga gamot at internet connection. Isa sa mga dahilan ni Mayor Isko sa libreng serbisyo para sa mga balikbayan ay pagbabalik tulong dahil sa mga nagpadalang OFW sa ibang bansa ng tulong pinansyal ngayong pandemya sa Manila LGU. Sisiguruhing maaalagaan ng maayos ang mga positibong OFW na pipiling mag-quarantine sa Manila COVID Field Hospital na hindi naglalabas ng kahit magkanong halaga. Sa uling tala ng pamahalaang lungsod, umaabot sa 104 na mga returning overseas Filipino na positibo sa COVID-19 ang na-admit na sa Manila Field Hospital. Iyan ang balita mula rito sa 102.7 Star FM Manila para sa Bombo Network News. Nagulat Star DJ Antonio Lambada para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo!
Samantala naman, nagtalaga ng 2 bagong military commanders si Pangulong Rodrigo Duterte. Sinabi ni Acting Presidential Spokesperson Carlo Nograles na inaprubahan ng Pangulo ang pagtalaga kay Rear Admiral Alberto Carlos ng Philippine Navy bilang bagong hepe ng Western Command ng Armed Forces of the Philippines at si Major General Ernesto Torres Jr. ng Philippine Army bilang bagong hepe ng AFP Northern Luzon Command. Dagdag pa ni Nograles na ang tiwala ng Pangulo na magagampanan ng 2 opisyal ang kanilang katungkulan ng buong katapatan. Nauna rito, nagpasa ang Kongreso ng panukalang batas na naglalayong limitahan sa 3 taong termino para sa AFP Chief at ilang mga military officials, ganun din ang pagtaas ng mandatory retirement age ng mga generals at ilang mga flag officers. Kuha pa tayo ng dagdag na update mga kabombo. Dako tayo dyan sa lungsod ng Maynila. At ang Department of Justice nais daw na ilagay ang self-confessed drug lord na si Kerwin Espinosa sa mas secure na detention facility. Ito ho'y makalipas yung issue ng tangkang pagtakas nito dyan sa NBI Detention Facility. At may pagulat live mula dyan sa Maynila si Bombo Gerald Ulep. Bombo Dennis, Bombo Jane, ipauubayan muna ng Department of Justice dito pa rin sa korte kung saang pasilidad ng Bureau of Jail Management and Penology nila pwedeng ilipat itong self-confessed na drug lord na si Kerwin Espinosa. Ayon nga kay Justice Secretary Menardo Guevara, nais daw nilang ilipat itong drug lord para dito sa mas secure na detention facility matapos nitong tangkaing tumakas sa detention facility ng National Bureau of Investigation. Irerekomenda raw nilang mailipat ito sa lalong mas madaling panahon. Kasama ng drug lord itong 2 iba pa na tinangkangang dumaan sa butas ng kisame, itong ex-host fan sa bubungan ng NBI jail. Dahil dito naniniwala si Guevara na dapat ay mailipat sa mas secure na detention facility si Espinosa dahil marami pa itong kinaharap na kaso. Parehong arrangement daw itong irerekomenda naman ng Department of Justice sa lahat ng mga presong nagtangkang tumakas habang hinihintay yung kanilang hatol. Kung maalala nga, itong si Kerwin Espinosa ay pinawalang sala noong December 2021 ng Makati Regional Trial Court dito pa rin sa mga kasong may kaugnayan sa illegal trading, itong trafficking ng dangerous drugs. Kabilang sa mga inabsuelto noon ng Makati RTC Branch 64, sina Wutuan Yuan alias Peter Ko, si Lovely Impal, maging itong si Marcelo Adorco. Pero tiniyak ng Department of Justice na hindi pa tapos itong mga kaso laban sa self-confessed drug dealer na si Kerwin Espinosa. Ipinag-utos kasi kaagad noon ng kalihim ng Department of Justice sa Prosecutor General na gawin ang lahat ng mga legal remedies para mabaliktad ang desisyon. Nagpahiwatig si Guevara na maghahain sila ng mga motion for reconsideration sa trial court. Una rito kinasuhan ng DOJ sina Espinosa at itong kanyang kasamahan sa amonoy illegal drug trade sa Eastern Visayas. Si Espinosa ay itong ang anak ng dating mayor na si Leyte Mayor Alvera Leyte Mayor Rolando Espinosa Sr. Ang dating alkalde ay nasawi sa loob ng kanyang kulungan 2016 yan matapos umanong manlaban sa mga pulis. Kasama ang nakatatandang Espinosa sa mga lokal na opisyal na nasa listahan ni Pangulong Rodrigo Duterte ng mga drug lords or itong mga nasa narco-list. Ang nakababatang Espinosa naman, naaresto yan sa Abu Dhabi noong 2016, buwan ng Nobyembre. Sinabi noon ng Philippine National Police Anti-Illegal Drug Group na umamin mismo itong si Espinosa na sangkot sa kalakaran ng illegal na droga. Bombo Dennis, Bombo Jane. Okay. Bombo Gerald, anong measures ang ginawa ng NBI dito sa sitwasyon itong si Kerwin? Nandiyan pa rin pala sa jurisdiction nila pero dahil nga may pagtatangkang pagtakas, ano ngayon? Ang naisagawang hakbang na para mahigpitan ito. Kung di ako nagkakamali, sa Senado mismo umamin yan sa public hearing na siya ay involved nga doon sa issue ng illegal na droga. Bombo Gerald. Yes, tama Bombo Dennis. At from time to time, chinecheck ito ng National Bureau of Investigation
dito sa kanyang detention facility. Nasa NBI pa rin, pero mas mahigpit na yung seguridad para hindi makatakas. Bombo Dennis, nagtangkayang tumakas itong kanyang mga kasamahan doon sa ex-hospan ng detention facility niya doon sa NBI sa Quezon City na yan, Bombo Dennis, at yun nga lang, hindi siya nakatakas. So sa ngayon ay doble pa itong isinasagawa ng NBI na paghihigpit para hindi makatakas itong si Espinosa, at sa lalong madaling panahon nga raw, sabi ng Department of Justice, dapat mailipat na ito sa detention facility ng Bureau of Jail Management and Penology para mas mahigpit siyang pagbabantay sa kanya, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat. Mag-ingat kayo dyan, Bombo Gerald. At live mula pa rin dito sa lungsod ng Maynila, Bombo Gerald Biulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Para sa atin sa buong kapuluan, 31 minuto na makalipas ang ikapito ng umaga. Mapalad ho tayo mga kabombo, mga ka-Star Nation. Kapiling ho natin sa linya ng ating komunikasyon ang chairperson ng Senate Committee on Women, Children and Family Relations and Gender Equality, si Senator Risa Ontiveros. Pabatiin muna natin sa Bombo Radio Philippines. We're nationwide and worldwide. Si Bombo Dennis po ito. Together with me, si Bombo Jane Buna. Magandang umaga po, Madam Senator. Magandang umaga rin po sa inyo, Bombo Dennis at Bombo Jane. At siyempre lahat po ng mga tagapanood at tagapakinig at social media friends ng Bombo Radio Philippines at worldwide. Unahin ko lamang, Madam Senator, itong panibagong surge po kasi ng COVID-19. Kontento ho ba kayo dito sa nagiging pagtugon ng kasalukuyang mga ahensya ng gobyerno, mga leaders na nakatalaga dito sa ating sitwasyon sa kasalukuyan na panibagong paglobo na naman ng mga kaso ng COVID, Madam Senator? Yun na nga po, Bombo Dennis, kulang pa rin, no? Sa kabila nitong surge, bunsod ng Omicron at sabi nila pati ng Delta hanggang ngayon, kailangan pong itaas talaga yung testing natin. Yung dati na nga pong average 75,000 RT-PCR tests a day, bumaba pa ngayon sa mga 50,000 plus. Dapat nga po doblehin ito, triplehin hanggang sa minimum na 150,000 tests a day. Tapos yung contact tracing, hindi po dapat dinidemote ng Department of Health ang importansya niyan. Lalo na po dumadami ang ating mga kababayan na nag-home testing. So dapat paigtingin ang contact tracing bilang pagsuporta sa kanila. Kapag ka nag-test positive po sa home test, marami ay nag-home care na lamang, lalo na kung asymptomatic o mild ang kaso ng COVID. So dapat palakasin pa ng DOH ang information campaign tungkol sa home care para sa ating mga kababayan at paigtingin pa yung telemedicine capacity ng ating universal healthcare system, lalo na sa public health sector at pati na po sa private health sector. Huwag din po tayong bumitaw sa pag-sustain at pagpapagaling ng ating mga quarantine or isolation at treatment facilities. At syempre, Bombo Dennis at Bombo Jane, itaas lalo, palawakin at palakasin ang ating vaccination drive, no? Paramihin yung ating mga vaccination centers at yung ating mga vaccinators para talagang mas marami sa ating mga kababayan na nagdesisyon ng magpabakuna o magpa-booster na nga ay magawa ito. At wag na pong pagtuunan pa ng enerhiya yung ganyang mga tulad ng no vax, no ride policy. Hindi po. Sa halip na lalong limitahin ang mobility ng ating mga kababayan, lalo na yung ating mga mahihirap na kababayan na gusto lang makapunta sa trabaho at makapaghahanap buhay para sa kanilang mga pamilya. Sa halip na limitahin ang mobility nila, ang karapatan nila sa public transportation, pagtuunan po ng pansin yung pagsuporta sa contact tracing at saka quarantine at treatment ng ating mga kababayan. Okay. Madam Senator, with your indulgence, may tanong din ho ang aking katandem dito, si Bombo Jane. Bombo Jane? Alright, Madam Senator, muli isang magandang umaga po sa inyo. Sa panig ko naman po, anong pananaw ninyo sa no vaccine, no travel policy, Madam Senator? Alam nyo, Bombo Jane, yung public transport na yan po ay isang essential service. At
para sa lahat. Walang dapat ibukod dyan. At sa ilalim ng kasalukuyang batas kasi, hindi naman po mandatory maka-access ng iba't ibang mga public services. Hindi po mandatory requirement na magpakita tayo ng ating vaccine card para makamit yung edukasyon, yung empleyo at makapag-transact sa ating gobyerno. At alalahanin natin, Bombo Jane, EUA pa lang, Emergency Use Authorization pa lang, ang lahat, ang bawat vaccine na meron tayo, hindi pa nga tapos ang clinical trials, kaya't sa ilalim ng batas, actually, hindi pwedeng gawing mandatory iyan. Plus, hindi po malinaw sa polisiyang ito ano ang kahihinatnan ng ating mga kababayan kung unvaccinated sila o hindi completely vaccinated, pero kailangan pa rin syempre maghanap buhay at kumita, no, para sa kanilang mga pamilya. Maari pa nga itong no vax no ride policy ay maabuso dahil maaring iba't iba ang interpretasyon dito sa iba't ibang lugar at hindi maging klaro ang ang implementasyon. At saka, 'di ba, wala pang unified system ng iba't ibang vaccination cards across local government units. At dagdag pahirap pa ito sa ating mga public transport operators at drivers dahil bukod sa paghahanap buhay, sa gitna pa rin ng pandemya, sila pa ang maobliga na i-check kung fully vaccinated ba ang kanilang mga pasahero. Aksaya pa ito sa oras at sa personnel ng ating gobyerno, pati sa LGU. Bakit? Kailangan pang mag-deploy ng mga dagdag na transport marshals, traffic enforcers, Mariose, pati mystery passengers para ipatupad itong polisiyang ito. Kaya alam niyo po, overall, Bombo Jane, wag na pong dagdagan ang hirap at sa kapasani ng ating mga kababayan, bakunado man o hindi. Okay. Madam Senator, ito nagbibilang kasi ako kanina, nasa 4 na buwan na lang pala, eleksyonan ho. Kayo ho ay kabilang doon sa listahan ng mga kumakandidato bilang senador. Ano ho ba talaga yung nais po ninyong matutukan dito sa panibago pong pagtakbo ninyo sa pagka-senador muli, Madam Senator? Well, Bombo Dennis, talagang nag-a-apply akong muli sa ating mga kababayan at botante na magtrabaho pa rin bilang senador. Hindi lang isa pa, sabi nga namin sana, risa pa. Napaka-importante sa akin yung mga personal na papel sa buhay bilang anak pa rin ng isang senior citizen na magulang, bilang isang ina at bilang solo parent. Siniseryoso ko po itong mga napakamahalagang bahagi ng aking identity, pati sa pagtatrabaho, pagsusulong ng mga batas at iba pang at mga direktang serbisyo rin sa mga kabaro ko, sa aming mga anak, sa mga pamilyang Pilipino at sa lahat ng Pilipino anuman ang kanilang SOGI. Bukod din sa paggawa ng batas, pag-imbestiga ng mga resolusyon at pagpasok ng mga budget interventions, syempre wini-welcome ko po talaga yung pagkakataon na makapaghatid din ng mga direktang serbisyo, personal pong makatulong sa ating mga kababayan. Yun po kasi yung ipinangako ko sa simula at buong sigasig kong pinagsumikapang tuparin, no, as promised, yung pagsugpo po sa korupsyon, yung pagkalinga sa kapwa babae, sa ating mga kabaro, Bombo Jane, yung pagpapanawagan para sa ating mga frontliners, lalo na yung ating mga healthcare workers, lalo na sa gitna nitong pandemya at resesyon. At syempre yung pakikipagtulungan, no, para sa mas maayos na pagtugon ngayong ang pandemya. Well, yan po yung ilan sa mga pinaglalaban pa rin natin hanggang sa ngayon as promised. And ang focus ko po talaga sa advokasya sa ngayon ay itong nabuong panawagang healthy buhay at hanap buhay. Kasi di lang po dapat healthy yung ating katawan, yung ating kalusugan sa loob at saka sa labas ng bahay. Dapat harapin din yung pangangailangan natin bilang tao sa usapin ng bulsa, no? Pagkain, hanap buhay, at saka yung ating pamayanan. And so far po, in terms of yung healthy buhay at hanap buhay, yung healthy buhay laws, as promised, kabilang po dito yung 105 days expanded maternity leave, yung anti-hospital deposit law, yung nauna ng cheaper medicines law, yung mental health
law, yung Universal Healthcare Act, at yung malapit na pong mapirmahan at hari na magiging batas na para sa aming mga solo parents, yung Expanded Solo Parents Welfare Bill. And moving forward, sabi ko nga, healthy buhay at hanap buhay. So yung mga healthy hanap buhay initiatives, kabilang po sa gagawin pa ay itong panukala sa mabilis na lumalawak na gig economy. Kasama po doon yung ating mga delivery riders at iba pang mga kababayan nating nakahanap at nakalikha ng trabaho at hanap buhay online. Siyempre, yung patuloy na pagpapababa sa presyo ng kuryente. Yung patuloy din po na pag-iimbestiga sa mga katiwalian tulad po ng pag-imbestiga namin sa Pastilla scam at sa Pharmally din. Okay, with that, maraming salamat po sa mga ibinahagi po ninyong impormasyon sa umagang ito, Madam Senator. Ingat po, stay healthy. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin si Senator Rizon Tiberos, ang chairperson ng Children and Family Relations Committee dyan sa Senado, and gender equality na rin sa pagtutok dito sa mga usapin, may kinalaman pa rin sa issue ng pandemya. Marami pa ho tayong mga balita sa ating pagpapatuloy. Guys, it's me, Donnie. Wacko Donnie. Huwag niyo na tanong kung bakit. Basta try niyo na ang Dunkin' Wacko Bucket. That's 15 Choco Wacko Munchkins with 10 Premium and 15 Classic Munchkins for $3.49. At may dozen Classics with Mini Wacko Bucket din for $2.99. Wacko sa Choco Wacko? Mag-Dunkin' Wacko Bucket like me. Wacko Donnie, Dunkin' Donnie. See posters for details. Promo runs from December 28 to January 31, 2022. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 131128 Series of 2021. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Inaprubahan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang proposal ng Department of Education na magsagawa ng expand in-person classes. Kinumpirma ito ni Acting Presidential Spokesperson Carlo Nograles, subalit dapat ay sumunod sa safety measures nilaan ng Health Department na sinang-ayunan naman ng mga magulang at local government units. Walaan niya naging problema sa Pangulo sa naging proposal ng DepEd basta mahigpit ito makipag-ugnayan sa mga LGU. Magugunitang irekomenda ng DepEd ang pagkakaroon ng face-to-face classes sa mga lugar na nasa Alert Level 2. Oras natin mga kabombo, 43 minuto na makalipas ang ikapito ng umaga. Binatikos ng Trade Union Congress of the Philippines o TUCP ang naging advisory ng Department of Labor and Employment o DOLE. Tungkol ho ito sa paghikayat sa mga employer na magkaroon ng isolation at quarantine leave. Tinawag ito ng grupo na insensitive sa mga manggagawa at maging sa mga employers. Hindi man lang anya gumawa ng ang DOLE ng kahit na initiative o kaya naman tax credits para sa mga employers para sa mahigpit na pagpapatupad ng paid isolation at quarantine leaves. Hindi anya nila pinakinggan ang mga proposal na dapat ay makipagtulungan ang DOLE sa Bureau of Internal Revenue, Social Security System at Department of Trade and Industry. Nakasad kasi sa advisory ng DOLE na hinihikayat lamang nila ang nasabing mga employers ng paid isolation at quarantine na tila wala namang anumang ngipin para sa naturang implementasyon. Permado na Department of Transportation Secretary Arthur Tugade ang kontrata ng paggawa ng Philippine National Railways South Long Haul Project, PNR Bicol. Ang unang package ng kontrata na tinaguri ang single largest rail contract ay isang joint venture ng China Railway Group Limited at China Railway Engineering Consulting Group Corporation Limited. Para yan sa 380 kilometers project. Ang sabing proyekto ay mula sa Banlik, Calamba hanggang Daraga, Albay. Masasakupan itong 39 na lungsod at munisipalidad, 4 na probinsya at 2 reyon. Ang unang bahagi ng kontrata na 142 billion pesos designed build ay para sa disenyo, construction at electromechanical works ng proyekto. Ayon pa sa DOTR na kinabibilangan ito ng paggawa ng 23 stations, 230 tulay, 10 passenger tunnels at 70-hectare depot sa San Pablo, Laguna. Kapag natapos na ay magiging 4 na oras na lamang ang biyahe mula Metro Manila hanggang Bicol na dati ay aabot pa sa 12 oras.
Sa mga dagdag pa nating balita, abangan mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation sa ating balitang palakasan. Yung Vietnam ay tuloy ho yung mga paghahanda para dito sa SEA Games at alamin natin mga kabombo yung mga nakapaloob at mga adjustment na posibleng mangyari doon sa kanilang mga i-implementa dito sa nalalapit na malaking sporting event. Sa atin pang mga balita, magbibigay ang Makati City Government ng libreng community swab test. Ito ho'y para sa mga residente na nakitaan ng sintomas ng COVID-19. Sa isang advisory na inilabas nitong nakalipas na araw, sinabi ng City Epidemiology and Surveillance Unit na uunahin nito ang mga symptomatic at lalo na yung mga nakakatanda, hindi pa nabakunahan at lalo na yung mahihirap na mga residente at may comorbidities. Ang susunod naman sa listahan ng prioridad ay yung kanilang mga close contacts. Ibig sabihin, nagkaroon ng exposure sa kanila na mga kamag-anak o mga malapit sa kanila. Ang mga residente ho na nagpositibo ay dapat na mag-ulat sa SESO para sila ay ma-profile at maturuan din ng pamamaraan para sa quarantine. Ang pamahalaang lungsod ay nagbibigay ng mga tulong para sa 12,138 COVID-positive symptomatic residents ng home care packages. Bawat isa ay naglalaman ho ng 20 piraso ng paracetamol na tabletas, 30 ascorbic acid capsules at gayon din yung pang-gargle, meron ding Camilo Sun spray at betadine throat spray at meron din hong alcohol, meron pang lagay sa patch dyan sa noo pagka meron hong mga lagnat at may isang kahon din ng face mask at isang pulse oximeter at isang infrared na thermometer na kanila hong magagamit para ho sa mga nagpupositibo sa COVID-19. Sa dagdag pang mga balita sa oras na ito, malaking bahagi ng kabundukan sa bayan ng Aguilar, Pangasinan abay nasunog. Alamin ang update sa report ng Bombo Radio Dagupan. Nasunog ang malaking bahagi ng kabundukan sa bayan ng Aguilar dito sa lalawigan ng Pangasinan. Ayon kay FO1 Carl Kenny Pidlawan, Deputy Concurrent Lead ng BFP Aguilar, na-report sa kanilang opisina ang grass fire na nangyari sa barangay Bor bandang alas 6 kagabi. Sinabi ni Pidlawan na kaagad naman silang rumisponde pero hindi nakapasok ang kanilang mga fire truck sa mismong pinangyarihan ng sunog, kaya't ang ginawa nila ay inalerto ang mga barangay officials at mga residenteng nakatira malapit sa lugar. Gayunpaman, wala namang mga bahay ang nadamay sa sunog. Sa ngayon ay patuloy pang investigasyon kung anong sanhi o pinagmulan ng sunog at inaalam kung gaano kalawak ang pinsalang naidulot nito. Pagpunta doon sa area ng nasusunog, mahirap siya ma'am kasi hindi kasi passable yung fire truck natin. At the same time, malayo talaga siya ma'am. Nasa gitna talaga ng bundok. Ang ginawa na lang namin, binili na lang namin yung mga barangay council ng barangay Bor at yung mga malapit na mga barangay doon sa area na nasusunog na bantayan nila yung apoy para updated sila. Then i-update nila kami kung sakaling may malapit ng madamay o possible na, accessible na para sa amin. Grass fire incident lang po yung nangyayaring sunog dyan sa... Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Justin Fontanilla Rosete, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent number 1 sa buong lalawigan ng Pangasinan, Bas Radio Bombo. Doon naman sa Davao Region mga kabombo, may lugar ho doon, lalo na dyan sa may Moncayo, Davao de Oro, nakaharanas ng mudslide. May ilang area ho na lubog naman sa tubig baha. At may pag-uulat ang Bombo Radio Davao. Agad na nagsagawa ng clearing operation ang Engineering Office ng Moncayo, Davao de Oro matapos ang nararanasan na mudslide sa sitio Waling-Waling, Barangay Banlag, dulot na nararanasan na mapag-ulan sa lugar. Isinagawang nasabing hakbang matapos matabunan ng putik ang mga kalsada sa lugar na posibleng magdulot ng epekto sa mga residente at motorista. Nabatid na marami pa rin sa mga naninirahan sa Davao de Oro ang nakaranas ng mga pagbaha dahil sa mga pag-ulan kung saan ilan sa mga residente ang hindi pa nakauwi sa kanilang mga bahay dahil hanggang ngayon ay lubog pa ito sa tubig baha. Yan ang balitang himpilan ng Bombo Radio Davao para sa Bombo Network News. Bombo Eman Darapenya nag-uulat para sa Bombo sa Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Bas Radyo Bombo. Lalaking nagbebenta naman ng Peking vaccination card na huli sa entrapment operation. May pag-ulat ang Bombo Radio Kawayan.
Naaresto sa isinagawang entrapment operation ang isang lalaki na nagbebenta ng peking vaccination card sa Almaguer Norte, Bambang, Nueva Vizcaya. Sa nagwa-impormasyon ng buong radyo kuwain sa Nueva Vizcaya Police Provincial Office o NVPPO, kinilalang pinaginilaan na si Perlito Cabanbana, 49 na taong gulang, may asawa, porter ng Nueva Vizcaya Agricultural Terminal o NVAT at residente ng poblasyon Aritaw. Batay sa report ng NVPPO, isinagawa ang entrapment operation laban sa pinaginilaan matapos makatanggap ng impormasyon na nagbebenta ang pinaginilaan ng peking COVID-19 vaccination card. Nagpanggap na bibili ng vaccination card ang isang pulis at matagumpay namang nakabili ng 3 peking vaccination card na nagkakahalaga ng 3,000 piso bawat isa. Nagkuha sa pag-iingat ng pinaginilaan ng isang peking vaccination card na nakapangalan sa kanya, isang pitaka, 2 cellphone at ang perang ginamit sa transaksyon. Maharap sa kasong paglabag sa Article 172 ng Revised Penal Code in relation to Rule Number 11, Section 1, Paragraph B na Implementing Rules and Regulation ng Republic Act 11332 o alleged fake vaccination card. Para sa Bombo Network News, Bombo Chari Malili nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 radio station sa Isabela Basta Radyo. Bombo! Oras natin, 51 minuto na. Makalipas ang ikapito ng umaga. Tabangan humamaya mga kabombo sa ating international news ay may pahayag ho ang World Health Organization kung hanggang kailan nga ba magtatagal pa itong COVID-19 pandemic. Pero bago ho yan mga kabombo, dako muna tayo dyan sa Iloilo dahil yung regulasyon para sa ordinansa na nag-restrict doon ho sa mga aktibidad ng mga unvaccinated, meron na rin ho silang bersyon. Aprobado na rin doon sa kanilang konseho. At may balita ang Bombo Radio Iloilo. Inaprubahan na sa Iloilo City ang regulation ordinance na nagre-restrict sa lahat ng aktibidad ng unvaccinated individuals. Sa panayam ng Bombo Radio kay Iloilo City Councilor Attorney Romel Doron, Majority Floor Leader at Chairman ng Committee on Rules sa Konseho, sinabi nito na unanimously approved na sa third and final readings ang nasabing ordinance. Ayon kay Doron, isang malaking paraan ito ng gobyerno ng lungsod para maprotektahan ang unvaccinated individuals at makontrol ang pagtaas ng kaso ng COVID-19 infections. Oras na maipatupad ito, hindi napapayagang makalabas ng bahay ang hindi bakunado, maliban na lamang kung ito ay essential gaya ng medical necessities. Vaccinated and unvaccinated will stay at home at the residence while we are at alert level 3 or higher. While we are on alert level 3 or higher. As a temporary measure, samtang nag-surge ang COVID-19. Ang mga residents ng City of Iloilo, those sojourning. Si Iloilo City Councilor Romel Doron. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Iloilo. Ito si Bombo Chia May Chua para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo. Bombo! Bombo International News. Patuloy ang ginagawang pagbangon ng Tonga matapos ang pagsabog ng bulkan na nagdulot pa ng tsunami. Nahirapan pa rin makarating ang mga tulong dahil sa makapal na abo mula sa Honga Tonga, Honga Hapay na isang undersea volcano. Labis na napektuhan dito ang main island ng Tonga ng Kolofu District kung saan binalot ng makapal na abo ang mga kabahayan at mga punong kahoy. Ikinakabahala na marasalante ang kontaminasyon ng mga inuming tubig dahil sa malaking damyos mula sa nasabing pagsabog ng bulkan. Nakatakda magpadala ng 2 Royal Navy ship ang New Zealand na siyang magbigay ng tulong sa mga napektuhan ng pagsabog ng bulkan. Magugunitang 3 katao na nasawi na kinabibilangan ng isang babaeng British. Patuloy ang ginagawang pag-aayos ng otoridad para agad na may balik ang supply ng kuryente at komunikasyon sa lugar. Magugunitang nitong Biyernes at Sabado ay sumabog ang bulkan na nagdulot ito ng tsunami sa isla at umabot na sa Japan at California. Samantala naman, matagal pa bago tuluyang matapos ang COVID-19 pandemic. Ito ang naging babala ng World Health Organization kahit na hindi gaano mapaminsala ang Omicron COVID-19 variant.
Ayon kay World Health Organization Chief Tedros Adhanom Ghebreyesus, na dahil sa patuloy na pagtaas ng kaso ng Omicron sa buong mundo, ay hindi malabong mayroong bagong variant ang lilitaw. Patuloy din ang paghihikayat nito sa mga bansa ng pantay na pamamahagi ng bakuna, lalo na sa mga maliliit na kontinente gaya ng Africa na malaki sa populasyon ang hindi pa natuturukan ng COVID-19 vaccines. Bombo Sports News. Tiyak ng tiyak na ang hosting ng Vietnam para sa 31st Southeast Asian Games sa darating na Mayo 21 hanggang 25 ng taong kasalukuyan. Sinabi ni Philippine Olympic Committee President Abraham Bambol Tolentino na nagsasagawa na sila ng kauna-unahang pagpupulong para ho sa Chief of Missions. Kabilang na itong si Tolentino sa dumalo sa virtual meeting kasama si Team Philippines Chief of Mission Ramon Fernandez. Dito inilatag ng host country ang mga timeline at ipinakita na rin ang soft copies ng Games Manual na ibinahagi sa mga miyembro. Magugunit ang unang itinakda ang laro noong Nobyembre 21 hanggang Disyembre 2 ng nakalipas na taon, subalit dahil nga sa patuloy na pagtaas ng kaso ng COVID-19 ay kanila itong ipinagpaliban. Magpapadala ang bansa ng 627 na mga atleta na siyang lalahok sa 39 ng 40 sports events. Tanging yung mga laro doon sa Shango at Elephant Chess ang hindi lalahukan ng bansa. Pero naglagay sila ng mga kalahok sa bodybuilding na ibinalik ngayong SEA Games na pansamantalahong itinigil noon dahil pa rin sa doping issues na mga naitatala. Bombo Business News. Binigyang linaw ng Department of Labor and Employment na lahat ng mga manggagawa na hindi bakunado laban sa COVID-19 ay hindi ho kabilang doon sa ipinapatupad na no vaccine, no ride policy. Sinabi ni Labor Secretary Silvestre Bebot Bello III na itinuturing na essential ang serbisyo ng mga manggagawa kaya dapat na hindi questionin ang kanilang presensya sa mga lansangan. Kapag hindi anya pinayagan ng mga manggagawa na sumakay ay maapektuhan ang ekonomiya ng bansa dahil sa paghinto ng mga negosyo. Dagdag pa ng kalihim na dapat ay pakita lamang ng mga unvaccinated o kaya naman partially vaccinated workers ang kanilang ID para sila ay payagan na makasakay ho doon sa mga pampublikong sasakyan. Magugunit ang ipinatupad ng Department of Transportation ang no vax, no ride policy kung saan ho ay nararapat na dalhin ng mga mananakay ang kanilang vaccination cards bago sumakay ho doon sa mga pampublikong sasakyan. Bombo Business News is brought to you by Queen City Development Bank. Bombo Foreign Exchange Update. Para ho sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies, mga kabombo, na itala ang 51 pesos 27 centavos katumbas ng isang US dollar. Ang Singaporean dollar ngayon ay 38 pesos 04 centavos ang katumbas. Ang Hong Kong dollar naman 6 pesos 58 centavos. Ang euro ay 58 pesos 51 centavos. At ang Saudi Arabian Rial 13 pesos 66 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines po ay nag-aanyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand. Dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease.
We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. At yan ang Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. Limang dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! 3 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 8 saga. Welcome diri sa pagpangalaga isang bombohanay big time adlaw sa Miyerkules sa Petsa Jessie Nueve sa bulan sa Enero sa mga tuiga 2022. Ikatatlong adlaw sa Miyerkules sa unang bulan sa mga year 2022. At napag-welcome sa aton mga suking mga taga-Palamati diri sa may syudad sa Bacolod sa may probinsya sa Negros Occidental sa bilog Negros Island sa bilog man ng Western Visayas. Saan ka man nga bahin sa kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live kaga sa YouTube channel sang Bombo Radyo Bacolod. Welcome diri sa pagpangalagad sang Bombohanay Big Time. Sa mga aga mangin kaupod ang inyong alagad si Bombo Erlin Bayonita. Upta na kita sa Lasan Wave Media ang atak na sa mga aga sa magdulong sa inyo sa mga balita lokal, mga balita nasyonal. Mga balita sa luwasang pungsod sa bangmana, mga balita sa batagal sa hinampang, kagabalita sa artista. Karon sa mga balita sa bangman mga tubiko nga mangin sentro sa nga talakayan subong nga aga sa mga balita lokal. Ibalo na ito na karon ang pagalantawa diri sa nga pila ka mga medical doctors labi na sining importansya sa nga pagpatublokan nato na sa nga booster batok sa may COVID-19. Abi sa pang ginapahayag sa nga World Health Organization Chief Scientist nga wala man sang ebidensya nga kinahanglan sa nga booster shot para sa mga healthy nga mga kabataan kaga subong man sa mga adolescents. Ginakapod nato na karon si Dr. Vicente Iturriaga. Sa iba na pang mga balita lokal, Presidente Rodrigo Duterte nagpasalamat diri sa Philippine Army sa ilang bulig sa COVID-19 response and ini ang ginapasalamatan naman syempre sa 3rd Infantry Spearhead Division. Para ma-check pa nato na kung may mga na-monitor man silang mga miyembro sa rebelde nga grupo ang nag-avail man sining bakuna batok sa may COVID-19. I-check ka na karon sa report with Bombo Franz Andro Burgos. Sa iba na pang mga balita lokal, ang suspetsado nga naabsuelto sa ning kasong pagpangahimulos dira sa may barangay Estefania sa Mayo 10 sa tuig 2015 apil sa pang siya ang naabsuelto sa korte sa ning kasong paghimulos sa pagpatay sa kay Sheila May Condes. Way naman siya nakaluwas sa sining pagluthang sa iya dira sa may barangay 3 syudad sa Himamaylan. Ginatumod na to na diri si Ricardo Iwayan nga siya ang naabsuelto sa korte sa tinalikdan lang nga tuig 2021
Kahapon na siya ang tiniro dira sa Maya Syudad sang Himamaylan. Ginabawian na gid sang kabuhi ini nga si Ricardo Iwayan para mabalik-balikan nato na karon ang ining kaso. Kaya bisan na nag-ako gini mismo si Ricardo Iwayan sila nga nasambit ang krimen nga paghimulos ug pagpataya sa kaya Sheila May Condes. Siya ang siya ang naakwita sang korte. I-check na karon sa report with Bombo Grace Lobaton. Sa mga balita nasyonal, ang Department of the Interior and Local Government nagpahayag nga wala sang COVID-19 vaccination exemption card. Abi sa rapaso ng mga nagaguluwa nga mga report sila nga sang DILG nga mayara sang nagapresentar sang COVID-19 vaccination exemption card. Department of Justice Secretary Menardo Guevara ang nagdepensa sa ring no ride, no vaccination policy na ginapatuman sa Department of Transportation dito sa bahin sa Metro Manila. Siling sa teknikom sa Department of Justice, hindi absolute ang ining kinamatarong sa mga unvaccinated. Kag hindi man ni anti-poor, kag hindi man ni pag-discriminate sa mga wala na bakunahan. Pero dito sa Maya Syudad sang Cebu or Province of Cebu, nagapanindugan naman si Governor Gwendolyn Garcia nga hindi pag-implementar ining no vax, no ride policy because para ini sa mga anti-poor. Sa iba na pang mga balita nasyonal, kahapon na banwa nagadangat sa masobra or nagadangat na sa 52,962 ang numero sa mga nagkalamatay sa Pilipinas bangod sa sining COVID-19 pagkatapos nga na-record ang 34 kadugang mga fatalities. Ang nagdugang sining kaso sa COVID-19 na diri sa ato ng pungsod ang nagadangat sa 28,471. Sa iba na pang mga balita sa mga balita international, kinaibalo subong sa mga otoridad kung ano ang ginatunaan sining sunog dito sa isa na naman naka-building sa Maya, New York City, USA. Kung din isa ka persona ang napatay, kag siyam kaiban pa ang napilasan, kalakip na ang 5 ka mga pulis. Samtang sa iba na pang mga balita international, ginapahayag sa United Nations nga magabalik sa normal ang tourism sa bilog kalibutan hasta pa sa tuig 2024. Botan sa linggo na kung ano kadabo ang mga nagabisita sa mga isla sa Boracay sa paglabot pa rin sa 2022 naton mabalik kuno sa may pre-pandemic level. Kagiban pa ang mga impormasyon ka mga balita banwa nga posibleng magaluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. 10 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 8 saga. Kahapon na ginapahayag ni Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. nga kinahanglan na pangpasanyugon na pagid sang gobyerno ang pag-administer sang COVID-19 na vaccine na booster shots hasta nga malabot kag matublokan ang 500,000 o kung natunga sa milyon na ka mga Pilipino kada adlaw. Kaya subong nga nagadabo na naman na ang kaso sa COVID-19. That is why ginapresentar diri ni Secretary Carlito Galvez kay President Rodrigo Duterte nga kinahanglan iga-double sang gobyerno ang booster output in order to achieve sa nga to nga target ang mangina-boosted ang 72.16 million na ka mga Pilipino. Kaya subong kung lantawon na ta nationwide ang aton nga current rate is of a daily average of 267,900 shots kag sa bilog nga Pilipinas masobra pagid lamang sa 4.7 million ka mga Pilipino ang nakabaton sa booster dose. Tema sa manubo ini kon idungan na bala sa mga pagbakuna sa mga kabataan kay ang numero sa mga kabataan nga nabakunahan na subong
is masobra sa 8 million. So kinahanglan nga at least bisan na paano mapadangat sini Banwa sa may 500,000 doses sa kada adlaw ang matublok nga booster shots. Sang tinalikdan nga semana, ginpahayag ni Secretary Carlito Galvez Jr. nga nagaplano ang gobyerno to fully vaccinate 90 million ka mga Pilipino against COVID-19 sa piyak pa sining mga upang bala nga nagapadasig sa aton nga pag-inoculate sa bakuna. Kay kadamo na sa mga nabakunahan sa siling tana, mayara diri sang 7 million na ka mga minors nga na-immunize o kung natublokan sa COVID-19 vaccine. Base diri sa ginapagwang report sa National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer Carlito Galvez Jr. nagadangat sa 6.88 million o kung 54% sa mga minor de edad nga nagaedad sa 12 tubdo 17 amo ni ang nakabaton sa primary COVID shots while 8.49 million o kung 67% ang nakabaton sang first jab sang bakuna. To quote Secretary Galvez sa assessment po namin, kung magtutuloy-tuloy po ang output natin, kaya po nating matapos ang pagbabakuna ng kabataang edad 12 hanggang 17 anyos by end of March at makapagsimula po ng boosters by April kapag pinayagan po tayo ng mga eksperto. So ang mga otoridad magapadayon na diri sa pag-immunize sa mga kabataan nga nagaedad 5 tubto 11 kay millions of COVID-19 vaccines formulated for the age bracket by drug maker of Pfizer-BioNTech ang natalana nga mag-abot sa Pilipinas sa masunod nga mga binulan. Kaya mo pa lang niya subong nga aprobado kag mayarasang bakuna para sa mga kabataan nga nagaedad sang 5 tubto 11 anyos. Ang coronavirus shots manufactured by China-based Sinovac para sa mga kabataan nga nagaedad sang 3 tubto 17 ang natalan na man sining pagbaklo na sang gobyerno kung mayara na sang approval o kung emergency use authorization coming from the Food and Drug Administration. Walang tawon na to na diri ang data ni Secretary Carlito Galvez Jr. Ang fully vaccinated nga mga pumuloyo nagadangat na sa bongga sa 55 million including ang 48.2 million adults. So, masobra naman sa 4.7 million ang mga nakabaton sa booster shots. Kay medyo nagsaka-saka na naman ang aton positivity rate as nagdangat na siya sa 46% base diri sa mga sample nga ginpaidalom sa may COVID test. Subong ginapagwa naman na diri sa World Health Organization nga wala man kuno sa basihan para sa mga kabataan nila sa mga healthy man lang kaga subong banda sa mga adolescents nga magbato na gid sa booster shot bato ka sa COVID-19. Kay sa presentado diri nga data ni Chief Scientist Soumya Swaminathan, wala sang ebidensya at present that healthy children and adolescents need the booster doses of COVID-19. Sayang nga pagatubang sa maya news briefing ginpahayag sini nga mayara sang mga ebidensya nga nagahuyang nga bala ang epekto sining una nga ginatublok nga bakuna is waning over time against the rapidly spreading Omicron variant sang coronavirus, but more research needs to be done to ascertain kung sinugid ang mga nagakinahanglan sang booster doses. Tingiba na base niya tinagapanindugan man na silang healthy man lang sila.
So hindi na magpatublok sa COVID-19 vaccine. But there's no evidence right now that healthy children or healthy adolescents need boosters because there is no evidence at all. Siling ni World Health Organization at sa Chief Scientist Soumya Swaminathan. Teka na mo man yan sa mga pananawan na regarding dere, may mga nakapa-booster naman na nag-positibo dere sa may COVID test. But ang ilaman niya is hindi mo nakalala ang mga nabatyagan na nila because nga nakabaton na sila sa booster. Kay subong kang Israel nagsugod na sa paghatag sa boosters para sa mga kabataan as young as 12, and then naghatag naman diri sa authority ang Food and Drug Administration sa Estados Unidos. Subong lang gid nga bulan sa Enero nga gamiton na ang ining third dose ng Pfizer-BioNTech COVID-19 na vaccine para sa mga kabataan nga nagaedad na 12 tubtob 15. Tinagligad kasi man nato hatag ba na diri sang recommendation ang Germany that all children between ages 12 to 17 ang pwede na nga makabaton isang booster shot, and also ang pungsod Hungary. Yara sa piyakalinya siya Dr. Vicente Toriaga. Doc, live kita sa Bombo Radio Bacolod. Upod mo si Bombo Erlin mayong aga. Bombo Erlin, mayong aga sa imo. Liwat sa imo mga listeners sa bilog na kalibutan. Aha. Ang subong kaso do kado nagasaka na gid, and mas nagtaas ang aton nga positivity rate kung i-compare diri sa mga natinalikdan nato nga bulan, especially sa nga bulan sa Disyembre. Tisiling diri ni Vaccinazar Secretary Carlito Galvez Jr. kinahanglan mas masanyugon pagid ang pag-administer sa nga booster shots. Anong view sa modera, Doc? Bombo early, no? May agad sa liwat sa imo kasi tanan mo nagapalamat eh. Kung daba ang imo nga time, pwede ko ma-discuss sa imo parte sa boosters. Aha. Pero ang malabutan ta lang. No karon unas tanan. Aton gid nabalaan nga nagliwat gid bala, no? Ang number of cases nga naggrabe na hospital tungod sa booster, so tungod sa vaccination. Last nga na booster, do mo na blangwa ya. So aton gid tandaan, Bombo Erlin, nga most people nga na fully vaccinated against sa coronavirus well protected gina sila sa mga serious illness, no kag kamatayan natugas ang COVID-19 kung na-vaccine ka. Biskan sa highly effective vaccine, often becomes less so become less so over time. Buti din kung gawing open na vaccine. Biskan sa vaccine nga mRNA para sa COVID nga makatag sa atong protection, especially Pfizer, Moderna, no, they are mRNA vaccine. They eventually lose some of their powers, di ba? Napalaog man against infection, ukon serious illness nga maggrabe ka. Biskan ano pang variant, no, sa COVID-19 virus, alpha, beta, o kung delta, or we have now the new variant, your Omicron, kung makabaton siyang booster shot several months after the first round, pwede siya maka-supercharge ang vaccine effectiveness. Okay. 3 So, months, Doc, no? 3 3 months after sang imong second dose. Yes, okay. I-discuss mo na karon. Now, biskan ang Center for Disease Control and Prevention kag Federal kag FDA sa US, nag-recommend gid sang COVID-19 booster shot as long na you are eligible. Wala question, basta kung pwede ka lang, hindi, no? Basta eligible ka lang. Kung sino nakabaton sa Moderna COVID-19 vaccine, halimbawa Bombo Erlin, sa nagligad 6 kabulan, pwede magpa-booster shots, no? Kung the edad 18 years old or older.
That is for Moderna vaccine. Now, sa nakapabaksin sang Pfizer, which is also an mRNA vaccine, like your Moderna, your BioNTech vaccine, pwede na eligible sa booster shot 5 ka bulan pagkatapos ng 2 ka doses ng vaccine. Okay, after 5 months, no, sa muna ng mga vaccine. Ang Center for Disease Control nagrekomendar, Bomberlin, na only Pfizer booster shots sa mga adolescent nga gapang idaron 12 years to 17 years old pasaka. Pfizer lang yung gina-recommend ng Center for Disease Control. Sa nabalaan ko yung Bomberlin, no? Okay. Pero I think ang Sinovac no, may ara sila studies na. The way I look at it. Now, kag sila makabaton 5 months after their initial vaccination. Amo na sa Bomberlin. Okay. Now, pwede nga ang booster shots nga maayo amo ang Pfizer o kung Moderna, pero any booster is better than none. Ang bato silingon, pwede booster mo Pfizer, pwede Moderna, no? Mixed batch mo, vaccination. Pero, any booster is better than none. Hindi ka na magpili. Basta kung pwede nga i-booster siya mo, ipa-booster ka na. Halimbawa, if you can get J&J booster, you should take it. Kuhaan mo. Kaya wala na siyang iban. Kaya hinagaw tang kimpo. So, sa nakabaton sa J&J vaccine, Bomberlin, pwede ka magpa-booster 18 years old or older. Sa J&J na. Kag kung ikaw natublukan 2 months ago. So, gina-recommend sa J&J, according sa expert, ilang gina-recommend Bomberlin nga kung nakabaton sa J&J, 2 months after pa-booster ka na. 2 months. Single shot lang siya eh. Doc, Oo, 2 regardless months kung ano nga brand, Doc, ang i-booster, regardless kung Yes. ano nga brand, ang i-boost Yes. sa imo. Oo, pwede ka J&J man. Kung gusto mo. Okay. Pwede ka Moderna, pwede ka Pfizer, pwede ka AstraZeneca. Wala na question kayo na bato na ng mixed match vaccination mo. Wala na question mo. Pwede ba, ang ginamukot mo na galing, pwede bala ang mix and match booster shot? Halimbawa, kung ikaw Bomberlin na vaccine ka sa Moderna, kung gusto mo man booster sa Pfizer, that is perfectly okay. Wala mo na problema. Wala may na question. Okay naman ang mix and match mo, booster shot. So, hambal sa CDC, Center for Disease Control and Prevention, hindi ka ka-decide kung gusto mo mag-stick, no? Kung gusto mo lang i-booster, no? No? Ang imo, halimbawa, nakabaton ka sa buong vaccine, nakabaton ka sa buong AstraZeneca, or Pfizer, or Moderna. Pwede ka man kung gusto mo nga ang imo initial vaccine, ipabooster mo sa imo. Okay. Diba? O kung pwede man ng lain, pwede man, huwag man na yung question. Okay, sa subong mix in mass vaccination. Ang research nag-suggest, Bomberlin, na mixing of vaccine. Sa research ni sa Bomberlin, tandaan mo ang research nag-suggest. Busilingon, kung nakabaton ka sa Astra or Sinovac, no, which is your live-attenuated, inactivated vaccine, okay? This is not a live inactivated virus. This is not a SARS or COVID virus. It's a different virus. It's a adenovirus that will just train your immune system. Ang sinay sa research, nag-suggest nga ang pag-mix ba sa vaccine sa sini nga pamaagi makahatag ng maayong nga protection sa COVID-19 infection. So, silingon, kung nakabaton ka sa inactivated virus, no? Weekend virus, adenovirus, Sinovac or AstraZeneca, kag tagaan ka sa mRNA vaccine, according sa research, mas maayo ko ng protection sa COVID-19 infection. Okay. According niya sa expert, hindi niya ako naghambal sila. Now, karon Bomberlin, ang COVID-19 vaccine booster dosage
pwede bala makabenefit sa mga cancer patient. Aha. Sa mga pasyente daw may mga cancer, lain ang kansang vaccine sila mo. So, ang pasyente nga may cancer, nga wala bala sang ginasuling natin, measurable immune response sa vaccine. Okay. Following full COVID-19 vaccination, halimbawa may cancer ka, abi. Okay? So, kung may cancer ka, kung naka-receive ka ng 2 ka dose, nagpakita sa research na ang imong mga measurable immune response, ang full immune response mo sa vaccine mahina Okay. kung may cancer ka. Pero however, nagsaka ang antibody titer sa mga pasyente nga ini nga may cancer after nga naka-receive sila sa third dose, which is your booster dose. Okay. Napakita sa ilang research na ang pasyente nga naka-COVID-19 booster vaccination nagsaka gid man no bubuli ng antibody titer sa pasyente nga may solid tumor o hematologic malignancy. Kapag solid tumor, may cancer ka sa thyroid, may cancer ka sa breast, solid na mo. May cancer ka sa dinahe mo, may bukol na. Doon sa solid tumor, basta cancer ka bukol o kung cancer sa dugo. So nagpakita man, no, ang evidence nga ang warning law of immunity sa ilang research, nagapanaog din man sa bumbuelin. 4 to 6 months after the standard vaccination. Okay. Mapasaka gid ang level sa mataas kumpara sa standard vaccination by third booster dose. So amo ni Doc ang sabat kay ang pamangkot sa iban, especially kung nag-undergo siya kuno chemo, pwede sila maka-booster? Bumberlin, mayo nga pamangkot na. Ario, may ambal ako sa imo. May mga patient na under therapy, especially patient with cancer, bala? Correct. Okay. Pero, sa ginambal ko bago lang, ang ilang immune response sa vaccine, kung hindi sa kabaton, busto, nubo-nubo. Okay. Duway lagay epektong vaccine sila. Sa research na sa mga cancer patient. That is why sa mga cancer patient, advice ko lang. Hindi niya ako, no? Sa mga research, sa readings ko. Hambal sa expert, halong gid mga cancer patient. Hindi dito mo magsalig. Kaya ang protection nyo sa vaccine, especially after the second dose, hindi parehas sa mga tao nga normal, nga healthy, nga din-vaccine. Sa inyo, sa research na pakita, na pigaw yun ang inyo na immune response sa vaccine. But silingon, kung silingkong ginasa imo Berlin, there is no measurable immune response sa vaccine. That is why, sa mga cancer patients, gina-recommended Berlin ang booster shots. Pero para Doc, magtaka ang ilang antibody titer. Pero, Berlin, may ara mga pasyente na under therapy, especially within the last 6 months, sa bulong ginatawag tabla, tyrosine kinase inhibitor therapy sa mga cancer patient na inisya ang therapy, ang buot ko silingan, punggan niya bala ang cancer nga maglapta sa silinga therapy. So, nagpakita nga mataas ang risk na hindi sila mag-respond sa booster vaccination. Okay. Pero Doc, iba na ibang Doc ka nagpanindugan, hindi sila magpabakuna kay tiamo na duwala man lang epekto sa ila. So dindra ang safer. Mapabakuna sila or hindi? Ano to, I beg your pardon? Ang iba na Doc nagpanindugan nga hindi naman lang kuno sila magpabakuna kay basi ni makaya man sang lawas nila. And kung matublokan na parabi may mga kilala sila bala nga tido wala man ang epekto ang bakuna sa ila. So dindra ang mas safe. Mapabakuna sila o hindi? Mapabakuna ka eh. Okay. Mapabakuna ka, Gid. Kaya this is the only way nga masalbar ka sa COVID. Basi may infect ka sa COVID. How sure are you nga imong immune system strong, abe? Sugiri ko kung ano ka strong immune system. Inagaling nga na vaccine, may infect pa, ikaw pa nga wala ka vaccine. Basi matimingan mo.
si Mr. COVID. Sa subong Berlin, duwa ka unseen enemy ang ginatubang ta. You have the Delta and the Omicron. Kasi ang silang kita nga si Delta, nag-visit siya kay Omicron. Abi, ikaw naman ba birada sa kalibutan, no? Sa Pilipinas, puli ito subuhan na. Okay, ikaw naman Omicron, nakapoy na ko, damo, na nagkalatumban sa sapon. Basi magpinsal kita sina. Atong kitandaan nga si Delta, ari ng Japon din. Hello? Okay. Duha na Si gid, Doc. Omicron, reinforcement na ni Delta, duwagid sa virus ang aton ginaatubang tubong. Kung ako iya, kung hindi kayo magpabaksin, imong nakabuhi. Kung na question na. Pero basta, ang mahambal ko lang niya, mapabaksin ka gid. Kaya amo na ning pamaagi nga hindi ka madidbol. Basi madidbol ka, basi maginonsol ka. Kano matubla mga anti-vaxxer sa Amerika? May ban? Nga mangin matay gid kay anti-vaxxer siya. Sang na-infect na sa COVID, ginaway yung ang US government, nagkumbensihon gid nimo ang akon kabataan, pamilya, mapabaksin gid sila. But it's too late. Once you will be infected with COVID, subo may COVID ka, too late ang vaccine mo. That's why nasaling ko, sa mga previous interview, this is a race against time. Lagson tang simpo nga makadibigin kita immune response. Kaya base nga may infect ka sa COVID, amo pa yung pagpabaksin mo, goodbye Philippines. Doc, ang mga healthy abi, Doc, kag mga kabataan, kahit ang iban na ang argument man niya nila, nga ti healthy man lang ko, hindi na ko kinahanglan sang booster. Ano panugyan mo sa ila, Doc? Well, Berlin, batihan ko introduction mo, kabalo gusto, atong World Health Organization, si kabataan, hindi na ginawa ng booster. Depende kung sino makabato ng booster. Kung gusto mo, yung antibody titer mo Kaya may nakilala ako mo Berlin na nga doktor, migo hugid. Ang migo yung mga doktor, after the booster siya, after the second dose mo Berlin, nagpa-antibody titer siya, 2,000 plus ang antibody at taas. Okay. After 4 to 5 months, kung may warning of immunity kita, nagpa-repeat siya. Ang nabilin sa iyang antibody, 200 na lang. Okay. So, ano gini mo yan? Nagpa-booster siya. Para, ano blang word? Ang booster, ano blang booster? Kasi naga lang ang booster. Para magsaka ang imo antibody. Kaya galakat na panahon, dahil lubo man imo antibody mo. That's why, Berlin, kung may panahon ka, nagwapo ng indusyon ko, i-discuss mo. May mga bagay nga hindi na tumabalan about COVID-19 booster shots. Ang booster shots are na available, but not everyone pwede matagaan. Ang base sa CDC and Prevention, Center for Disease Control and Prevention, hindi tanan eligible sa COVID vaccine, no? Na matagaan booster shot. Halimbawa, ang booster sa Moderna kag J&J pwede lang sa adult 18 years old and older. According na sa CDC. Pero hindi siya pwede, Doc, sa kabataan, Doc. Hindi siya pwede sa mga bata, minors. Hindi pwede. Okay. Pero sa edad na 12 years old pasaka na nagkabaton Pfizer vaccine, eligible ni sila sa booster. Sa nagka-vaccine Pfizer kag Moderna, kinahanglan 5 months pwede na ma-booster. 5 months ang ina-recommend sa CDC. Ang J&J vaccine recipient, ang nakabaton na sa mga J&J na nagpamati, qualify sila sa booster 2 months after their initial shot. Okay. 2 months lang yung proteksyon sa J&J mo. Kaya ba naman single shot lang siya mo? So according sa CDC, kailangan pag 2 months, especially sigulang ka, may masakit ka, kinanglan mapabooster ka na after 2 months. So, Doc, kaya total nagahina bala ang efficacy sang ang aton protection from the virus salin to sa aton nga pagpabakuna. Basi, Doc, wala na ni katapusan pagpabooster, Doc. Ano, Bomber Ellen? Since nga nagahuyang bala ang immunity naton sa virus, kag basi wala na ni katapusan pagpabooster, Doc.
Hindi pa gid man sigurado kung ang booster will be needed annually. Hindi pa ni sigurado eh. Pa-booster ka lang at ka. Hindi ka nasagay. I'm not referring to you, Berlin. Hindi ka na magsagay pamangkot na. Pa-booster lang anay. Kaya the research ongoing, hindi pa man ni sigurado kung ang booster mahatag bigid annually. Pero ang expert, hindi niya sila pa sigurado kung kada tuig ma-booster ka. Base bala, Doc, after 6 months, Doc, another booster na naman? No, matay ko. Sila isang expert, hindi pa kami sigurado. Hindi ba kami kamusangit pamangkot? Pa-booster lang kamo daan ay bala. Tawig pa man tong anong kubulan. Hindi isang expert. Ha? Now, hindi pa ni kinahanglan nga mahatag kita COVID-19 vaccine, no? On a regular basis, na priyo sa flu shots. Okay? Sila isang expert nga ay annually, ito na siya, hatag na ta. Sila nga, pa-booster lang mo anay black sa vaccine nyo. Ito mangkot. Kahit mo na yung worry. Amo nang worry, Doc. Pero, Berlin, one thing that could make the scenario more likely, ang mga bato mo, if we are unable, hindi sa expert, na makontrol na ito ang pandemya, if we continue to see surge, nag-surge yapon ang kaso, Berlin, that are requiring hospitalization, kag ang healthcare system collapse tungod sa COVID. Yan ba sila? Annual na ang aton booster. So, forever na rin, Doc. Samtang buhay kita. Forever and ever. Amen. Pero, kung ako pamangkoton mo, anong sagay mo ka problema sa forever? At least forever, buhay. Pero... Diba? Ano ginangkakadto ka magpatublok? Anong problema mo sa kabuhi mo? Kay libre man, Doc, no? Ginaproblemahan mo, libre man? Nagambal ba ng aton nga Giblabo Berlin? Ang gobyerno, libre ni. Why hindi problema ang vaccine? Why maligid na pabaydan sa inyo? Giblabo Berlin? Pero, anong Doc, kinasagay yun ka problema man? Doc, subong Doc nga nagadamo ang kaso. Abisar pa nga mas madamo na nga population ang vaccinated, fully vaccinated, di ba nakabato na sang booster. Ano sa paglantaw ni mo, Doc, ang reason nga nagadamo ang kaso? Damo pang wala mabaksin. Bala mo Berlin, maabot ng panahon, ang problema hindi sa nabaksin. Ang problema ari na sa wala mabaksin. Bala mo Berlin, wala akong kapadlock ha. Okay lang mo Berlin. Kabay pa nga hindi sila madlock ha. Hindi lang mo madlock sa ako na. Ang booster shots, tandaan nyo, maka-enhance sa protection. While the coronavirus vaccine can help to thwart infection. I-decrease severe infection mo sa coronavirus kung na-vaccine ka. Now, nagpakita mo earlier sa research, unvaccinated people are about 5 times nga more likely to test positive for COVID-19 ikumpara mo sa vaccinated individual. Berlin, ari Berlin, wala akong kapakulba. Unvaccinated people, ang wala mabaksin, are about 14 times. 14 times, Berlin, hindi lang 2 times, hindi lang 3 times, more likely to die from COVID-19. Ikumpara mo sa tao nga na-vaccine. Amo na iyang nagpakita sa data. Pero, Doc, hindi ay handa, Doc, kating ang theory man niya sang iban nga base ko nagdamo ng kaso kati syempre pagpa-booster mo bidira or second dose mo naglain matsyag mo bala and then nagpa-test ka and then turned out positive. Is it possible? No, it is not possible. It is not. Ari, ang AstraZeneca, ang Sinovac, nga ibandab lang live inactivated wicked virus, they are not SARS or COVID virus. Nag-develop sa laboratory ka itong block mo. They are not. They are adenovirus. Kaya mo nagsulod sa utok sa iba. Nga ba itong block sa ito, ma-COVID ka? Ano kung ma-COVID, hindi niya SARS sa COVID virus? Ito sa vaccine, nga itidluan niya mo nga antay nga lawas, nga i-train immune system mo nga kung sa uli may magsulod na nga virus, may depensa ka na, may antibody ka na.
But it is not a COVID or SARS virus. Ang mRNA mo sa spike protein. Hindi ba la? Ang virus. They are not live inactivated virus. So that's why nga sila isang expert sa mixed batch vaccination, mas maayo na kombinasyon. Ginawa mo sa spike protein, no? Mayari kapag hindi inactivated, weakened virus, maayo ko ng resulta. Pero wala man yung problema kung na-astra ko, ma-astra man ko. Pero May Doc, protection Japon. Bakit may diferensya lang ang gamay? kung Sinovac ka, Doc, pwede ka ma-booster sa any brand. Pero hindi mo pwede magamit ang Sinovac bilang booster. Correct ko? Pwede. Pwede mo magamit ang Sinovac as Bilang- your booster. Ano? Pwede. Ang Sinovac booster shot, tandaan mo ha, left the protection to about 80.2, if I'm not, hindi ko lang masala, 80.2%. Recommended up within 8 months after the full course. Okay? 14 days after. Nagitagaan ka sa Sinovac, sa research nila ni sa Chile. Okay. Nagpakita Bobo Erlen sa research nila sa Chile na nagsaka ang vaccination, ang protection sa Sinovac after the booster dose. That is why itong siling ko mo, pwede man itong initial mo, ma-Pfizer ka, Pfizer ng Japon. Kung Moderna, pwede ng Japon. Kung Sinovac, pwede ng Japon. Kung Astra, pwede ng Japon. Ang Astra, pwede man mahatag sa Sinovac. Take mass vaccination. Gets mo? Okay. At least clear na rin, Doc, kay namo sa mga nagamamangkot. Kung nangiya to yung primary series sa muna nga brand, kung pwede siya ma-boost. Pero, Bomberlen, namin inang Moderna mo agad. Pwede, namigid siya. And Pfizer, Doc? Gusto bombalan? Gusto mo Moderna? Kana ka Moderna, kaway? Astra ko eh. Ati ako Astra man ko. Pero Okay. ang ako nga booster Moderna eh. Aring namin sa Moderna, Bomberlen. Ang booster sa Pfizer, kag J&J, kag ibang bala nga vaccine, well, parehas lang ang formulation nila. Ang formulation parehas lang. Kag dosage, no? As the initial vaccine. Get mo? Pero ang Moderna booster is half the dose. 0.25 ml lang inihatag or 50 micrograms of the first 2 shots bla. Get mo, Bomberlen? Sa clinical trials, nagpakita na smaller dose ng Moderna vaccine can still generate. Ang bot ko silingon, mataas ang ibang vaccine sa paghatag. Yes mo, Berlin. Pareho sila formulation. Sa Moderna, ginhap na lang ang dose. Okay. Sa una, 5 ml. Gintunga na lang na, nihimo na 0.25 ml. Sa Moderna na, sa clinical trials, hindi niyakon. Napakita nga smaller dose ng Moderna. Gamay lang ang dose, 0.25 ml. Can still generate a strong immune response. Okay. So, ang ng Moderna company, nubuon na lang namon ang dosage, kaya nga, hindi na namon pagtupungon para sa mga sa Pfizer, kung pilang inatag, 5 ml. Sa Astra, 5 ml. Amon, 0.25 na lang Kaya nakita namon nga, pwede siya ka-generate strong immune response. Kasi daw lapaw pa sa inyo. Kaya nga, sila nga, i-lower dose na namon ang amon nga dosage. Namatagin kami 5 ml. Basi magalalsa na ng buhok nyo. Sa side effect. Okay. So sila nga, nubo na lang. Kaya nga, anong purpose nila? Para makabulig increase sa worldwide supply. Okay. Yes, mali ka mo din na. Kamu lang niya. Okay na ni. 5 ml, okay. Kamay po nga mahatag kita 5 sa gamay nga dosage. Baka generate sa strong immune response. What pang tunga sa ibandang hindi ka baton? This is what is good with Moderna. Pero Doc, anong mga symptoms nga nabatyagan mo, Doc, after natublokan ka sa Moderna? Hindi, Bomberlin, hindi ka magproblema. Nga nakabatyag ka? Wala? Don't expect any new side effect. Okay. Tanda mo naging Bomberlin. Okay. Ang Pfizer booster, report sila ng symptom to some people na naka-experience pagkatapos ng first and second doses. Temporary pain at the infection site, fever, chills, headache, palangapoy, suka, ibang LBM, no? Palanakit labas o palanakit mga puso-pusuan.
according sa CDC Advisory Committee Blabo Berlin and Protection, no? Napakita nga ang third dose bala, no, sang mRNA vaccine, no? Nagpakita nga fewer lang ang side effect than the second shot. Ang buto silingon, kung nakabatong ka sa mRNA, Pfizer or Moderna, mas malain ang nabatsigan mo. Ikumpara na booster dose ka. Okay. Mo? Sa Moderna nga booster, Buberlin, the same finding Japon nga sa booster nga nakakosa sa side effect nga nakita man sa second dose pagbato mo sa vaccine. Pero the most common sa mga adult, bala nga nag-edad 65 and older, injection site pain, palangapoy, sakit ulo, palangkit lawas, palangkit joint pain. Kung inita na nga side effect, hindi mo nita na mabaton, ay dyan sabihin lang da. However, Buberlin, amo na naman namin, wala sang serious adverse event or serious safety concern nga gin-report. Okay. Finally, Doc, ano ang mabili ni mong mensahe para sa ato ng mga kauturan? It's either may mga masakit man na siya or wala kaya binadiagnose of any medical condition? Kung eligible ka sa booster, go ka na mapa-booster, mapa-vaccine ka na. Kaya nga, ano yung Omicron, okay? Kaya galakat ang panahon, okay? Ang nakapa-inject yan, mapa-booster kita yan. Ang wala pa yan nakapa-vaccine. Tandaan nyo, wala ko yan pamahon. 14 times ang imong risgo nga madidbol ka kung wala ka mabaksin. Amo nang mambal ko. Okay. So, hindi kaya magsalig, magsilig ka kapag uni akong immune system. Paano mo ma-prove sa akong kapag uni immune system mo? Ay, prove sa akong be kung ano kapag uni immune system mo. Pero kung na-booster, pero may duda doon, may ula ka na peace of mind. Kung na muna imong paminsaron. Pero kung na vaccine kaya, why kaya ka paminsar pa pisumbe o ano da, may peace of mind ka. Especially, susubok kung nakabato ka booster shot. No, karon sa mga membro sa pamilya na may cancer, dapat ang all members ng pamilya mababaksin gid. Maluoy magmos pasyente no da ka may cancer, Pati ikaw madala na sang cancer, inagani, yung kumatagaan mo lang gani isang second dose, ang immune response sa tigaw, kinangay, gina-recommended sa expert na i-booster din ng mga pasyente na may cancer para magtaka ang nila antibody titer. Now, sa mga banada na sa nawayon, maluoy magkasbata mo, maluoy ka man sa asawa mo, may nakilala akong Buberlin, asawa na booster. Ang bata nga gamay way mabooster kasi tatay gapate nga ang vaccine amo ni. Karon kay sige inom. Upod sa mga amigo. Ang mga amigo may vaccine guro tong iban wala man na COVID siya. Wala siya mabaksin. Natunan niya ang pamilya Kasi bata yan. You see? Amo na ko silingon. Sa ako niya, bala na ka mo sa buhay ko, bala pa ko sa buhay ko Diba? Why manipilit tayo, Doc? Why manipilit tayo ang Bala pa ko sa buhay ko Diba? Pero mahambal ko lang, pabaksin kita. Kaya amo lang ni pamaagi na masulbatan ng pandemya. Kung hindi kita masulbat ang pandemya, kung forever and ever email na si kung mag-recommend ng expert, annually na okay Yung pamakog mo man. Annually. Diba? With this, thank you, Doc, sa time. Lang, basta buhi. With this, thank you, Doc, sa time ni mo diri sa amon sa Bang Radyo Bacolod. Mayong aga, Dr. Vicente Itoriaga, sir. You're very much welcome, Buberlin. I hope ang imong listener na pantay na patawhay tila pinsan kanang pa-injecting kita sila about booster shots. Good morning, God bless us all. Sige, madam mga salamat kaya Dr. Vicente Itoriaga. Isa para sa mga doktor dira sa Maya Teresita Lopez sa Halandoni Provincial Hospital. Way na kita diri sa pilitaya kay imo lawas, imo manayang desisyon kung magpabakuna ka o kung hindi. So, why kataya sang kinamatarong piliton ang hindi gusto nga magpabakuna.
However, may pila lang ya ka mga policies ang gobyerno nga nag-apply to those nga mga hindi vaccinated, just like sa ginapatuman sa Bayan National Capital Region, kagindepensahan man mismo ni Justice Secretary Menardo Guevara. Kaya hanga ko ni kay Secretary Guevara kay kung hindi bala husto ang ginapatuman na ginamit lang sang presidente sa iyang mga gusto nga ipatuman ti may ginapagwa gid siya dayon ng clarification. Kung na ginatadlo nga balakon na tiko ang mga pahayag sang presidente bato subong ginadepensahan sang Tiglicom sang Department of Justice ang ining no vax no ride policy nga ginapatuman sang Department of Transportation kay ti mga nagasiling that is anti-poor kag naga-discriminate sa mga unvaccinated. Siling ni Secretary Menardo Guevara samtang ang isa ka tawo mayra ka sang kinamatarong nga mag-refuse sang vaccination. However, the state has the power to regulate the movement of unvaccinated persons if it deems that such regulation is in the interest of public health or public safety and is for the benefit not only for the vaccinated but also of the unvaccinated. Amo ning ginadiskusyon na nato nagligada bala with Attorney Renisito Novero nga kita tuod mere kita sang kinamatarong nga magpabakuna but ang aton nga estado, ang aton nga pungsod mayara man sang obligasyon nga kita ang proteksyonan o kon proteksyonan ang kalabanan kun hindi man gid tanan nga mga pumuloyo. To quote Secretary Guevara, in short, a person may refuse to get vaccinated for his or her own personal reasons, but he or she is duty-bound to obey reasonable state regulations affecting unvaccinated persons for the benefit of society at large. Sa malipot nga pulong, ikaw nga tawo, ikaw nga hindi kaya gusto nga magbabakuna, mayara kaya sang choice. Mayara ka sang kailwayan nga hindi ka magbabakuna sa kung ano ba nga kabangdanan mayara ka dira. Amo na ya ang imo nga kinamatarong nga hindi kaya magpabakuna. However, pero you are duty bound to obey o kung magsunod, obligasyon mo nga magsunod kung ano ang mga regulasyon nga ginapatuman sa gobyerno nga para sa kadaman. Because siling tanan hindi na ginabi mo na kadamo sa mga unvaccinated. So kung ang policy sa gobyerno is para sa welfare sa general nga population, not all nga mga tawo, pero including naman na diri ang kayuhan sa mga unvaccinated, obligasyon mo ikaw nga unvaccinated nga magsunod kung ano ang ginapatuman nga patakaran sang aton nga gobyerno. So sa liwat, kung hindi kaya magpabakuna, why kitaya nagapilit sa imo? Ang aton nga mga vaccinators, ang aton nga mga opisyales sang gobyerno, hindi magpilit sa imo, but sunod ka kung ano ang ginapatuman nga patakaran sang gobyerno. Kung hindi kaya gusto magsunod, tidira ka lang sa imo balay. Why ka man niya ginayud-yud? Why ka man niya ginaguyod? Nga magwa ka to kay para nga masunod mo ni kag magpabakuna kaged. Kay teka na isa sa aton ang aton kinamatarong is not absolute. Mayara kaya sang kinamatarong nga i-exercise mo man kung ano ang imong ano ang nakabutang sa aton ng Constitution. However, there are limitations. Kinamatarong mo nga natuod, imo na natuod nga kahilwayan. Nga sundon, kag i-invoke mo gid kung ano ang imo nga personal man niya nga pagpati. However, ang gobyerno mayara sang obligasyon that is higher sa imo nga muna dapat ang imo nga pagasundon. So those nga mga unvaccinated, gagani ka mo ya gusto nga magbabakuna, free lang ka mo daya. Pero kung hindi ka mo makasakay sa mga pampubliko nga mga salakyan, you need to obey the regulation being implemented by the government. Kaya in the first place, man ka mo ganiya dragon na pabalay-balay, ginaya kaga, kung siguro kung ibang balay-balay ka mo na kaginlipong, ka mo na kagatublukan sang bakuna, kaya mo na ang violation
sang gobyerno. Because para klaro sa aton tanan, obligasyon sang gobyerno sa idalom sang Article 2 sang aton nga Constitution, obligasyon sang gobyerno to protect and promote the general welfare para nga ma-enjoy ta kung ano ang dapat enjoy naton nga mga blessings sa idalom sang demokrasya. Kung di ka mo dara magpabakuna inyo naman ay ginarespeto ta ang kada isa nga choice kag ang inyo yang mga pagpati amo na siling nga ta nga mag-invite kita diri sa mga doktor, sa mga eksperto, ginapathagan naton sa tanan, especially kung ikaw dira hindi ka pa gusto nga magpabakuna, pero kung hindi gidya magligwat ang imo yung pagpati, so be it. Tiga na respeto tayo na, pero kung ikaw yung magligwat kag mas matagana ka, tiga na pasalamatan ta. Kung hindi ka gidya magbago, tiway ka tayo mahimo dira. Okay, 4 minutos sa nakaligad sa takna or na ang nabilin antay sang last Nueva Saga. Pagbalik naton report na Bombo Franz Andres Borgos sa Bombo Grace din na baton, dirigid lamang sa palatuntunan Bombo Hanay Big Time. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman isa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na iya mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo
bala kamo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas? Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy
para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agod amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kay Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 12 minutos ang nakaligad sa dakna ng alas ng Wabel Saga. Pabalikan na diri sa pagpangalaga sa Bombo Hanay Big Time. Si Presidente Rodrigo Duterte ang nagdayawa kag nagpasalamat sa mga miyembro sa Philippine Army Banwa. Abisar pang temay pilato ka mga pabati-bati ang ato ng Chief Executive sa mga miyembro sa kapolisan. Kaya dayawa sa Presidente ang military sa paggabulig diri sa relief efforts sa naglabay ang Typhoon Odette and syempre sa may COVID-19 response sa pilaman na diri ka mga obligasyon ang ginhatag sa Presidente sa mga soldado. Kag pila na diri ka mga ginapahayag sa Presidente ang paglaragway niya sa mga soldado bilang utility workers capable sa paggabulig sa gobyerno in both armed conflicts kag syempre sa mga natural disasters. Syempre kung ang mga miyembro sa mga soldado abi ang magabulig diri syempre dasigay lang and puwersado bala ang mga miyembro sa Armed Forces of the Philippines. Tinagligada ganito sa nagluntad ang pagbaha dira sa may Southern Negros, sila bina sa may syudad sa Kabangkalan. Nag-deploy man gilayon na dira ang Philippine Army sa team para nga makabulig diri sa may rescue operations and then at least bisan na paano mayara diri sa dugang nga puwersa bala bisan na paano lang dira sa may clearing operations. I-check natin na sa piyakalinyang pahayag diri sa 3rd Infantry Spearhead Division sa Philippine Army sa report with the Bombo Franz Andrew Boragos. Come in. Isa ini sa pag-boost man base ang moral sa ato ng mga kasundaluhan. No? Because nga mo ni Bomberlane ang
hanga man sila sang presidente kay because nga sila nakakalamidad Bomberlin tuwing nagalabay sa aton diri sa pusod Pilipinas. Ang sang damlag lang ni Bomberlin amo ni ang latest nga pagpanghalit man ni Typhoon Odette, no? So diri man nakitaan Bomberlin sa atong nga presidente ang effort pala sang pila diri ka mga law enforcement agency Bomberlin or mismo sa kaangay sang aton nga mga kasundaluhan o kung sa katapos ang Armed Forces of the Philippines Bomberlin, no? So ginadayaw gid ni Presidente Rodrigo Duterte ang hinimuan, no, sa mga kasundaluhan kay mapa-armed conflict man Bomberlin o kung mapa-natural disaster man. Dito way gid sila Bomberlin nagakalingkang nga magpadangan sa ilan ni mga pulig, no, sa pumuluyo, no, para mahatag ni Bomberlin ang kinahanglan sa kadaisaman sa aton, especially sa kung ang armed conflict Bomberlin na pag-istoryahan, way man sa Bomberlin niya na way gid pala nagakapalyab lang ilan ning abilidad kad mismo ang ilan ning pagka-tutok no, kung pagtutok nga matapna ni Bomberlin ang terorismo kag ang insurhensiya, no, sa pila diri ka mga areas diri sa pusod Pilipinas. Kung sa mga natural disasters naman niya Bomberlin ang pagka-humanitarian gid sang Philippine Army ara gid Bomberlin, no, kung saan pa sila gid mismo ang nagapangunaman when comes sa paghahatag sang bulig o kung pag-provide man Bomberlin sang mga kinanglanon sang mga affected nga mga pumuluyo, no, especially sa pila ni ka mga kalamidad nga nagaluntad diri sa aton sa pusod Pilipinas. Diri na Bomberlin na kuan sang pahayag, no, ang sa bahid sang 3rd Infantry Division sa pagpamuno mismo ni Major General Benedict Arevalo Bomberlin. So para siya gina-welcome gininila Bomberlin, no, ang amunibing nga mga pagdayaw o kung ang mga positibo man bing nga mga pananawan sang presidente, no, kaga ang ilabi nga mga kinabudlayan Bomberlin gina-appreciate gid because nga hindi man ikaw Bomberlin malipod man mo, no, kay makitaan man Bomberlin kung ano ning ilang effort kagang ilan ning nga mga pagka Bomberlin mabinuligon sa community bala ang bulig nila nga ginapatangat every time nga mag-abot ang tion nga kinanglan ng ilabing presensya. So Bomberlin aragid sila, no, kag gina sa mismo sa kay Major General Arevalo Bomberlin hindi kiniya ma-deny nga for how many years man as of this administration ni Presidente Duterte nga nagapadayon Bomberlin nangin top, no, pero may mismo sa nagapanguna bala ang Armed Forces of the Philippines when comes sa serbisyo. So pinapagidaan Bomberlin kinadayaw man sang presidente because Bomberlin nagabase man inauno sa leader mo, no, kung sa commanding officer kung paano ni Bomberlin disiplinahon be ang mga tao nga nasa idalom sa munibing nga mga commanding officers, no, kag diri man na mentionar ni Major General Arevalo Bomberlin nga ang mga korap nga mga anay opisyal sa hanay man mismo bisang mga sundalo subong Bomberlin do nagaganhaga na bala, no, o kung do nadula na Bomberlin kay because nga ang nagabase man na mo, no, kung sino drabi ang mga nagapungko dra Bomberlin nga makonsiderar na mga korap. So di amo man na Bomberlin ang sundon sa mga constituents ni o kung sa idalom, no, kay kung ano ang leader Bomberlin ti amo man kuno man ang mga nagasunod man. So ti subong isa ini sa mga big accomplishments ni siya actually Bomberlin do para sa ila, especially kung kamubi ang i-commend, no, o kung dayawon sang presidente because man sa inyo nga mga hinimuan, no, pag makitaan gid Bomberlin ang kapasidad sang Armed Forces of the Philippines sa pila ni ka mga nagkakalatabo na diri sa aton sa pungsod Pilipinas. So para sa kay Major General Arevalo Bomberlin gininilaya, gina-welcome, no, kung saan pa bala Bomberlin embrace gininilaya bi ang ining mensahe ni Presidente Duterte, no, kay may pila man ka mga law enforcement agency Bomberlin nga do nagadisgusto gid siya kag sa subok ang kapulisan amo gina Bomberlin, no, insakto gid na kay para kay Major General Arevalo Bomberlin ti kung anong malanggid ang nagakadapat nga obrahon. So sa hanay sa mga kasundaluhan sila lang gid na niya Bomberlin nagatuman sang mga insakto, no, kung ano man dabi ang mga possible nga mga mando nga nagikan sa kaitasan o kung sa presidente Bomberlin. Okay, sige. Yes Bomberlin, no, so may payag diri sa aton ang commanding officer, no, sa 3rd Infantry Division nga si Major General Benedict Arevalo. Kung sinabi man nga ni Presidente, hindi naman lang yan bago kung makikita natin
the president really relies very much on the military, not just on the military establishment per se, but the former military officers. So, makikita natin sa cabinet niya, ang daming mga former military. I think that is based on experience niya sa Davao kasi remember yung mayor siya ng Davao, they have their own task force Davao yun. Sila lang yung meron parang naging semi-permanent military unit doon sa kanilang city. So, I think with this good experiences with the military ever since, that could have been his observation. Pero ang masasabi natin dyan, sa atin noon sa military, kailangan patunayan natin na talagang tama ang sinasabi ng ating presidente at talagang pakita natin ang ating disiplina, ating katapatan at ang ating pagsisilbi sa ating mga kababayan. So, related to that, ilang beses na rin naman based on survey, ito nung Publicus, itong mga latest survey niya, at saka yung last year, out of the almost 30 government organizations, talagang nagka-number 1 naman ng EFP in terms of trust rating, at natin yan, gusto natin i-maintain yan, kaya importante nga sa organization ng military is i-maintain natin yung ating disiplina at saka yung ating katapatan sa pag-isipin sa ating mga kababayan. As military personnel, we're also public servants. So, meaning to say, by the word public servant, we provide service to the public in terms of our capability as military personnel. So, tayo naman, in terms of yung kalaban ng ating gobyerno, yung mga peace and order, kasama tayo dyan. At tuwing disasters naman, talagang pinaghahandaan din natin yan as one of the agencies being mandated to do itong disaster and relief operations and specifically search, retrieval and rescue operations tayo naatasan dyan. Yung tinatawag nilang SRR. Naatasan talaga dyan ng military. So, I think walang problema kung tinatawag niya kaming mga utility men. It's really an honor serving our people and being trusted by the people in serving them. So, sa atin, nakakasaba pa din ang ating puso yan at tayo ay kinikilala yung ating mga ginagawa at nakakataba din ang puso natin yan and yung mga words ng ganyan are actually very encouraging to our troops. So magandang narinig natin yan sa ating commander-in-chief. Malaki na ang improvement natin, especially we have the AFP transformation roadmap. So talagang ever since we are on track dyan sa ating ginagawa. Kaya kung makikita natin, maski mabilis yung palitan ng ating leadership, practically all the programs are being continued because we have a roadmap. Talaga yun ang sinusunod ng bawat lahat at it trickles down to every unit. So yan ang importante rito. Kaya yung ating corruption din and talagang unlike maybe decades ago, malaki na talaga in-improve ng EFP. Yun yung sinabi ko, including yung ating mga surveys, yung mga trust ratings natin, one of the highest in recent times itong nangyari na sa atin. So I think with the AFP transformation roadmap, the AFP is on track in really making the AFP a more credible, competent, at saka reliable and trusted organization by the Filipino people. Okay. Yes, Bomberlin, no? So, amugin na mismo, naging sila yan ni Major General Arevalo Bomberlin. Nabisan pa paano, wala, no? Dapat kung kamo ang disiplina sa pumuluyo o kung nag-provide man sa kaninong sa komunidad, so dapat kamo man Bomberlin mangin isa maka-role model, no? Kag ipakita man bi sa pumuluyo nga kamo bi ang masaligan gid kag madangpan gid bala, no? Sa kadaman sa aton. Kay subong Bomberlin pa subong ang aton nga mga kasundaluhan. So ara gid sila mismo ya, no? Dedikado gid sa Bomberlin basta serbisyo sa pungsod ang istoryahan Bomberlin. Isa siyempre sa mga ginatagan nila darasang security ang vaccination. May mga miyembro man sang rebelde nga grupo nga nagapabakuna, Bombo France.
O doon mo na yan mapaktan kung inaya rebelde, kati pwede ka man na makapakuno-kuno ng sibilyan mo. Correct yan. Bomberly, tigin ko man na naton sang pahayag, no? Kung ano ni blang monitoring bala sa aton ng mga sundalo, especially sa mga katapo man bisan ganyo People's Army Bomberly. So far, diri sa aton sa Western Visayas, especially kabalo kita Bomberlin nga ang insurensiya diri sa Negros Occidental kag sa piyaman di ka mga isla diri sa Western Visayas do ano gid Bomberlin, no? Do aktibo gid. But so mismo sa Major General Arevalo, wala man sila Bomberlin may na-monitor, no? But hindi lang nila mapaktan, no? Kay posibilidad niya Bomberlin nga basi mag-blend in man sila bala sa mga pumuluyo kung sa publiko during the time sa mga vaccination program darabi sa pila ka mga sitio or barangay, hindi na Bomberlin mapaktan kung member na siya sang NPA. Kay siyempre ma-disguise man lang na sila bilang mga common man nga mga pumuluyo dira, no? O kung mga local trasbi sa amo ni nga mga barangay or sitio. So hindi ina siya madali-dali Bomberlin ma-recognize kung inabing individual nga gusto magpabakuna nga membro sang NPA. But Bomberlin, so mismo sa Major General Arevalo, no? Sa katapo man sa mga sundalo, para sa ilaya gina-welcome na gyapon nila ang mga rebelde nga gusto magbakon bisang COVID-19 vaccine. No? Wala na Bomberlin ginadalok sa kada sino man rebelde ka man da o kung ano man tabi Bomberlin ang imo trabi estado sa kabuhi. Basta kinamatarong sa isa ang mga sundalo Bomberlin, wag man na nila balabagan, no? Kung sino man trabi gusto magpabakuna, no? So mismo sa kay Sir Arevalo Bomberlin, open gid sila ati basi kung may mga NPAs magani kuno sa siya nga naga-surrender bala, no? Kag Timo Berlin, di basi pa lang makaano man sila, no, ma-realize man bala nila o kung makabugtaw man sa Bomberlin sa kamaturan nga kinanglan gid man nila magpartisipar o mag-ugyon o kung magbalik na mismo sa sabak sang gobyerno kay syempre Bomberlin makita ginaton kung ano ni mga privilege nga nagahulat man para sa ila Bomberlin. Iba na galing dira nagarason nga ari man kami sa kabukiran na kami gadulhog. Paano mga kalabot virus di? Pero Bomberlin may tendency ginako mo, no? So mismo sa kay Sir Arevalo nga manaog na sila. Especially sa mga na-mentionar man naton nga mga areas nga nagapatigay sa mga vaccination program. So siguro ano gid sila nga nagakig ano mas sila Bomberlin intra man dara sila o kung nagalinya man sila sa gusto magpabakuna batok sa sininga virus Bomberlin. Ito no ara sila mga NPH sa Bomberlin pero may posibilidad man ako na nadlock man sila sa COVID-19. So di ba pa lang niya may mga nagapartisipar gid man, no? O kung may nakabato na sa bakuna sa pila ka mga katapos ng sininga rebelde nga grupo Bomberlin. Okay. Yes, Bomberlin, may dugan din nga pahayag sa ato, no? Ang commanding officer sa 3rd Infantry Division sa Philippine Army, si Major General Benedict Arevalo. Wala tayong masyadong information sa ganyan, but sa atin naman, hindi naman natin i-deny yung mga kababayan natin to avail of these services. So sa atin, kasama na rin ng may mga nagsusurrender din naman sa atin. Hindi natin sila titigilan for as long as they're doing that unarmed. I think ano pa rin yan, they're entitled pa rin sa mga vaccinations na ganyan. And then hindi po natin sila tinitigilan. But in other activities na ginagawa nila, yung pangingikil, pananakot, pagpatay at saka ibang terroristic activity, yun ang ating minomonitor at yun ang ating hadlangan at titigilan. Hindi na namin masyadong monitor yon, and I suppose meron na rin kasi alam naman natin that they can blend in with our civilian population, and it is not impossible that they were able to avail of this vaccination. Tuloy pa din naman yung ating mensahe palagi yung sinasabi na dito sa ating mga kababayan na mga NPA, na sabi ko nga ay sila ginagamit lang ng kanilang mga liderato ng kanilang organisasyon. Ang nakikinabang naman ay hindi sila yung naghihirap. Yung mga leaders nila nandun sa syudad, maganda ang buhay, kuminsan nasa abroad pa, magandang paaralan ng pinapasukan ng kanilang mga anak, samantalang yung pamilya nila naghihirap. Kaya kami ay bukas palad pa rin na gustong tanggapin ang gusto mang mag-surrender at hindi na nga mahantong ito sa kanilang paghuli at makulong o kaya yung mga research na mga nababalita sa atin, napapatay ito yung kwento. Yan po ang aking mensahe sa kanila na magbalik loob na lang habang may panahon pa.
Bombo Erlin. Okay. Yes, Bombo Erlin, no? So, Pwede din sila makapapakuna, Bombo Andrew. Hindi man sila ma-detect. Hindi man sila makilala mo. Among gini, Jackson gid Bombo Erlin, kay syempre, kada isa dayadaan sa ato, hindi man nato mapakpan ko, ano na bing nagtrabaho bala nila, kag kung din labi na sakop ng mga hublag man dira, no? So, di Bombo Erlin, ang at least yung Philippine Army, bala kung desidido ang rebuilding nga grupo, no, kaya pila drabe ka membro nga magpasakop man bisa vaccination program sa gobyerno. So para sila open gid, no, handa gid sila Bombo Erlin nga mag-provide sang sini nga vaccine o kung bakuna patok sa COVID-19. Tayo mo na Bombo Erlin subong daan makitaan ang way labot sa kontra nga makitaan suno mismo sa mga kasundalo at kabalakawan sila sa kontra nga hindi nato makitaan nga amo ni subong ang nagapanghalit man, no, way labot sa pila ka mga kinagamo man rin nga nagluntad sa pungsod, nagdugang pag hindi Bombo Erlin problema, no, ang ining COVID-19 virus Bombo Erlin mismo, not only diri sa pungsod naton but also gid sa pilagi ka mga pungsod, no, pag sa bugos nga kalibutan ginakahangawaan ang ining kagaw Bombo Erlin. Okay, sige. Thank you, Gabe. Bombo France. Yes, Bombo Erlin, para sa pagpangalagat sa Bombo Hanay Big Time, ini si Bombo France Andro Burgos. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Madamo nga salamat kay Bombo Franz Andrew Burgos. 32 minutos sa nakaligad sa taknang alas 9 sa aga. Sa nga tinalikdan ng adlaw ginapatay dira sa Maya Syudad sa Himamaylan ang ining suspetsado o kon accused sa to sa kaso nga paghimulos sa kaya Sheila May Condes sa tuig 2015 dira sa may barangay Estefania. Kamadamduman naton na bulan sa Nobyembre tuig 2021 sang ginapatigayon ang promulgation sa kaso ni Ricardo Iwayan sang barangay 3 siyudad sang Himamaylan na Banwa kaga siya ang naabsuelto. Sining kaso nga paghimulos kag pagpatay kaya Sheila May Condes dira sa may Hacienda Sagrado barangay or Purok Santol barangay Estefania diri sa aton sa Maya Syudad sang Bacolod ngayara na to sa advanced state of decomposition sang nasapuan sang mga pumuloyo. May bastante na tungkuntani nga ebidensya kay mismo si Iwayan ang nag-ako nga siya ang naghimulos kaga siya ang nagpatay sa kay Sheila May Condes sang natultulan sa mga kapolisan dira sa Maya Syudad sang Himamaylan. In fact, siya patugani nagtuad kung sa diin niya gindala lagin patay ang ining biktima nga si Sheila May Condes. However, bangod sa mga technicalities na absuelto ang ining akusado. Waya din na nagadulot ang kaso. Siya ang nahilway sang Nobyembre 17 or 18 sang tuig 2021. However, sang tinalikdan nga adlaw siya ang pinatay dira sa may syudad sang Himamaylan samtang yara sa iyang talamnan. Isubong gina-check up ni sa mga otoridad kung sino ang mga suspetsado sa pagpatay sa kay Ricardo Iwayan. Sa piyakalinya with Bombo Grace Lynn Labaton. Bombo Grace sa report kamin. Bo Arlene, positibo gid, no? Ang ining biktima sang pagpangluthang didto sa syudad sang Himamaylan, especially sa barangay 3. Mugid Bombo Arlene, no? Ang suspect nga naabsuelto sa Condes rape case sang 2015. So Bombo Erlin, according sa Deputy Chief of Police sang Himamaylan City PNP, nga si Police Captain Romulo Gipelango, Bombo Erlin nga ining biktima ang nagapangani sang natabo ang krimen. So in sa Bombo Erlin ang natabo sa isa ka malapad nga farm, no, kun humayan, kaga ang biktima ang nagapasan pa sang isa ka sako sang humay, no? Gulpi lang siya Bombo Erlin gintiro sang wala makilalaan nga suspetsado. Kaga sang pagtiro sa iya Bombo Erlin sa una gid nga pagtiro niigo ni siya sa iyang babalokon sa lower part, no, sang iya sining baba. Kag ini siya natumba
nakabangon kag nakadalagan apang nalaga sa gihapon sang suspect kag ginpaarakan sang tiro. Rason nga ini siya ang dead on the spot Bombo Erling. Okay. Kay isa lang man no ang suspect. Bombo Erling, according sa aton nga Deputy Chief of Police sang Himamaylan PNP nga isa lang no, pero according sa mga nakakita temprano pa nga ining suspect may nagabantay o kung may mga upod Bombo Erling, but isa lang ang nagtiro sa biktima. Okay. Pero tayo man ang dumota ni nila kay ginawa niya man tanig kapangin padlos. Yes, Ma'am Erlene, kag nakasustain ini siya ng multiple gunshot wounds, no? So, wala pa gin mabalaan, kundiin nabahin gid sang iya lawas ang may igo, no? Sang wala pa man nabalaan nga armas pangluthang kay gina-undergo pa o investigahan pa, no, Ma'am Erlene, kag ini Ma'am Erlene nga pagluthang no kay Ricardo Iwayan. Madamo sang ginanantaw nga motibo isa na dire Bombo Erlene ang kaso no nga kusudiin siya na acquit no sa biktima bala no sang pagpanghimulos sa Bachelor of Science Information Technology student nga si Sheila May Condes sang tuig 2015 kag sang Nobyembre 17 kundi si Otso Bombo Erlene sang tinalikdan nga tuig ini ang na-acquit no sa kaso kung napawala sang sala no Erlene. Kay tidre bago lang man siya actually nahuluway pero wagi siya nakaluwas sa mga nagtiro. Yes, Bombo Erlene, kag ini siya originally taga syudad gid sang Himamaylan, so pagka guwaya sila sa pesuhan pagkatapos ng 6 ka tuig nagtinir to siya no kay according kay Sir Romulo Gipalango nga dugay naman na siya Bombo Erlene nagapanguma no kag may malapad ni siya nga duta Bombo Erlene. Okay. So Bombo Erlene, kamatian ta ang pahayag sang Deputy Chief of Police sang Himamaylan City PNP nga si Police Captain Romulo Gipalango. Bali sunod ang sa interview namin sa mga ibang tao dito na naka-witness. Ini siyang biktima naton ga pang-anin sa kuno bang kaya nga tanong. May ginapasan pa sa gani kuno nga sa nga umay. Tapos sa nahilamunan niya portion sa lapit man lang siya nga ginaobrahan. May nagwa nga laki nga siguro ginabantayan siya. Sa dito na lang gulpi lang siya yung tiro. Oo. O tapos naunahan nga naiguan siya una sa part sa lower nga part sa niya nga baba. Then nakadlagan pa siya pero nalaga siya gapon sa suspiciado. Okay, sir. O dahil din palasunan sa dayon. Ano ni sir, ang suspect na may ano na kamo, may sa identity ng suspect ma'am, wala pa rin dyan info. Kaya ina-interview mo naman ang iba ng mga tupa dito sa Pamalay. Wala, isang natabok nga pagtiro, wala man dyan. Sila kabalo nga may natabok na pagtiro gali. So kataway ba na sa lugar. Tapos farm area gid sa kalapad ng duta. Wala gid nila na monitor. Sibot na lang sila nga arak na kami nga mga pulis nag-responde. May report nga alleged shooting. Ano na ma'am? Okay. Sir, background sang victim? Ang nakuha lang ito naman nga background niya. Amo naman migat, gapang-uma, may lapaduta. May info kami ma'am, pero sa kaso yun na acquitted sa ma'am. Ang sa rape na? Oo, sorry sir. Positive sir? Oo. Although acquitted na siya, ma'am. Oo, pero siya gid man nimo? Oo, siya na, ma'am, siya na. Oo. Pero acquitted na siya. Mga motibo ang nilalantaw niyo sa pagpatay sa biktima? Posible man, ma'am, nga wala pa man sa solid nga ebidensya. Pero posible na, ma'am, nga regarding man dira, posible man away duta or away negosyo. Oo. Okay.
So diragin sa gali, sir, originally, hindi siya sa Bacolod, Star. Oo, ma'am. Ni sir, ang igo sa biktima. Well, totoo makita ang yabang kagid, pero sa report to ma'am, ang isa ang sauna lang itong ego, ma'am, sa iyang sa dalong ba, Chin? Oo. Dodra nga part mamanguna itong naiguan, tapos ang iba nga part, wala na ko ma'am. Pero sa lawas, si ma'am lakas. Oo. Posible, 2 ka suspect, isa, 3. Sa na-interview namon, ma'am, ang nagtiro sa iya, isa ko, no? Pero may mga upod ko nung nagabantay sa buwa. Anong mga na-recover, sir? Kag ano nga mga armas ang gamit? Wala pa to na kuha, ma'am, ang na-recover nga armas, kaya ginatag pa to sa crime lab, ma'am. Sila pa to ma-declare kung ano yung specific nga armas. Pero sir, may pamilya dala siya sa lugar. May Pamilya man siya sa lugar. Kanya tinaran niya da. May harap, ma'am, may harap. Nasinusin una, sir. Ano, ma'am? Nasinusin una, sir, nga mga opodya dala ang pamilya ya. Mga pakaisa, ma'am. Kaya na-interview mo ito na muna dito. Mga ginikanan niya, wala na. Wala. Okay, Mamo Grace. Yes, Bombo Erlene. Ining si Ricardo Bombo Erlene, manong naman single niya siya, soltero pa. Oo, so 2 months pa lang, halin siyang nahilway. Sakto na, Bombo Erlene, kay November 2021 to release niya siya. Sige, thank you kay Mamo Grace. Yes, Bombo Erlene, para sa mandugang update ato naman tayo, ang lakat ng investigasyon dito sa Himamaylan PNP. Ni si Bombo Grace din na ba ito, nag-report para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Madamong salamat kay Bombo Grace Labaton. Under investigation na pasang Himamaylan City Police Station kung saan sino ini nga nagapatay kay Ricardo Iwayan. Amaning suspect sa Sheila May Condes rape slay case, pero siya ang naabsuelto sa naglikad ang bulan sa Nobyembre. 43 minutos sa nakaligad sa laknang alas 9 sa aga. Walabos na ang atong tiyempo diri sa pagpangalagad sa Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bombohanay sa Udo. Nalagid lamang sa matutod nga numero 1. Upda na katabwas sa mamani sa gihapon nga oras. Sa katapusan ng inyong alagad si Bombo Erlene Bayonita. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!